pagtulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Welcome mga kabanan sa palatuntunan na gitara sa Bumbo. Pizza ano na kita subong? Pizza 15 no, sa bulan sang Oktubre 2023. Pila na karon ikatatlo na nga Domingo no, sa bulan sang Oktubre. Ang bulan sang Oktubre may ara 5 ka Domingo mo, may ara man 5 ka Lunes. Grabe ning bulan sa Oktubre ba? No? 5 ang Domingo, no? Kag ikatatlo na subong. Pizza 15 sa bulan sang Oktubre. Magapangalagad kita diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Pagsigyapon sa inyo alagad sa kahanginan, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Magalingaw sa inyo tubtub sa tagna nga alas 2 sa sininga palatuntunan. Kag kita magabasa sa inyo nga mga talamyawon, sa inyo nga mga greetings kag inyo nga mga request i-play naton diri sa sininga palatuntunan. Ang mga matahom nga lalantunon sang kahapon kag karon. 14 minutos na kaligad sa tagna nga alas 12. Mga kabyanan, ang pila na lang ka dis gani Bumbo sino nga akong partner subong si Stephen, no? Stephen, wow, Christmas countdown anay bla kita. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. 15 minutos na kaligad sa tagna nga alas 12 sa udto kag ang aton nga pang-imbukada daw nga lalantunon nga iga pabati sa inyo ang ambanon nga may tigulo sa ugoy ng duyan.
ang ambanon nga may tigulo sa ugoy ng duyan. 19 minuto sa galigan sa tagnang alas 12. Yari ng aton nga mga maukod nga mga tagparamati isa pala tuntunan bumbo o kung gitara sa bumbo. Maylin Dr. Prado sila nga may udto Sir Daniel Happy Sunday subuman sa tanan nga staff sang Bumbo Radio Bacolod kay congratulations sa inyo nga bag-ong recognition. Salamat gid. Pwede ka request imagine kag greet ko ako nanay Nili Dukto sang tabok suba kawayan kag sa tanan ko nga utod kag ginablos gapamati si mo Sir Daniel. Napaligudan sang imagine kani Bumbo Step. No si Kwan si Gabriela, no? Gabriela Kivido. Do ara na sa siguro sa piyak nga linya guro. Ato karon ta sa sang imagine abi. May nga po na bumbudan patamyaw lang ang mga bata ko nga si Maggie kag mami nga si Annalyn gwapa bawa gasi gabong kadi sa Carvic. May lang pagpamati sa mga pumuluyod sa Carvic no? Di lingaw-lingaw ni aton. Pagi sa pagpamati sa mga matahom nga mga lalantunon sang kahapon kag karon. Magsiling ka lalantunon mga musika bla, no? Paagi sa gitara kay karon naman niya sa gabi ang harana mo. This time ang imagine ni Gabriela Kivido abi pamatian ta. Amoy ato mga kabenan ang ambanon nga may tigulo imagine. No, daw kadasig lang sang iya nga pagtukar ba daw ay pagani kumayawan ka lantaw sa kay
Gabriela nga nagatukar. Katawm sa kay Gabriela, no? Sige. Damo pa ni siya mga tukar nga mga Beatles na. Namian man ni siya sa grupo nga Beatles. Pareho kami ni type nga mga music, mga Imagine ni John Lennon. Sige. Isunod natin dugay-dugay ang Faithful Love. Pero dugangan ta ang pagbasa sa mga greetings. Mayong hapon, Bombudan, kapamati kami diri sa Barangay Sagasa, Tamyaw, Zinaida, Suspen, Onggok, Suspen, Titom, Sancho, Nuli, Anayan. Request, Greenfield. No, tiganay ko na, Greenfield, no? Si, Kwanda, ang kilala mo na bla, Steph? No? Mayong ito, Bombudan, pag-greet lang ko, Karas family, kag Butanis family sa Barangay Ilopi, Silay. Salamat, Gid, from Flor, Karas. Bombo Daniel, good PM palig Faithful Love. Ari lang kami mansilingan. Nagapamati. Thank you and God bless. Kagina daw may nag-request man to Faithful Love, no? Sino ganito nag-request gina Faithful Love? Away, no? Maning nag-request lang. Nag-request lang Faithful Love. Si Rafael Senior Umbion. Sige. Unahon ko anay ang Greenfield. Aradang Greenfield. Sige abi. Pero samtang wala pang Greenfield ari anay. Unahon ko na anay ang Faithful Love. No? Yari na ang ambano ng may tigulo, Faithful Love.
ambahanon nga may tigulo faithful love. This time, di naman kita sa Greenfield. Bumbo Step, abi, pabatian ta ang ambahanon nga may tigulo Greenfield. Nang kantab lang once there were Greenfield. O, sige, abi. Ano mo na? Okay, once there were green fields. Bumbudan good PM request ko The Greatest Love. Nimiver Alcazarin. Kag good PM bumbudan yung tamyaw sa mga utod ko sa Silay, Barangay Lopez. AD Mario Hilin kag sa family Brizal Norte sa Caris. Osdin from Paranaque City. Romeo Padua. Nagapanamyaw. Good noon na bumudan liog lang tamyaw ang mga batchmate ko sa RTN HS batch 86 sa extension Bago City. Request lang, remember me, Arnold Julius Pedro. Mayong hapon na bumudan nga pwede ka panamyaw kay Ronilo Tubong Manuel sa Iglawan Murcia, gapamati sila subong. Liog na ko na Bumbo Step sa Greatest Love, The Greatest Love of all. Isunod naton. Aliw ko bumbudan, panamyaw kay, sige na, nabasa ko na. Mayong udto bumbudan, watching live from La Calota, pwede pa request baliling. Thanks and more power to your program. Emmanuel Pabon. Good afternoon bumbudan, pa-request ikaw ang ligaya ko. Elvira Hilogo. Mayong udto bumbudan request ko, imagine patamyo kay Tatay Dionisio Labrador sa Barangay 34. Nagpamatigid sa programa mo. Na-play ko na John ang Imagine. Ano to ganigin ng isa pa ginto nga way ko malista. Ang ano ganito nga request na to. Pagitaong ka na iliwat. Daw na. Sige. May baliling padring. Ikaw ang ligaya ko.
Okay na ang ambanon nga the greatest love of all. Sige, abi. Greatest love of all. 37 minutos sa nakaligad sa tangna nga alas 12. Isunod naton karon dugay-dugay ang ambanon nga may tig-ulo baliling. Pero balikan ko ang pila pa ka mga talamyawon, no? Mayong udto bumbo ari pa lang. Tapos na ni si Junjun Labrador, no. Din nakita sa kay Ria. May udto bumbudan patamyaw ko si Taylok nga nagpamati subong gagwa gid ang iya nga unto sang kadlaw ko matamya mo kang iya asawa nga si Maripusa sa Valladolid from Ria. Taylok, okay lang Taylok. Bumbudan, pa-request si ni Taylok ang Tangi Kong Pag-ibig. Sige. Thank you so much Bumbudan from sign on to sign off. Bumbo Radio gyapon diri sa Barangay Duldul, Valladolid. God bless. Arnold Julius Pedro. Bumbudan, good noon. Ma-request ko Castilyong Buhangin from Lourdes, Aragon, Madrigal, Dalida. Bayang hapon na Bumbo Daniel gamonitor kami from Jesusa Heights, Estefania. Biyog Tamyaw, Diana Villanueva, Julien Arnijo, Tuto Umi. Request lang kami Dandan Soy from Manjo Arnijo. Yari na ang ambanon nga may tigulo baliling.
Ang ambahanon nga may tigulo baliling. Diin pagid ang aton nga mga talamyawon. No, isunod naton ang ambanon ikaw ang ligaya ko abi Bumbo Steph. Ikaw ang ligaya ko. Sige. Balikan naton karon dugay-dugay ang aton pagidugang nga mga talamyawon. Sa mga wala pa naka-request, ipadala ninyo nga mga request, no? Diri sa comment section sa nga Facebook Live sa nga Bumbo Radio Bacolod. 43 minutos na nakaligad sa tagna nga alas 12. No, may ari diri ikaw ang ligaya ko kag remember me kag ang tangi kong pag-ibig, no? Samtang ginapreparar pa ang ikaw ang ligaya ko, ari anay ang ambahanon nga may tigulo sarong banggi. Diri kita anay sa sarong banggi Bumbo Step, no? Samtang ginapreparar mo da ang ikaw ang ligaya ko, sarong banggi anay. Ang ambahanon nga may tigulo sarong banggi. Balikan ko anay aton nga dugang nga mga talamyawon, mayong buhapon Bumbo Daniel Monitor lang kami diri sa barangay RSV La Carlota from Lucy Nicor. May lang pagpamatik sa kay Zia Angel Maulas. Bumbo Dan patukar man ang The Wonder of You. Gapamatik kami diri sa Bangkal Carles, Wilkie Dayalo. This time mga banon nga ikaw ang ligaya ko.
ang ligaya ko nagdulong sa inyo sa oras 10 minutos anabilin. Kag magadangat kita sa tagna nga launa. Isunod nato na Bumbo Step ang ambanon nga Remember Me. Mayong hapo, mayong utubumbudan, kapamati, kami alang ko diri sa Rufino Street, Barangay 39. Request lang ko matod mo. Sige, gilista ko na ding matod mo, pero may ari pa mga naka-line up. May ari pa di ang tangi kong Remember Me, tapos ang tangi kong pag-ibig. Unahon tanay ang Remember Me. Sige. Balikan naton abi ang iban pa naton nga mga talamyawon ang nagpadala sa ilang mga mensahe diri sa aton nga comment section sa nga Facebook Live. Dali lang si Good PM Liog Tamyaw sa taga LGU, Ruro Dumangas, lead by Tony Goles, kag Coast Guard Bridco led by PCG3 Baliko. Amuman ang mga senior citizen sa Panaad Sports Stadium, si Judge Octaviano, si General Lupi Bidya, kag retired treasurer Borges Erasmo. Greetings coming from Tony Oquindo, ang request ng Dansoy. Sige. Din pagid. Ang Remember Me, okay na? Sige, abi. Remember Me. 6 minutos na bilin kapag kita sa tagnang galauna. Ang tangi kong pag-ibig, abi Bumbo Step, kung okay da ang imo nga manog tukar. Ang tangi kong pag-ibig. No, pangharanan ni siya, tanang tabi ko may matukar da sa gitara. Sige. Balikan ko karon dugay-dugay ang aton pagidugang nga mga talamyawon.
diri sa palatuntunan, gitara, sa bumbo. Diin pagid, ang iba na nabasa ko na ni, no? Sige. Nagdulubli ng ilang mga padala diri, oh. Pero balikan ko didugay-dugay. Ang tangi kong pag-ibig, okay na. Sige, Abing. Ang tangi kong pag-ibig, mag-amunin nga to, kado pamatya ko doon, nagabalik ko sa una, pag nga panahon. 2 minutos na bilin ka magadangat kita sa tag na ngalauna, bumbos, tayo pag isunod naton ang Kastilyong Buhangin. No? Pero balikan na natin ang Kastilyong Buhangin, pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Stand by. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o konsento no Ato nga pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo, ang ambanon nga Kastilyong Buhangin o kinatada, bumbo step, Kastilyong Buhangin. Mayong udto bumbudan kapamati lang ko diri sa Sipalay, request ko la Wiswis Kawayan from Bravo Yankee. Mayong hapon bumbudan from Jeril Gadudo. Good afternoon bumbudan, ari lang kami gapon ni Nanay Isabel gamon dito diri sa Victoria City, ED Laos. Bumbudan may hapon nang da liog ko bi greet sa tatay ko si Amando Baygar Jr. sa Balangigay, Negros Occidental, Bumbudan, Ara. O kunari pa ko sa Cebu, Yapon, sa shipyard, kag taga Balangigay, mailang pamuna sang pukot, mga pisan, mga gwapo pa, madamo inyong salamat, Bumbudan. From Leo Baygar. Yung unto Bumbudan watching live, Kabadyangan, si Palay City, request ko, Pubring Alindahaw. Kalot kag tulilot. Nagapanamyaw. Angelito Upod, Sweet Child of Mine po by Axel Rose. Sa mga taga Ibisan Kapisda, may lang pagpamati da. Sweet Child of Mine, do lang alang ang Sweet Child of Mine. Do karak, no? Mayang hapon bumudan, patamyaw kay Ayna Isabel Arsinas ang talisay kagwapa gid sa iya. Siling niya, tanig kakaon kada sang maayo. Ngaway sa kakaon maayo ako. Kag pahuway kada sang tampad kag kalinong. Palangga tagid ka, siling ni Dave Ballesteros. Palangga kuno ay na ni Dave Ballesteros, oh. Sige. Good noon na bumbudan, pa-request sang Faithful Love para sa akong tanan nga classmate kag sa best guitarist ng high school. Kami sa Isyo Private Academy, si Dionisio Kirin Season, kag BFF ko si Nita Castillo dira sa Panasan Isyo. Musta lang, best friend, kag sa nanay sang tanan sa barangay Gargato Inigaran, si Tita Lourdes Pacto. God bless us all. From Lorna Pacto. Ari na ang Kastilyong Buhangin. Yari na mga kabyanan ang Kastilyong Buhangin.
Kastilyong Buhangin, 12 minutos ang nakaligad sa tangna nga launa. Daw nag-amat-amat na si Steph. Si Bumbu Mike. Mike, hello Mike test. Hello Mike test. Arak lang na Mike. Sige, hello Mike test ko lang siya. Ang isunod naton nga ambanon, Dandansoy, The Wonder of You, Matud mo kag Can't Help Falling in Labaw, Loisis Kawayan, Pabling Idahaw, Sweet Child of Mine. Dandansoy, no? Nakauna ang Dandansoy. This time, ang ambanon nga may tigulo, Dandansoy. Okay, ang ambanon nga may tigulo Dandansoy. 15 minutos na kaligad sa tagnay nga una, banwa damo pa sang mga nakalinyada diri nga mga igapabati naton nga mga matahom nga mga lalantunon. Isunod naton na Bumbu Mike ang The Wonder of You. That's the wonder of you. Isunod naton nilang The Wonder of You. Kag may ari pa di matud mo. Tanong tabi ang matod mo kung may ari ko di pero dawa iguro. Ang The Wonder of You okay ka na da, no? Sinong nagatokar sa daman miga mo ay. Sige, The Wonder of You.
The Wonder of You. 19 minutos na kiligad sa tag na igalauna. Banwa may ari pagindi sunod nato ang matod mo, Bumbo Mike. No? Matod mo. Basta mo na. Matod mo. Cebuano song. Kining matod mo. Pagkatapos ang matod mo, ang ambanon nga Can't Help Falling in Love with You. Sige. Samtang okay na ang matod mo. Samtang wala pang matod mo, dumayari ko di kakaroon na yung dugay-dugay, no? Ara na, ano ko na siya. Sige, matod mo.
ang ambahanon nga may tigulo matud mo, no? Preparar da dayon na Bumbo Mike ang Can't Help Falling in Love kay isunod naton abi. No, ang request niya Can't Help Falling in Love. Bumbudan maayong hapon ng da. Bumbudan pa tayo sa akon mga pamilya dra sa Cadiz City sa mga De La Cruz family from Noel Parcon. Maayong hapon na bumbudan sumuman sa avid listeners sa imo programa Gitara sa Bumbo despite the odds. These past few days, there are still so many reasons to celebrate and to enjoy life. Let me greet, as usual, our beloved Tatay Quintin Supera Sr., Tiay Diding Siquilan, and Eric. More power to you and to your program. Thank you and God bless. From Kinlo, Grabasillas, Supera. Bumbudan, bridge over troubled water na lang po. Madamo nga salamat po from Ibisan Kapis, Angilito, Upod. Sige, bridge over troubled water itong sweet child kay basi marakan kita karon. Good PM Daddy Mons watching from Barbasa, Antique, Carlich Yasser Fortit. Sige. Dumayo man request ang may mga Daddy Mons mula kay actually mo nang ang tawag sa ako ang angga bla sa ako now Daddy Moons. Okay na ang Can't Help Falling in Love. Ara na. Sige B Mike. Can't Help Falling in Love with You. 28 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan Gitara sa Bumbo.
Yari ang ambanon nga may tigulo lawiswis kawayan. Ang ambanon nga may tigulo lawiswis kawayan 32 minutos na kaligad sa tangna nga launa. Padayon kamo nga naga pamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. May ari pagali kita pobring alindahaw. No? Oy may lang nga pagpamati man sa kay Val Yanga sa Banwasang Valladolid. Yang request dahil sa iyo. Sige. Daw kag din pagid. Ang pobring alindahaw daw wala ko di sa pobring alindahaw mo. Pero ara ka na para iko na bi Mike, no? Pang bagayad ang mga gitara nila para sa pobring alindahaw nga gianod-anod sa huyuhoy gianod-anod. Sige be, pobring alindahaw.
Pobreng Alindahaw, 35 minutos na kaligad sa tagna nga alas alauna sa hapon. Isunod ay palingkurabi preparar ang ambanon Bumbu Mike nga bridge over troubled water. Pero antes ang bridge over troubled water, ari anay ang ambanon nga may tigulo Karinyusa. Bahanon nga may tigulo Karinyusa. Isunod naton ang bridge over troubled water Bumbu Mike o kinatada. Hingagaw naton bridge over troubled water. Thank you.
bridge over troubled water. Nagadulong sa inyo sa oras 41 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Good PM bumbudan request kami sang ambanon nga ano ni ambanon. Okay. Mona Lisa. Munito ng kami sa barangay Tampalon, Kabangkalan. Nagapanamyaw si LC Tupas. Sige. Mona Lisa karon dugay-dugay no, may ari pa sang ambanon nga dahil sa iyo. Liw kada bumbo mic sang dahil sa iyo. No, request ni Val Yanga sa nga banwa sang Valladolid no, ang ambahanon nga dahil sa iyo. Sige. So, una naton ang naining dahil sa iyo, isunod naton ang Mona Lisa. May ari pagid nga way ka pabatyag sa buong sikwan. Ang isa ko ka listener man si Doc Paul Unyal na siplatan ko di ang ako di playlist nga love story. Ano na ang ambanon nga dahil sa iyo. Okay, ang ambanon nga may tigulo dahil sa iyo 45 minutos sa kaligad sa tagna nga launa. Sa hapon magabalik kita pagkaligad lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangin Pagpangalagad sa palatuntunan ang gitara sa bumbo. May bago lang tong dahil sa iyo. 10 minutos na bilin kay magadangan ita stag na ng alas 2 no sapon. May mga dugang pagid kita nga mga iga pa bati sa inyo nga mga lalantunon sa nga kahapon kag karon. Nyari anay ang ambahanon nga may tigulo lumalabay nga daw aso.
Ay nga daw aso. 7 minutos na biling kabagadangan kita stag na nga alas 2. Isunod naton ang Mona Lisa. May request ni Mona Lisa, Bumbo Mike. May nga po na bumilan ginatamyaw ko dra sa Biao ang akon kumpari Isong Tiatson. May nga po nandra from Romulo Iris Senior. Good PM Bumbudan, request kami Mona Lisa. Monitor na kami sa Barangay Tampalon, Kabangkalan from LC Tupas. Bayong nga po na Bumbudan watching live gitara sa bumbo sa Meadows of Camelot, Barangay Estefania. Sol Galvez. Sige. Mona Lisa. Ang sunod naton igapabati, no? May 7 minutos lang tanabilin. Kag magatapos tag ini nga pala tuntunan. Pero hingagaw naton ini nga Mona Lisa kag base may ipahingagaw man kamo dira. Ang request pwede gid makahingagaw pa, no? Kay may ara pa gamay nga nabilin nga mga minutos. Yari na ang Mona Lisa. Sige. Daw uli ko lang na mulalungan na Mike daw lain man nga Mona Lisa na Mona Lisa bla nga sa kunab lang nga Mona Lisa. Mona Lisa, Mona Lisa. may ginabasa ko din tapos ko na daw lain ang Mona Lisa ni Mike how. 3 minutos na bilin ka ba kita stag na nga las 2. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumboy nga gawang ko na ang dugang nga talamyawon. Sige. Sige daw, hindi man Mona Lisa man. Naglainaw. Ari pagid ay ato din nga lantaw na biya ang dugang nga talamyawon. O hindi ato
Naglumpat ang akon nga dago mao ni kung isang computer do turntable mo lang galumpat tao. Ariyo na naglumpat siya sa lain na lang. Oh. Ara na piyo na Mike. Budlay gid ko na millennial ang imo nga upod kay hindi na balaan ang Mona Lisa. May nga po mo mudan palihuggatam yun sa kay Christine May Pedro, happy birthday. Pwede ka request happy birthday. Greetings coming from Christy Cardenas sa barangay La Granada. Salamat gid and God bless pa. Criminal Tango Dan, Ingagaw dabi, dumalang-alang gid, Wilkie Dayalo. Ayan ang Mona Lisa. Naano mo na? Amo yan to ang Mona Lisa. Ginakulabos kita banwa sa oras din sa ito na pagpakalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. Dahil kita karon dugay-dugay sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Upod sige po sa inyo, Anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
Mga kabombo, ilabi na gid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kung pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos nang nakaligad sa takna sa 2:00 ang hapon. Mayong hapon, Western Visayas, bugos nga probinsya sang Negros Occidental, kaguman sa syudad sang Bacolod. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 71 days to go before Christmas. Advance Merry Christmas sa aton tanan. Kagapet sa 15 na kita sa bulan sang Oktubre tuig 2023. Welcome na sa aton nga pagpangalagad sa Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law. Kaupo ninyo si Bombo Gracelyn Parcon Lubaton. Domingo na naman kita nga adlaw. Kagamaga upod naman kita sa isa ka topiko nga surely. No? And sigurado gid kag makahatag gid sa inyo sang ideya kag sang solusyon, no, sining adlaw sang Domingo. Live kita subong, no, sa aton sining pagpangalagad sa Facebook Live and sa YouTube channel. Sa aton sining Facebook ti search nyo lang, type nyo lang ang Bombo Radio Bacolod 630 kHz, no, sa inyo sining mga cellphones. And the same time, nabatian ninyo kami sa 630 kHz. Tagsa ka mga radyo, diin mga bahin sang kalibutan or kundi man may ara kita sa iban pang means para nga malanta ninyo kami live kag mabatian. O, sa mga viewers naton mayong hapon, I hope and pray nga okay gid ang inyo dira nga paglantaw man kag kung nagalagaw kamo kay subong Domingo, the same time Mascara Festival sa gihapon diri sa City of Smiles. So, pwede ka mo balon dira sang inyong mga gadmay bilang mga radyo. Di gani, ang cellphone nyo, may ara ka mo sang earphones, pwede nyo kami pamatian, no? So, subong hapon, naling kita 2:00, so aton pangalagad tubtub 3, mag-check-yar kita sa aton man sining palibot. At the same time, aton nga tupiko aton gitagaan sang dako nga panahon para nga ma-refresh man kita gamay kay kabalo kita ang aton siling mga talakay na hibaluan nyo na but kis aga kalipat kita, so i-remind ta from time to time ang aton sining mga kagalingon para ini nga programa gisadbi naton, no, nga partner gid siya para pagpangaman man kay ti mas nami gid kung educated ka, well informed, kay parang malikalikaw ka sa anuman nga mga kaso o kung makabaton ka man sa mga legal advice nga pwede mo magamit nga safeguard, no, mga kabombo. So mga Domingo, ang aton nga pag-istoryahan, ti syempre kay kita tanan aware man sini nga amo ini ka importante ang ginatawag bala nga duta. Adamo sa mga nagaproblema sa duta. Sa una ginahandom mo, no, ginahandom mo siya, tapos gaabot ang tion nga ginapangabudlayan mo kay ti ginhandom mo, tapos ginahimo mo pangabuhian. Pero gaabot man ang mga tumalagsahon sa una, kag ti subong daw medyo hindi na siya tumalagsahon. Gaabot man sa puntong
panghimatyan mo ang duta. Okay? So, manging kaupod naton si Attorney Marvin Tanyada. Sining hapon, syempre always, every Sunday, sa aton sining programa ang Duralex sa Lex. Attorney Marvin Tanyada, mayong hapon. Welcome sa aton sining pagpangalagat. Mayong hapon man si mo Bombo Grislin kag sa aton tagpalamati sa Bombo Radio. Yes. Sa aton dira nga mga viewer sa Facebook. Mayong hapon. Ang inyong abogado sa kanginan, Attorney Marvin Tanyada. Anda na mag-alagad sa inyo. Bombo Grislin. Yes, Attorney. I hope and praying nga ang aton sining mga kauturan nga nagalagaw subong safe lang ged, wala sa mga major incidents nga magluntad, even minor incident, Attorney. So subong nga hapon aton nga pagaistoryahan ang regarding sa duta. Ano bala ang mga ginaproblema naton sa mga kadutaan ta, kung may ara man gid sang duta, di gani gaubra sa duta. No, kag may problema sa ilabi nga mga amo or ama man, di gani dugay na nila nga ginakarga nga problema nga ila man niya kaugalingon nga duta. Attorney, ano ang aton sining pagatalakayon subong? Sana silingin mo parte sa duta. Yung mga problema sa duta na pagpartidahay bala sa Planobligion. Yes. O kung ang ang gina-warningan na nato, gina-advise lang naton ang aton mga tagpalamati nga ang mga duta iya sa ginahatag sa gobyerno. Oo. Para sa sabi sa land reform, ginatag lang na sa mga beneficiary agod nga ila nga taliw humahon. Kag ang pagbaligya sina ara dira nakabutang sa titulo nga ginadilian ang pagbaligya sina. Kay ginatag gina sa gobyerno para lang gid sa beneficiaryo para nga pangabuyan na Bombo Grislin. Pero may ara yang pwede mo siya, Attorney, ipa-arindo? The term arindo? Ang gakatabo sina ang dapat kun iparindo mo paibalo nimo ang DAR. Ang Department of Agrarian Reform kung pwede may mga iparendohan nimo ina tungod dayhan kay kulang ikaw hindi sufficiente ang imo yang mga resources o kwarta para ipataliw mas na. Yes, kay kalabanan. Pero dapat ang agrarian reform kay balo. Oo. Dapat aware gid sila beforehand or before pa nga mangyayara kaya sang plano nga iparindo ang duta nga gin-award sa imo sang gobyerno. So, may ara gid, Attorney, kalabanan nga hindi sila kasarang mag-maintain or gasto bala sang ilang duta nga na award sa ila una nga decision sila nga mag-arindo na lang. So ano ang mga bagay nga masami ginatubang nga problema sang mga gapaarindo, Attorney? Nga gaparindo usually ang wala nagabayad sa arindo eh. May ara na gali. Pero ang amo gani ang tinutuyo iya sa gobyerno unta nga inang duta ginatag sa beneficiaryo para nga palangabuyan. Siya mismo yung magkultibar dagang iya nga mga produkto iya man nga pangabuyan na Bombo Grislin. Oo. Kag
sa uli, asa lang sa uli, attorney, banbi, arindo. Mera gali iya nga ang arindo, ginangko niya na lang yang duta, kay ti siya na lang nakapulos mo. Halin sang pag-award sini, hasta nga subong bi. Ang masunson bumbugres na muna ang nasiling ko kay na nga kung iparindo nimo kinanglan nga ipaibalo nimo sa Department of Agrarian Reform para matagan ka mo sa nagakaigo nga kontrata, mabaligan ka mo sa mabaligan ka mo sa ahensya para nga ang imo nga kinamatarong bilang beneficiaryo maproteksyonan man. Ano na dang matabo ya kung hindi ka magpabalo sa DAR. Kaya mo na usually ang nagakatabo nga kadugay nga arindo do ginaangko na isang kuan sa isang nagarindo sa imo bubugrislen. Isa ulihi magreklamo ang panang iya sang duta o kon ang awardee. For example, may ara bisang pag-intuanay nga natabo attorney sa bahin sang nag-arindo kag sang nagpaarindo. May ara na sang tsansa man nga maangkon sang nag-arindo ang duta. Ang kayang beneficiaryo, kung sino ang nakarehistro nga beneficiaryo, sa iyo ginayang duta. Kung kaisa, kung illiterate ang kuan ng beneficiaryo, kasi nga magpirma siya sa mga papilis nga gina-waive binagaling niya kinamatarong sa sinang adota bombogris din. Okay. Kaya ito ang nagarindo pagkatapos ang beneficiaryo nga nagpirma siya sa isang waiver of right. Sa iya nga duta o sa award kung i-process na isang nagpapirma to siya sa DAR nga gina-waive niya nga right base makibot lang yung beneficiaryo sa uli nga hindi na sa iya ngalan ni nga duta. Gali. So bintaha gid sa kung magpabalo ka gid nga ikaw nga awardee or beneficiaryo may ara sang arindo or paarindohon mo ang imo nga duta, no? So attorney, may ara bala chance nga kay nagambal nga hindi pwede pag-ibaligya. May ara bala chance after 10 years pwede mo mabaligya ang imo nga duta nga nabaton? Kung ang hindi ginani mo pwede mabaligya. Ay for example, ako ang beneficiaryo sa mga duta. Yes. Pagkatapos, ikaw nagbakal sa akon. Pwede na yan akon mabawi sa imo ang duta nga ginbakal mo sa akon. Tungod kay ako yung rehistrado nga ako yung rehistrado nga beneficiaryo sa mga duta. Amo gali. So sa nagabakal iya sa mo na mga land reform nga mga duta. Amo nang mga risgo nga inyo nga masugata kung magbakal ka mo sang duta nga iya ka land reform. Tungod kay ang ginbakla ninyo makinamatarong ginaya nga bawi liwat sa amo nga duta. Managali ang mga dapat tagali ibaluon kay ang iban nagakalipay sila may duta sila nga ginawardan sila ka government pero may ara na syempre sang kaakibat man nga responsibility attorney may ara di sang pamangkot ho ko lang pasulod ko lang from our viewer 23 years na kuno gi-star sa isa ka private nga duta kay ginpa-star sila sa mga katigulangan nga
kag iya ti nagkalamatay wala sila na mahawiran nga ginpermahan ang mga tigulang karon kuhaon na sang ila kabataan sa ginpaistar lang sa sini nga duta. Anong ihimuon, attorney? Ang titulado nga duta, bisan pila ka no, igana na daraga istorya, hindi pagid na imo. Hindi na maging imo. So, for example, parehas na sa nga ito niya nagpadala sang inang pamangkutanon. Tungod kay wala papilis, ang ginikanan sa tusang nagpa-star sila sa ila, ang gwa sinaya nga they are only given the right of use of practice. Ano watching ano sina nga ginatagan sila sang panugot nga magamit sang libre sa mga dota. Kung ang mga erediro yung magbawi sina, ti mabawi ginesang mga erediro. Tungod kay ining mga nagapuyo sa nga dota, wala man sila sang kasulatan nga nagapakita nga ginhatag ina sang ginikanan sa ginang mga erediro ang mga dota sa ila. Oo. So, kung wala kasulatan, they don't have the right to stay sa amo na nga duta. Wala ikon palino na sila iya sang mga erediro. Maalingid sila. Yes. Pero kung may kasulatan, makastay sila. Kung may kasulatan, may mga formalities na bombogres naman nga kinahanglan nga matuman. Kung duta na gani ginatawag nato nga real property, kinahanglan nga ina siya in writing, kag notaryado, kag naka-annotate ina sa Register of Deeds. Amo na siya kag kun mahimo ipabasa ilumugid ang titulo sa imong nga ngalan. Okay. So kay So amo na ang pinaka-safest Bobo Grislin. Oo. Nami gali kung may aragid sang kasulatan, kung wala sang kasulatan, misan paginhambal sang tag-iya gaya sang duta nga o dira ken pa-start ko sa kag wala kay kasulatan, wala agid sa nga mahimo dira. Wala ka sang lagson. Wala kay election kay man ti ang gwasi mo diya squatter ka. Oo. Ti ano na lang himuon. Mahalin na lang gid ina. Ako na mo sinaya kada kadto ka sa housing bala. Oo. Sa local government unit. For example, kung diri sa siyudad sang Bacolod, ti kadto ka da mangayo ka nga kung may mga relocation site. Para sa wala dota, ihatag mangayo ka dira on hatagan ikaw. Kay tiga pamangkot siya for follow up kung anong mahimo sang mga tao nga ginpa-star lang nga wala man niya sang kasulatan halin sa tag-iya gid sang duta nga nagtaliwan na. So, amo na lang mahimo. Yeah. Wala gina sila kinamatarong dahil nga magpanagiyas na. Oo. Unless kung may ara gid sang kasulatan. So may ibato sila. Amo ni ang the best nga kasulatan. Ang titulo sa sinangadutang ila ginistaran sa isa ilang nangangalan. Okay. Sige I hope nasabat naton ang pamangkot sa isa naton ka listener and viewer at the same time. No, so ang iban the attorney no na biktima sila kay wala gid sila sang namangan sa duta, no? Mas mailan na gani ang ang iban balay nga wala gid duta pero may namangaan pa. But sa mga may duta nga nagapamati sa aton, no, you have to guard gid sang ng knowledge bala about sa duta, no? So ano naman ang
kay damo man mega problema attorney sang ara ba lang duta sang ilang himata kag kadamo sang mga nabilin nga mga himata no, pero wala na ini sang pamilya ining tag-iya gid sang duta attorney, kag ang duta nga ini halin man sa government. Ang tag-iya sang duta wala himata. Oo, pero taliwan na siya. Sinong bilnan niya sina? Kung say for example, ikaw Bombo Grislin, pasensya mo ta ka example para masyado katag. Oo. For example, kung gina lang, ay butang tani si X. O si X na lang eh. Oh, si X. Solo lawas siya kay soltero. Ang iya nga ginikanan patay na. Oh. Wala man siya mga utod. Wala man siya anak ka Bisaya pagkasoltero. Pagkatapos na patay siya, may mga duta siya. Sino pwede makapanubli? Ang mga, kaya wala siya utod, mga pakaisahan niya. Ang mga pakaisahan niya, pwede makapanubli sa mo yung duta. Nga panagiyan sinang ulay yung lalaki nga wala siyang pamilya Bombo Grislin. Mga pakaisahan. Di kung wala sabi mga pakaisahan. Ang kunado na ba nga relative niya eh? Oo. Provided. Na pwede makapanubli. Kung wala na gid, ang estado ang manubli sa mga duta Bombo Grislin. Ay, ang state It will be cheated in favor of the government. Oo. Amo gali. So, ang mga manunubli attorney, no, dapat may pakita gina sila nga kasulatan, or for example, wala abi kasulatan pero entitled sila. Say for example, si X may duta. Ang may asawa siya, may 4 siya kabata. Pagkapatay ni X, sabi wala siya bisang last will and testament. Ang manubli siya nga duta, ang 4 siya kabata kagaya ng asawa. Bali 5 ang mapartida sa duta niya. Pero kung ina nga duta, ginbakal ni X ang may asawa na siya, ina nga duta, partidahon anay na ang tungayan ni X kag tungayan na sa nga asawa. Ang tunga nga nabilin nga para kay X, amo ng partidahon sa 5. Isa sa asawa kag sa 4 yan na Bombo Grislin. Okay. So, for example, kung ang si X nakabakal 10 ka hektarya, pero kasal na sila sa iyang asawa. Napatay si X, inang 10 hektarya, tungaon na ang 5 hektarya makadto sa iyang asawa. Ang 5 hektarya pagatungaon sang asawa kag sa 4 ka bata. Bali tag isa-isa kila ka hektarya. Amo nang partidahi Bombo Grislin. Actually, na-discuss na ni sa pinanaton ka mga mga discussions man. But ang ibang nga kalipat man, ibang magulang ka pamati attorney. So amo na iyang plastada no sa mga manunubli. Ang kakinabala attorney, mayara ako sa mamangkot sa imo sa viewer nato, no? May follow-up question. So, paano kung attorney ang nag-star
nga nagabayad sang tax o kung nagabayad sa ila or nagabayad sila 500 kada bulan. Ti ano matabo kay ti gabayad man ang ga-star. Gabayad sila arkila? Oo, tax daw. Kada Inang 500 arkila ina? tax man lang ni. Arkila o kung installment sa duta? Wala siya nakahambal nga arkela o kung installment. Nagabayad lang daw sang tax. Aning ang buot mo siya ganon, inang 500 bayad bala sa buhis? Oo. Buhis. O bayad ina sa kwan? Bayad ina sa tagiya? Ti aton lang nga ias, no? Kaya ti nakabutang ti bayad sa tax mo. Nagabayad kada bulan. Wala man nakasoya kung sila gabayad sang tax niya. Oo. Ti pwede sila Japon pa Ang no? importante kung sino ang tagiya sing duta. Oo. Ti magabo na may right ang tagiya kaduta nga palinon sa gihapon. May diretso itong inbayad sa tax siya. Kung may ebidensya naman ang kwan, ang ang mga gabayad sa tax, kag may ebidensya man sila nga nagsugot ang tag-iya nga sila mabayad sa tax, pwede diyan nila yung masukot ang tag-iya sa bayaran sila sa kung pilangin bayad nila sa tax. Pwede sila ka-stay. Naliwat, Pwede sila ka-stay. excuse me, Bumugrislin, ano itong pamangkot mo? Pwede sila ka-stay. Ka-tenir bala, attorney. Makapuyo lang sila gyapon? Depende na sa tagiya pero ang tagiya kung palinon sila, halin man na sila gyapon eh. Okay, as we said kagina, kung wala sang kasulatan, wala gid sang right to stay. Oo, ang basta gani nga mga transaction sa duta, kinanglan nasulat kina may kasulatan gina Bumugrislin. Oo. May iba naman niya nga, for example, masami ni katabo sa mga sa mga ginapahindugan mala attorney sang shelter para sa mga tigulang, sa mga wala sang mapulian, no? Gin-donate ina nga duta sang tag-iya. But sang napatay siya, ginbawi na. Ano ina man? Depende na sa dokumento sa deed of donation. Kay usually, Bumbo Grislin, yes, kung mag-donate ikaw, ginabutang mo nga ina siya nga duta, gamiton lang gid sa amoy na nga katuyuan. Okay. Kag kung hindi kung hindi pagamiton ina nga duta, suno sa tinutuyo nga gindunari na nga duta, ang tagiya pwede na mabawi, Bumbo Grislin. Kaluoy man sang mga nag-star, no? Galing attorney. Oo. Pero, kung ang donasyon, gingamit man lang, suno sa tinutuyo, nga gindunari na, hindi naman na mabawi, Bumbo Grislin. Isan pa nga bawion sang tag-iya. Kakas-kakas ulo. Hindi na. For example, siling mo mga charitable institutions, yes, no? O mga gindunar abe sa government, kini mo abe nga ang duta, gindunar para patindugan sang munisipyo. Oh. Okay. So, ini nga duta, yun patindugan sang munisipyo. Ang siling sang deed of donation nga ineya pagagamiton lamang para sa munisipyo.
Karon ang banwa, nagdako nga income, nagsaylo sa isa ka lote. Oo. Kag nagpatindog sang dako nga munisipyo. Pwede bala mabaligya ini nga duta nga ginhalinan nga orginatindigan sang daan nga munisipyo. Ang sabat depende sa mga eredero sa nagdonar. Okay. Pero kung magsiling ang mga eredero sa nagdonar, sige baligya nyo na kay bawiyo na mo ni nga duta. May kinamatarong bala ang mga eredero sa nagdonar sa nga duta pagbawi. Ang sabat may rason. Oo. Tungod kay ang deed of donation na gasilang para gid lang naya gamiton sa munisipyo. O karon di baligya mo na, hindi na siya pwede magamit. Ay, hindi. Meaning to say, hindi mo na, wala mo siya ginagamit suno sa tinutuyo sa pagdonar sa mga duta. Oo. Basta ang tinutuyo amo na para lang sa munisipyo. Pero kung maghalin na, magsaylo na sa ibang location, may right ang heredero nga bawi o na lang ang ina nga duta, attorney. Say for example, kung ina nga duta gamito na bisang fire station sa syudad. Yung fire station part mo nagapon sa city government. Oo. Hindi na siya mabawi. Okay. Basta for the purpose. Pero kung ibaligya nimo, pwede na siya mabawi sa mga eredero. Oo. Basta ang purpose is public service, attorney. Okay lang na iya. Yes. O parehas inang daan nga munisipyo kini mo nga city health. Oo. O municipal health. Pwede na siya makuan, hindi na siya pwede mabawi sa mga eredero. So, amo gali na. Kay kalabanan nga mga natindugan sa aton sining government institutions is halin man sa pag-donate, attorney. Yan naman niya ting aton gid ang ina nga duta. Pero mag-aabot ang time nga pwede siya mabakal ka government. Depende sa tag-iya na. Kung again? Pwede man na siya nga mag-abot biyang time, pwede siya bala mabakal sang government. Depende gyapon na sa mga eredero Kaya baligya nila. Kay man tigin donate na nila mo. Kay may times ba kiti kung government naman niya wala man kaso no? Kung government purposes lang gid, wala man right or ipatinir sa gihapon sa ila ang inaapagamit sang duta unless kung matukod sila sang business nga wala ka ang tanan sa public service. Yes, that's correct. Kung hindi siya nga duta, hindi pagamiton sang opisina nga connected sa city government or sa municipal government mo Bogreslen. Okay. So, attorney, ang problema ta sa duta, no? Sige man nga pagtakol naton. Bali kitabi sa nga tawag nga CLOA, no? Naging award na mga duta. Ano ang ma-advise mo sa sining mga panag-iya ka duta by kinhatagan sila award, attorney? Ang advice ko at this point in time, tingwaan nila nga makultibar nila kag maprorbitsahan nila nga mga duta Bogreslen. Oo. Kailaing gidya kung sila gid mismo ang nagamaneho sina, no? Hindi lang sagay paarindo. Ay ang arindo
ano na siya, gamahal man na siya every year or amo lang sa gihapon ang presyo sana? Depende na iya sa ilang nga kontrata. Mm. Kay may ara kinatawag sa may renta iya nga escalation clause. Ay. Nining escalation nga sige after 5 years Oo. saka anang renta sa amo na nga amount. Pwede man lang na iya bubugreslen. Oo. Kay sa pagkabalo ko, ang amount is 25,000 bisa amon. Ikaw nga Di ko kaparindo. masiling kabi nga Saka. after 5 years may increase sa 10%, pwede man. Depende sa nagaparindo na attorney or ano na siya? In accordance with the Depende law. sa agreement ninyo na iya eh. Depende sa agreement. Depende man sa kadakoon. Awo pala naman. Bisan nga 100 square meters lang niya kung dakoy nga kila mo da. Okay. Regardless of the kadakoon measurement. Regardless niya, kay mati depende na sa inyong agreement nga doa mo. Kaya depende sa kadugayon. Oo, at depende man na. Kay usually, Oo. iba niya, ang kantidad sang renta, kagang kadugayon sang pag gamit nimo sa mga dota, depende gina sa inyo nga agreement mo Bugrislin. Oo. But always remember, never sell it. Hindi Come again, Bugrislin, please. Always remember nga hindi gid pag-ibaligya. Amo na, kay hindi lang pagbaligya, kay kung ikaw man manugbakal, maghanda ka lang sa risgo nga ginsudlan nimo. Oo. Kay base matapos nimo ginbayaran ang tag-iya, bawiyon sa tag-iya, tiyang tag-iya may kinamatarong ginaiya, nga magbawi kay siyang beneficiaryo. Yes. Pero attorney, Ikaw yung nagbakal, hindi kaya makasiling, wala ko ya kabalo nga amo na gali ang pwede nga pwede mabawi kay mati ang ginatawag nato ignorance of the law, excuses no one. That's why ang aton programa ginangadlan Doralex Sedlex. yes. The law may be harsh. The law may be harsh, but that's the law. Yeah, oo. Ang pamangkot ko, kagsang iban, ina nga duta, di ba, kagin award na sa imo. Pag gusto ka na da attorney, ko ano himuon mo, for example, himuon mo saya talamnan sang humay, tamnan sang tubo, okay gina. How about kung patindugan mo saya balay, okay man ina, no? Usually, ini mga beneficiary, may mga residential lot gina sila ya. Gani. For example, ang maximum subong sa aton niya nga beneficiaryo 3 hectares no ang kada beneficiary amo nang maximum. Portion of that lot pwede may patindugan balay. Pwede. Ba't kalabanan ginahimo nila talamnan katubo kag humay? Pag gusto ka na, pwede mo na gani mo ang poultry. Oo. Resort, pwede man. Kung basta nga basta makabulig lang sa pangabuhi mo. Oo. Basta insakto lang ang paggamit. Oh, yes, correct. Kay manti, that is agricultural land. So, gamitan nimo kung ano nga mga agricultural means nga makuha nimo nga kwartahan nimo ang mga duta. But inang first or before pa nga i-award ina sa mga awardees, attorney, anong proseso man? Can you give us a little background man lang? For example, ina nga duta, iya na siya sang asyendero abi, ginbakal ka government sa iya?
ang actually ang gabakal sinaya kwan Mm? ang beneficiaryo galing kay ang guwa sina nga ang Department of Agrarian Reform amo nang nagapatigayon sa mga beneficiary nga makautang sa land bank. Yes. Yung land bank amo nang mabayad sa tag-iya, ang mga beneficiary amo nang mabayad sa land bank. Okay. Kay ning land reform Bongbong Grislin hindi niya libre. Correct. Inayag ibayaran na sang beneficiaryo sa land bank. Na amo na gani may mga instances may mga itabo nga ini ang mga beneficiaryo hindi makabayad sa land bank. Amo na ang lisensya sa DAR kung pwede pa ariendohan nila para may ibayad sila sa land bank. Ano na pagbayad? Amo ina Bongbong Grislin. Oo. Ngang iban nga land reform nga ginpangatag sa beneficiaryo ginapaarkilahan nila. Oo. Paano magbayad? Or ginaarinduan. Monthly magbayad? Yearly? Depende? Well, depende na iya sa kwan. Actually, basta mo na it is under the supervision sang DAR. Okay. Sige So katamo sang ipasriyan attorney. Basi may dugang ka pa? Ang imong pamangkot daw satisfy naman to ang kwan. Oo. Ang ato nagpalamati Bongbong Grislin. Yes. So sa mga nagpamati sa aton nga may ara sang duta na I hope nga nakabulig kami, refresh man ang indara nga mga minds. And sa mga wala pa kahibalo, siguro nagka-interest na to sila attorney sa duta. Basta hindi lang maglabot sa punto yes. Bongbong Grislin, yes, kung nanugid man, may mga problema sila. Lalo na nila sa Bombo Radio pagkada Domingo kay buligan sila kung ano ang nila pagaymoon Bongbong Grislin. Correct ina no kay ang iban kadamo sang plano nila sa ilang mga kadutaan kag ang iban handuman nga magkaduta basta attorney hindi lang maglambot sa punto nga bisan pamilya mag-inaway ka maglambot sa piratsanay. Inaya Bongbong Grislin bunga ina sang kadalok. Kag paghamkon. Yes. So kung hindi lang ta magdinalok, hindi magpagampong, maghamkon kita ti malinong kag malipayo ng aton pagpangabuhi Bongbong Grislin. Okay. Very well said. So attorney, lastly, may greet ikaw? Sa usual, ginapasalamatan naton Bongbong Grislin. Una ikaw. Salamat. Ang aton dira nga technician on board. Yes. Ang aton mga tagpalamati nga nakiupod sa aton sa karong hapon. Si Sir Joseph Pacifico, si Sir Joseph Pabido, and all the rest, si Sir Ed Figueroa. Si Mr. Mrs. Tigdigan, maayong hapon sa inyo tanan. Madamo nga salamat. Ang inyong abogado sa kanginan, Attorney Marvin Tanyada, nagasiling, good afternoon and God bless. Basta Radio, Bumbo. Madamo gid nga salamat kay Attorney Marvin Tanyada, o Attorney ka very energetic sa gihapon sa adon sini nga abogado sa kahanginan kay kadamo gid sang dala kada Domingo para nga mahatagan kita sang idea no makabato kita in our own nga pag-insindi kag sa aton man nga pamilya matagan nato na sang ginambana nga
nga stand for the right man kag sang aton sining muna kinamatarong. Sulugang pa nga mga ihibalo sa pagbalik sa aton sining programa ang Duralex Sedlex. Stand by. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital. Sa aton nga pagpangalagad sa Duralex Sedlex, sa mga kabombo, amo to ang aton sining tupiko regarding sa gatawag nga duta nga imong gin kalipayan, duta nga imong ginhibian, kag duta nga magahatag man sang kabuhi sa imong bilog nga pamilya, kag at the same time sa pamilya sang iban. So dapat ang aton sining mga ihibalo no regarding sa duta, hindi lang mag-limit sa amulang sina kay kadamo sang mga sigalot no Tagalog pa kag problema kung hindi mo matagaan abi sang pagtuon no, especially ikaw nagapanag-iya sang ginatawag nga duta. Samo na ang aton sini nga ibalo or naagom no subong nga Domingo. I hope nga ang tanan sa aton bisan pa nga wala sang duta. Di ko maging malipayon sa gihapon. Mas may panagani ko nung nga wala ka sang duta. Kaya ang imo nga pinsar matawhay. Pero kay ti imo man na iya. Kagkadamo diri sa aton sa pungsod Pilipinas sang mga tao. Nga pa nang iya gid sang duta. Kag mga kalabanan is gin award sa ila ang duta. And we have so much big percentage no sa aton nga pungsod nga duta gid mo ang pangabuhian, agriculture no. So sige, wala na aton sa nga mahatag subong nga Domingo para sa aton nga programa ang Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law. So mga sunod na ang Dr. Bombo kaupod si Bombo Macy of Famen. Ini ang inyong alagad
si Bombo Gracelyn Parcon Lubaton. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo, Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nakaligat sa takna ng alas 3 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas we share the love. Kag sa ato nga Christmas countdown. This Christmas we share 71 days to go and before the day of Christmas. Welcome na sa atong programa sininga hapon ng Dr. Bombo diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Subong adlaw Domingo, petsa 15 sa bulan sang Oktubre tuig 2023. Pagsininga hapon ng inyong mangin kaopod, Bumbo Macy of Famen. Mga kabombo, subong hapon nga atong topikoan mo ang nanungod sa Hypoactive Sexual Desire Disorder o kung ang ginatawag nga HSDD. So ano ba lang ginatawag naton nga Hypoactive Sexual Desire Disorder? Karon dugay-dugay mangin kaupod naton si Doc Yap. So for now, matag kita danay sang overview kung ano yung ginatawag nga Hypoactive Sexual Desire Disorder. So ini ang HSDD, amo ni sang ginanamin nga pagkadula sang gana o kung hindi na interesado nga makipaghilawas ang isa ka babae. Kay mostly nagakatabo ni siya sa babae, although may times man nga ang lalaki mera sang manubo nga desire when it comes to sex activities. So aton dugay-dugay baloon kay Doc Yap kung ano ang mga symptoms, kung ano ang mga cause, kag ano ayhan ang mga treatments nga aton nga mahimo para when it comes bala kung ikaw nagasuprer sa ginatawag nato nga HSDD, kabalo ikaw mag-address. So kabalo ka kung anong imo ginabatsyag, kabalo ka sa imo nga himuon, kag syempre makabalo man ang imo nga partner kag maintindihan niya man ka kag masuportahan. So ang mga tawo nga may HSDD wala naga-fantasize or wala nagasulod bala sila pagunahuna ang ginatawag nga pagpakighilawas or sex. So wala na sila ga-response sa sexual signals or suggestions sa ilang partner. So kung kaisabi maglabing-labing da sinyo si mister nyo, manotice na nila, si misis nila wala na sanggana. So
Sometimes may hara na sa ginatawag nato niya HSDD. So basi bila magambal si Mr. hindi na sa palangga ni Mrs. niya. But kun kaisa mula na may ginabatsyag lang si Mrs. kag ato ni na karon hibaluon kay para ti makabalumanta sa symptoms sang HSDD. So yara sa piyak nga linya mangin kaupod naton subong hapon si Doc Cesar Yap. Hello Doc. Yes, no. Mayang hapon, no? Bumumay si family, nagbumayang hapon sa mga tapos ng DYWB, ang bumpa sa Bacolod City, kag mayang hapon sa mga palangga diplomacy, labi na sa itong live FB, no? Stream sa Doc Cesar Yap, bumumay. Sige, Doc. Subong hapon, Doc, aton ay baloon kung ano ang ginatawag nga hypoactive sexual desire disorder. Yes, no? Magsitang hypoactive, to hindi na sing masyadong aktibo yung mga desire, no? Sa paghilawas, no? Sa category. Kag inisya, masilin naton nga pati itong ginablabong bumais nga ang fantasy nimo, no? Daw dula na, gapanumdum ka palaganisang sex, daw nakuriit ka na, no? Nga daw, nano na nga kuhit ni Mr. sa imo, daw wala ka na sing gana, no? Kag inisya, it could be nga repetitive or it could be nga daw persistent niya katamaan, no? Kag may ara sa mga ginatawag nilang 6 months, no? Ka-duration, nga masilin naton nga may ara ka na nga hypoactive sexual desire disorder bumumayas. So Doc, within 6 months lang gid na siya or in that 6 months madira mo na sa ma-determine dayon nga may amo na may hypoactive sexual desire disorder ang babayi. Tama gina, no? Bumumayas. So may minimum of 6 months, no? Pag anong nakabulan nga mo na, sige-sige nga way ka na gana makipaghilawas, no? So posible nga may ara ka na nga hypoactive sexual desire disorder bumumayas. So, Doc, isa na nasa sumakabig nato niya symptoms? Yeah, posible na, no? Kag sa una daw masakit hambalon, pero ang tinaga sa una ginatawag is frigid, no? Daw ka frigid man sa imo asawa, daw ay masya daw muna bala, no? Daw wala nagidya sang matawag lang warmth, no? About sang intimacy sa pag-asawahay bumumayas. Dito ko mag 6 months pa nagagali karon ni botang nga wala gana bi karon nga mag sexy Mrs. Hindi man na makahulat man ayhan si Mr. sa 6 months. Hindi namin ko lang, like, for example, pala kagana bi makipaghilawas kay Mr. ginapuwit ka so way ka na gana, no? Pero after 3 months sabi nagbalik na yung mga gana, no? Naging active ka na maliwat. So hindi pa na sila gid yang hypoactive sexual desire disorder, no? Kaya man nagbalik mo pero kung sa sulod sa anong kabulan amo kay amo mangyapon nga way kay jagana makipaghilawas, so masila to nga posible gid somehow ma-confirm gid nga amo na gina. Kay bala mo bumais ining hypoactive sexual desire disorder mabudlay abi ni diagnose, no? Kay nga posible gani nga bisan hindi man gani sing amo na ang sitwasyon kay nga siguro basi stress lang si Mrs., no? Basi problema lang sa financial, no? Amo na bala pero after a while pag nasolba ng problema nagbalik naman ilagana sa katri, no? So hindi na siyang minatuod pero kung sa sulod sa anong kabulan na nagligad way gyapon nagbag-o kung ka nagsige-sige posible nga amo na gina siya bumahis. So Doc, anong pagidbi Doc ang iba niya symptoms naton nya mambal nga may HSDD si Mrs. Yes, no? Una sa tanan ti masilin naton nga wala na siya gana makipaglambingan, no? Kay Mr., no? Sa una na namian pa siya yang ginakuhit siya, namian pa siya pagani ka panguhit, no? So sa uli na yaya, no? Nakita ina yang daw hindi na sila open up kay Mr. Kapanumdum pala gani kuhitos daw kapikapon nga galalain na sila, no? Kag may feeling of distress na sila, no? Sila na mismo nagabatsyag na nga gusto man tani nila galikay nga aman nga mo sina, no? Na iban pag sintomas is of course masakit makipaghilawas, no? Ato nga dyspareunia, no? Painful sexual intercourse, no? Isa pag naton is kung nito hindi na bala ma-arouse masyado, no? Tapos kung imo gani hikapon daw wala na bala daw manhid na, no? Daw wala na tapos ang climax, no? Ang orgasm daw ay naman, no? So pag amo sina nagiging nagalala hasta si Mr. nagasunggod naman, no? Na so meaning pati ang ilang pag of the night bilang mag-asawa apektado niya bumumayas.
So Dok, butang tabi Dok may amo na may HSDD si Mrs. Pero at times Dok, try man sila magpakighilawas pero ti amo lang gid niya makita lang gid nga si Mrs. do hindi gid madala, wala gid siya may nagakabatsagan every time maghimo sila sexual activity. Yes, no, it could be na aquaryo lang, no, after sa isa ka sitwasyon, per sabi nagmenopause siya o ginoperahan siya, ginkuha na iya nga mattress, no, or na chemotherapy siya, kung na-radiate siya o may natabo siya sa isa ka kabuhi, no, nga daw permanente na bala nga nadula iya nga sa sex, no, na so it could be nga acquired ina. Pero may ara man niya kababainhan ever since, no, may pasal nag-asawahay amo na gid na sila, masyado na sila ka-dry, no, sa pagipaghilawas amo nang inakuha nila nga hindi na sing acquired kundi inherent na sa ila, no. Kagang usually abisin na, no, it could be also before magmenopause or pwede man niya nga kalabanan after sa menopause, no. So sa before magmenopause nga may hypoactive ka ng sexual desire disorder, no, mga 70% sila sa babayan na may ara sila. After menopause naman niya kiti wala na sang estrogen, ang hormones wala ninyo para nga magrigla ka mo, no, magatag sa inyo nga characteristic bilang babayi, no, estrogen. So pag nagmenopause wala na sang estrogen, so nagamala na pati ang kinatawo, no. So and mga 34%, no, sa kababayan after menopause nagasuffer sang silang hypoactive sexual desire disorder, Mumais. So bali Dok, kung ang babae mag-reach na sabi sa edad, ibutanta mga lapit na sa 50s, dira na sila usually naga-suffer sang hypoactive sexual desire disorder. Yes, no, kalabanan sila kadamo, no. And sa kabilugan, no, mga American study ini siya, mga 43%, no, ara naga-suffer sini, pero why lang galing nila gina-istoryahan. So that's why nga kita naman niya, no, we make it a point na gilang to create na gilang sing awareness sa sining bagay nga ini agud to nga makahata kita sang kasanag, no, nga basi pa man lang nga maulian sang mga sawa ang ilang mainit nga pag of the night Bumaysi. So Dok, amo na gani bala Dok, butang tabi nang wala ginaistoryahan sa mag-asawa ang amo na ang ilang sitwasyon. So usually maka-lead gid ni sa butang nga si Mr. mangita na lang sa iyang sexual needs sa iban kag amo makaguba sa ilang marriage life. Wow, tama gina Bumaysi, no? And as a matter of fact gani, no, because of that, no, kay man diri sa Pilipinas nga daan monogamos aton nga relationship. So bawal, no? Bawal makipag-hilawas sa iban, no? Kaya dapat isa lang. O galing, kung hindi niya magsugot si Mrs., kaya may ara sa singinabatsa nga hypoactive sexual desire disorder, so ang matabo na iya matuod yan, nagiging hostage kami sa amon asawa. Gusto man namon tani, no? Makipaghilawas. Kasi simpre, may ara man kami nga biological sex needs ng mga lalaki. Ay anong takaroon kay may balatian si Mrs. kamo sini, hindi siya magsugot. So anong tendency sa mga kalalakihan, no? Ma-prostrate kami, mahipos na kami nga nagasungod kag and then time will come, no, base may manggarit-garit sa amon kag matukod kami. So kundi nagdako na gid ang problema Bumaysi. So Dok, ibutang tabi karon nga amo na si Mrs. may hypoactive sexual desire disorder. So paano na bi karon Dok nga mangin isa ka supportive nga bana? Yes, so kailan na gid dapat intindihon ni Mr., no? Ay kung wala man siya kapamati sa atong subong nga hapon, nagadugang iya nga sunggod, no? Pero kung nagapamati sa subong gali nga hapon, no? Makita niya gali nga may balatian giman gali nga amo sini siya, nga base man gani nga siya man ang ginhalinan, kay nga ang isa bala ka kausa sang hypoactive sexual desire disorder is of course ang kaakig ang kasunggod man ni Mrs. sa kay Mr., no? Ang kalaban sa katabo, no, nga nagtinunto si Mr. nga nadakpan, no, kinag-ako. So si Mrs. naman niya, because of that big impact sa iya nga psychological, naging physical na iya, tapos ang gwa sinada niya nga makipaghilawas na sila ni Mr. ara na yang gasulod siya una nga base amo ni ginahimo siya to nga kirida amo niya mo to, no. So that's why nga si Mr. dapat, no, kay hindi niya sini nga sitwasyon nga si Mrs. gali base away gana sa sex base tungod man sa iya nga base kilala niya man nga ulug-ulugon o kon intawag nato lang pangaliwagan liwat si Mrs. Bumaysi. So dire gali Dok, masulod mo na din ginatawag nato niya trust issue kaupod sa ato niya partner. Pardon? May trust issue ka na sa imong nga partner.
Yes, no? May trust issue ka na, kinadula na. So, pero ako yung kasalig pa yung gapon nga, kung si lalaki yung muna ang sistema, ba mo double standard kita dito sa Pilipinas, mo kung ang lalaki gani magtinunto daw, medyo mapatawad pa. Pero kung ang babae niya, nga ginitihan ka na sa ulo, daw mabudlan na ibalik, no? So, may chance pa yung bumayos, no? That's why gani, tama ginamba nimo, ano ang himuon ni Mr., no? Para nga mabalik, no? ang yung tawag nato niya nga kainit, no, ni Mrs. So pangaliyogis siya, no? Pag ano man ang himuon ni Mr. nga wala pa sa katinunto, kag sila ni Mrs., no, nga active lang sex life para hindi madula ang kainit sila pag gumaanay. Kaya man as time goes on bala, kung amo na malang gyapon to di mo sexual partner, matakad ka man. So that's why the challenge is, no, anong himuon ni Mr. kag ni Mrs. para nga hindi madula ang kainit sa ilang nga pagdanay, no? Isuran ta na galing karon bumumaysi. Sige, Dok. So, ano ay handok ang mga cause, Dok, nga ang babae, Dok, ga suffer sa hypoactive sexual disorder? Yes, no, kadamo sa mga kausa, no, nga ang babae naga-suffer sang hypoactive sexual disorder, no? Ang isa gid ka kalabanan niya nga ginalinan is panigarilyo, no? Kaya man kung panigarilyo ka, kakipot ang ugat mo kinatawo ni Mrs. So, hindi makafulo ang dugo, nagamala, no? Dua is, of course, ang relationship issue, ginabalta na bagulang, no? Isa may pagsunggod, no? Wala nagana, wala oras. Depression also, no? Kung si Mrs. may depression, sobra lang pangasubo, no? Sino ba lato magmahanamian, makipaghilawas kay Mr. kung siya mismo may balatian ng depression, no? Or may ara siya nga mga tawag nga chronic health conditions, no? Daw natin mga comorbids, no? Like for example, si Mrs. may diabetes, si Mrs. may high blood, si Mrs. may heart problem, si Mrs. may mga thyroid problems, no? So mga muna nga bagay bla bumumayos, no, posible gid nga may dako nga changes sa iyang kinatawo sa genital area na magamala, no? Hindi na magbasa, menopause, no? Isa man ina. So masakit na magipaghilawas, no? Ang isa pa ginalinan is of course ang common gid ang stress. Ay, ba ang tensionado gid permi nga mga misis, no? Kay siyempre sila ga budget, financial, sila ga panumdum anong sudan, anong ang himuon. So asa nga hindi na sila masyado ka panumdum pa makipaghilawas, no? Overweight, no? Kung overweight ay isa ka babayi, no? Tambok siya katamaan, so may tendency man ina siya. Kaya nga, number one niya ang iya pananawan, siya nga lawas, hindi na siya sexy, no? So, that's why para naging lang may defense mechanism, hindi na lang siya makipaghilawas kay Mr., no? Fatigue, nakakapoy na bala. So, tinuto na, makadto sa opisina, ma-report, pabot sa balay, siya pamaluto, siya pamuni, no? So, ano pag ito ng imong oras, kaya ka na iya sa persa, makipaghilawas pa, no? Ang mga babae nga may ginainom nga mga maintenance ng mga bulong, no? Medications, no? Even ganing bulong sa sipon, no? O mga muna sistema, posible nga magmala ang kinatawo, so posible maging halinan nga masakit magpaghilawas kag madulaan na singgana bubumaysi. So, Dok, sa siling mo bala kaina, Dok, kung kaysa ang babae, may hara sa ibutan, tabi may issues sa iyang alawas, may low self-esteem, saya wala sa siling ganyan confidence, bala sa iyang alawas. So, Dok, even, Dok, nga ginkasal na sila, nang gakatabo, ginagapon niya, biskan amo na bala ginkasal na sila, nabato na nilang isa kag isa, pero at times, siguro, si Mrs. makabatsyag man sa gyapon niya, para sa iya, do may something, gidya nga mambal, sa nga do wala, gidya confidence siya lawas. Tama ginabubumayos ka pa ko na medyo magtulotambok na, no, hindi na chicks daw hen yung itsura, no? So ang perception sa ngalawas na tambok na siya, hindi siya sexy, gagulan niya mga bilbilitis, no, mga sistema. So kung makipaghilawas sila, dapat patay ng suga, dapat may habol na, no, kay mano sa makitaan, no? So with that, nagabatamba na dula iyang self-confidence sa iyang alawas. So hindi na siya ka-enjoy, no, sang tawag nato nga sexual excitement. So natabo is madulan sa singgana bubumayos. So how about ya bidok sa sa kay Mr. Paano niya ma-assure si Mrs. nga okay lang gid siya? Oh yes, of course kami bisan nano pa imo itsura no? Kay magipakaslan ta kamo no? Ara ginagapon kay hindi man kami ma-turn on sa inyo kung hindi na namo kamo plangga, kung hindi na kamo attractive sa amon, hindi naman kami ma-turn on, no? So that's why rest assured, no, sa mga kababayan dira, sa mga misis dira, nga ipakaslan namon kamo kay tungod plangga-plangga namon kamo, no? Di ba lang, mahal kita maging sino ka man, no? Di ba? It's because of that. So don't worry about your kung tambok ka man, niwang ka man, no? As long as ang kainit ara gyapon wala gid problema bumaysi.
Gani, Dok, no? So, isa pag Dok sa siling mo kaina is ang rason, kunya ang babae, amo ni may hypoactive sexual disorder is because sa stress. So, usually, na siguro, Dok, balang magpaangga si Mr. sa kay Mrs. Imbes nga si Mrs. magangga man, ginakiga niya na lang yan si Mr. Yes, tama. Inasig alan, no? Kabi pa atong topic bala nga may premenstrual dysphoric disorder, no? Antis mo abot yang regla 2 days, 3 days before, 1 week before, naga-monster na siya, no? So, nagdugang nagitapat ang sunggod, no? Ni Mr. Kag si Mrs. man, nagdugang kay manti away sila, no? Grabe nga sing alanay, hasta may mga tinaga ng mabuyan kag doon di naman namin bumumayos. So, grabe, ginaman galing epekto sa mag-asawa. Dok, mamangkot lang ko. May isa di ka nakita ko nga isa man sa cause sang HSDD is that kung recently lang ko nung nagbusong or nagbata or nag-breastfeed si Mrs. Yes, no, tama igna. No, kay man siyempre nanibag-o pa na imong hormones kay man nagbusong ikaw. So siyempre na nagtaas ang progesterone, nagnubong estrogen. So amat-amat, no. Pero as time goes on, pag nagbalik naman ang estrogen, no, hormones, no, nagabalik naman ang kabay pa ang libido, no, ni Mrs. no. So gampang ang hormones no sang isa ka babayi para nga siyang sexual desire, no, na kag isa pagid nga hormones nga masilin nato nga according sa study nga nagasiling bilang nga nagapataas man sila nga sexual desire ang testosterone, no. No, matingala kita testosterone di ba sa lalaki na yang hormones ay nga si babae kinahanglan gid ni ang testosterone. It's because ang mga babae may testosterone man, and the higher kung na the testosterone level, the more sexually active sila, no? Diba? So that's why gani nga ang isa ka ginatawag naton bilang nga technique or tip, no? Ang 10-second daily ritual, not less than 10 seconds, dapat halukan giya ni Mr. o halukan man ni Mrs. si Mr. no? Na kaya nga during kuno sang kissing, no, naga-transfer ang testosterone ni Mr. sa kay Mrs. So kung magdamo-damo ng testosterone level, no, sa dugo ni Mrs., so ang guwasin na yan nagagiging exciting na siya sa sex, no? So that's why di ba during foreplay, ang halukan na gidya is very very important gidya, no? But it doesn't mean nga dapat gidya nga kiss gidya nga grabe gidya, no? Hindi, just even a simple gilang nga kiss, no? Bisan sa guya lang as long as you kiss each other, bisan 10 seconds lang a day. Mas marami gid kung masubra pagid, no? Mas dako gid sa hindi lang yung testosterone ang naga-increase sa dugo ni Mrs., no? Bisan sa guya lang siya halukan, no? Hindi lang testosterone ang naga-increase kundi pati ang oxytocin, no? Ini oxytocin bala, love hormones na siya, no? Love hormones na siya, nga which means ang ilang caring hormones mas nagadako, no? So that's why mo na bata 10 seconds lang, minimum of 10 seconds, haluki lang yan si Mr., haluki man si Mrs., no? Kaya in so doing, nagadugang kainit sang pag-obdanay, no? Ang inyong marital intimacy mo mais. So, pwede na gali, Dok, no? Ang ginanamin ni mo nga 10 seconds rule. Makiss na si Mr. kay Mrs. So, basi madala pa si Mrs., di ba, Dok? Correct, no? May isa pagid, 10 man, pero 10 hugs, no? 10 times man imong hakson si Mr., 10 times man hakson si Mrs. Hindi magdubo sa pulo ka beses mo si hakson. Magsobra sa pulo, mas manami, no? Among gina na, minimum of 10, no? 10 seconds of kiss, and 10 times nga imo siya nga hakson, no? Kaya man, ang paghakpos bala, kapipa kung da medyo mabatsaga mo lang kainit sa pagpalangga nimo, mas naganami pagidya ang inyo nga sexual excitement abo mo mais. Gali, Dok. So, Dok, may isa pa gid nga cause kung kaisa nga daw nagalikaw si Mrs. bala sa sex is because may hara siya sang trauma or nakagi na siya sang sexual abuse. Yes, isa pa na, no? It's one of the root causes nga halipas ang gamay kaliya molested siya. Sexually molested siya. Hindi lang by other persons, usually it's a close member of the family, no? Nga molested siya, no? Even incest gani. So, ang pananaw na karon ni Mrs. sa sex is malain na, no? So that's why gani nga madumduman niya nga bagay nga na-rape sa una gimolest siya sa gamay siya, tapos namana na siya during na sa actual act na ya gasulod sila nga subconscious ng among sistema. Wow, no? Amo nang halinan nga tawag nato bala nga vaginismus, no? Magsinta bala nga vaginismus, hindi man gusto ni Mrs. pero kung magsulod na
magpenetrate na si mister, no? Makipot na niya nga kinatawo, hindi iya magpasulod. So mo natawag nga involuntary closure of the vagina during sexual entry. So meaning pag nagvaginismo sina siya, dako man ang problema ya bumumay. So that's why products of sexual molestation sa gamay, no? Either naging manyak sila, magiging nymphomania sila, or magiging madulaan sila sa sexual desire bumumay. So paano na bidok no? If amo na bilay butanta si Mrs. binakaagi na sang sexual abuse sang gamay, then nagsulod sa isa ka relationship, then afterwards amo na nagpakasal na sila nga duha. Dito niya na lang na-realize nga do when it comes gali sa sex, do hindi pa siya siningid niya ready because para sa iya may something pa kay trauma to ya dok. Tama gina matuod. So that's why gani nga I still believe no in a very long relationship anay before magpakasal para nga isa kag isa anay during BFGF times no maka getting to know each other anay no, not really sexually kundi bisan sa inyo lang pag-date bala sa pamatasan sa babae mabalaan sang lalaki no, na parang at least kung manugid man saya nga sexually molested sa gamay siya na mo balaan kung palangga isang lalaki gapon kay man bisan nalo pa natabosin mo sa una palanggaon niya makagyapon, and that's the most beautiful thing that could happen in a relationship no. Batunon kasi mo yang bana na batunon si mga nobyo bisan nano pa natabosin mo sa una no, and that's a real test of real love no, bumumayos. Insakto kay dok na so kadamo gijagali dok sa butang nga makakos sang hypoactive sexual desire disorder. So isa pa gid dok kay na-mention mo kaina ang pagpanigrilyo kag ang naka-mention ko man dok about sa drugs. About sa drugs. Oh yes, of course no. Tama gina matuod no kay man siyempre mas malala pa ito sa sigarilyo ang droga no, kaya siyempre mas madamo pa sa mga sa drugs inang epekto sa hunahuna no sa droga. Sigarilyo man lang stimulant no, nicotine lang yan no, naga may dopamine kada, sense of pleasure ikaw, hindi ka matulugan, hindi ka pagtuyhon no, amo na pero sa pag-abot sa droga na yada mo na epekto sa mga utok no, posible na nag-hallucinate ka na, pananaw mo si mo yung asawa ya manog na base pa imo tulabon no, namo ng sistema, so mas naglain na gid siya bumumayos. How about you doc sa alcoholic drinks? The same no, alcohol in itself is a diuretic, so kada siging ihinga nagamala imo kinatawo no, bumumayos. So kadamo gid magalit doc na. So doc, how about ang mga treatments nga mahimo naton? Yes, no, kay matagi na mabudlay ma-diagnose no, pero pag na-diagnose naman mabudlay man bulngon no. Kaya bisan sa mga tabletas gani no, for example, kadamo sang mga off-label nga indication para sa hypoactive sexual disorder, pero may ara subong yang bag-o lang yan na approve no, ang masiling tabalang nga bulong no para sa hypoactive sexual disorder no. Amo ni ginatawag naton yang tawag nila kuno is female Viagra no. Amo ni tawag lang flibanserin no. Ini flibanserin ini tableta sina siya bumumayos no, nga bag-o lang approve ang 2015 na-approve sa FDA, Food and Drugs Administration, para sa sininga balatian nga hypoactive sexual disorder no. Tableta sila siya ayas na epekto sa babaye sa ilang hunahuna sa brain is i-increase ang excitement sa sex no, kag i-decrease dulaon ang inhibition, ang negatibo nga pananawan sa sex no. So kung imo na siyang aim nun, base posible magbalik ang imong gana sa sexual activities no, o galing mula na daw hindi pagid masyado ka ini siya ginaresita kay man damo man siya sing side effects no. Kilala lagi niya resita mo sa doktor pag damo sa ginabawal sa pag-inom sini, pag iya sini nga side effects is nagaluya ikaw, naginatuyo ikaw, posible magdumbi mga blood pressure kag daw nagalingin yung mga ulo bumumayos. So, dok, nang tablet lang ni siya, dok, no nga, pero kinahanglan mo ginisaya gyapon sang prescription halin sa doktor. Yes, tama gina no. Iban man pero off-label no, hindi para gid sa hypoactive sexual disorder, like for example ni mga antidepressant nga hindi sa mga SSRI, hindi ni mga bupropion no, or even testosterone no. Testosterone to lang nabagi ng hormones sa lalaki no. Posible nga kung taga mo testosterone ang isa ka babaye nga base man ma-enhance silang sexual desire no, o galing
no daw hindi pa ginisang sila nga gin-approve, no, para sa silang nga bagay. Pero ang iban nagagamit sila no, ang recommendation is patch, no, testosterone patch, no, ina-patch silang, no, para amat-amat ang pagsulod. Pero inaya off-label pa ina, hindi pa ginaya sang ginatawag na aprobado, no, except ang inabata kag ina nga AG, no, yung brand ang generic is Flibanserin, Bumumais. Oh, okay, Doc. So, may treatments pa kita Doc nga iban? May mechanical treatment, no? Masiling tabala nga medyo interestingly speaking, no? Ang tawag sila is gadget ini siya, no? Gadget ini siya, no? Tawag sila nga pumping device. Ma-pump hindi nga i-pump, ang iputo di pump yang gasuyop, no? Gasuyop na saya. Ang iya sinaya nga kuan is ang tawag sila is clitoral therapy device, no? Ang iya sila nga pangalan is Eros, no? Kag ini siya ginagamit ni sa mga female sexual dysfunction, para sa ginabalik kag ina, sa mga babae nga nagamala na, no? Sa mga babae nga nadula ng sensation sa ilang kinatawo, sa mga babae nga hindi naka-achieve sa orgasm, sa mga babae nga hindi blang makabatya sa sexual satisfaction, no? Amo yung natamag na. And ang tawag sini is Eros, no? Ano yung itsura sini, no? Daw mousepad, magkadumdum mo sa mousepad sa una, no? Ara sa diri, tapos ari di ang suction cup. Amo siyang ituon nimo sa kinatawo, no, sa kababayi, no, na tapos ay sa nga action is daw nagasuyop siya sang blood, no, na hindi niya sex toy, this is not a sex toy, and iniya back up in by studies, no, may research ini siya nga nagwa nga nakita nila nga sa dali yung paggamit sini mga in 2 weeks time nimo nga sige-sige nga gamit, no, naga-increase imo nga genital sensation, no, nagabalik imo nga pagdanlog, no, sang imo nga kinatawo, no, pati imo nga climax kung orgasmic ability, and of course ang satisfaction niya sa sex, no, among daw naton nga Eros, no, na so mangkota sa presyo masiling tagin man niya nga tuod medyo mahal, no, kung sa US dollars is about mga $325. Napunta tabi mga 18K, no? 18 to 20,000 pesos na. So, ang tawag lang nga Eros o clitoral stimulating therapy device, Bumbumaisi. So, Doc, may hara, tagali mga piday mahimo ang mga medical treatment. So, kay galing, ang lang na bala, Doc, bilang isa ka babae, paano nila, paano mo sila Doc mainganyo nga dalo nilang ila ka o galingon in times nga dumafeel na gidyan nila nga wala na sila gana sa pagpakigilawas. So anong mambal mo sila Doc nga inganyo mo sila nga magpa-check up na lang? Yes, salamat sa nga punto, no. Bumumaysi kay nga amo gani nagipili ta ni subong sa aton nga mental health month, no. Awareness is because kay kalabanan abi sa aton nya permiya is pagsinta mental health, depression, anxiety, schizophrenia, psychosis, bipolar, no? Laka lang nila nato ginisuran ining hypoactive sexual desire disorder. And kagkadamo sini may ara sini nga nahuya sila nahuya sila istorya, no? And some even deny that they have it. Pero kung gaysahanon sila, makita mo diya nga they are so distress, no? So that's why amo ginang purpose atong subong nga hapon nga gipilit ning topiko kay para nga sa mga nagaypos-ipos dira, no? Kung pwede lang, please go to your family doctor, tapos examinon ikaw, and then posible nga i-refer ikaw sa isa ka OB-gynecologist, no? Sa OB-gyne bala kay para malantaw na imong kinatawo kay base may ara kita nga anatomical defect, no? Na so pag nakita dira nga may depekto gali kakilala gid nga mabulong dako san saya nga bumbuam nga base pa malang yama masiling naton ya nga maremedyohan kang mabalik ang inyo nga marital intimacy, no, na and as a matter of fact gani, no, makita naton nga sa Asians, no, may mga difference, no, ang vaginal kag nga area, no, genital area kumpara sa mga Caucasians, no. Hindi lang naton gali mapadaluman nila kay man kilala gina sa isaya ka espesyalista sa OB-gynecology, no, ini mga tawag naton lang mga aesthetic gynecologist, no, kay isa na ako niya nga bata, no, ako ni magad si Dr. Jaliap, no. So dako na san sagid nga base makita kag ma-remedyohan even ining aton mga Bartholin cyst bala, no, may nagatubo ta sa imong kinatawo sa vaginal lips, no, may mga bukol na dira
nga isa man na nga nagahatag sang nato nga disparunya nga masakit magpaghilawas. Pag nakuha ina, no, kag malaygayan pagid, ay kundi nadula ang sakit, balik ang ligaya, no? Bumbumais. So Dok, no, mas maayo gid Dok nga ay pakonsulta na lang daan kay para man ni Dok nga ma-save ang ang health ni Mrs. at the same time ang marriage man. Wow, sakto gina, no? At the same time ang marriage ideya, no? Kaya nga mangita pagit si Mr. sang iban nga happy na saya sa iyaman niya nga Mrs. Bumumais. So Dok, may isa man ka treatment dire ang talk with your partner kuno kung ano ang gusto mo kag hindi mo gusto when it comes to sex. Yes, tama gina, no? Kaya makalabanan bala, no? Nahuya kita makipag-istorya parte sa nga bagay, no? Mag-asawa na kamo, ibang gani, di waya. Sa may pasyente kita nga pila na sa katuig mga asawahay, si Mr. Way pagyaga po kakita sang kinatawo sa iyang asawa. Kaya nahuya, no? Sila binagid kon mag-istorya sila, no? So tama gina, salamat sa sinang punto bumuma. Ay kaya nga man, isa ka isa dapat ihambal nila ang ila kagustuhanan, ihambal nila ang hindi nila nagustuhan, and in so doing, they can meet halfway, no? Ang purpose na iya is of course para nga magduga ang kainit sa ilang paubdanay, hindi lang ya bilang mag-asawa kundi pati man niya sa country, no? Bumais. Dali lang yung Dok, no? So, may isa, di ka pamangkot bala sa aton, Dok. So, kung kuno Dok, kung mag-sex, nga ang kuno Dok, si Mrs. si Dok, ya kagaho, di kag may iban man kuno nga hindi. Yeah, depende, no? Depende sa kamisis, no? May ara man to diya nga mas gusto niya magahod, no? Di bala so una may programa pagani kita na sa Bumbabacolod nga ang tawag nato is putik sa kagabihon, no? Pero dapat tani may ang original tani nga is ugayong sa kagabihon, o hindi gani singgit, no? Tiyabaw sa kagabihon. So depende, no? Galing ti siyempre kung wala tao ti tiyabaw ka da, sige ka da. Pero kung damo tao, hay medyo hutik-hutik lang bumubais. So depende sa sitwasyon, kag depende man sa attitude, no? Sa isa ka babae. Sige Dok, no. So isa pagid Dok ka pamangkot. Between sa babae kag sa lalaki, sino Dok ang may mas mataas bala Dok nga sexual desire? Parehas lang ida no? Abite lalaki lang, no? Kaya mo ng perception ang lalaki lang permi ang may mataas ng sexual desire, no? Which somehow is true, no? There's truth to it. Kaya man siyempre, sa lalaki mga average na mga erection per day is 11 times, no? Na mag-erect ang mga kinatawag sa kadlaw. And studies have shown also nga, kada 59 seconds, nga panumdum kami sang sex. Pero hindi sila nga sex lang, kundi nga sulod sa amon na yung subconscious, no? Sa mga babae gid man niya, laka-laka lang matuod. Pero pag abot niya sa kapaghilawas, kung manami man niya ang paubdanay ninyo, wala ka mo problema mag-asawa, palariho gid gyapon niya ang inyong desire. Dapat, no? Bumumais. Oo, Dok, no. So, may isa pagid Dok ka nakita ko nga treatment is that ang nakabutang ang Dok, ang itagaan mo sa pleasure ang imo nga nga kaugalingon, tandugol mong imo nga kaugalingon, ibatsyagol mong kaugalingon mo at the same time palanggaon mong imo nga self. Yes, tama gina, no? So that's nagagawa ang tawag nato nga sariling sikap, no? Ang sariling sikap pala makabulig bala, no? Sa inyong sexual relationship, the answer is yes, no? The answer is yes, no? Lalaki ka man sa babae, dapat you should know how to explore yourself. Ikaw mismo kabalo kung ano ka magpalipay sa lawas nimo, kay kung nabalaan nimo ang mga paagi makapalipay sa imo nga mismo nga lawas, pwede mo na mahambal sa imo nga bana, pwede mahambal sa imo nga asawa, kung anong manami. Kag anong epekto, hindi bala? Positive, no? Sexual, positive, and happy sexual relationship bubumayos. Kaysa nga wala ka kabalo or gapakuno-kuno kang wala kabalo or hindi ka gusto makaibalo, no? So mag-amo na ang sitwasyon niya bumuamti. Siyempre, bubumayos. So ang guwas na iya is kaperdihan sa ninyo nga duwa nga mag-asawa. Dok, no. So, Dok, matawag lang kami liwat sa imo. So, after na, Dok, dutay na lang gid Dok nga pamangkot kag mensahe mo na lang. Yes, no. So, ano ka again, Bumbumaysi?
Dok, matawag lang kami Dok liwat sa imo, then afterwards, mga dutay na lang Dok nga pamangkot, kag sang imo na lang din mensahe. Yes, okay. Sige mo bumahay sa... Sige mga kabombo, dugay-dugay, balikan naton si Doc Yap, no? Para sa dugang nga may impormasyon about sa ginatawag naton nga hypoactive sexual desire disorder. Sige, standby kag magabalik kita sa makadali gid lamang. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra
Mangayo na lang gid kami guro Doc sa imo nga mensahe para sa mga sa mga lalaki at the same time sa mga babae man. Yes, bumumayos. No? So, muna ang instrumento kagina, no? Ang dito lang nga recap, yung yung hypoactive sexual desire disorder, so nakita nato nearly kung ano kay kutanti dia ang paghilawat, no? Para sa paghirupay sang mag-asawa, no? So, muna ang last na siguro isa kung paano na ito siguro ma-prevent, no? Ang ining pagkadula sa gana, no, ni Mrs. So ibalik ang atong tender touch, no? Tapos gaagiyag siguro sang oras ang isa kag isa, dugangan na siguro na I love you, no? Diba si kulang lang siguro, no? Kung pwede lang tani, i-date mo tani si Mrs. regularly, no? Bisag kita lang sa isa ka semana. Kung long distance relationship man, kung LDR man, sige lang inyo yung video phone sa isa kag isa, no? Ang sa kamisis man, advice na lang siguro is kung pwede lang, hindi kita muhiya, no? I-seduce man natin yung mga bana, no? Pag ibalik na kon, ang 10 segundos kapag halukan na minimum, no? Tinga base mo sa ilo man ang testosterone ni Mr. sa kamisis, no? Kung hindi man gidya, skip kita, tinga sa guyan lang, no? So hindi kita muhiya nga, hindi man siguro nga PDA, kita nga public display protection, no? Basta importante lang ya, isa kang isa ya, they enjoy being happy together, no? So minimum man 10 man ka beses hindi magnubo ang paghakos, paghaksanay sa isa kag isa, no? And of course, no, pag naabot na sila siya, ay amat-amat na nangaluya ka kay Mrs., no? And then pag natabo na naman liwat nga nagiging very enjoyable ang yung sexual intimacy, so sige tigyon na siya. Then time will come, makita naton nga kada po iyagali sang epekto, sang ining aton niya nga pag-updanay bilang isa ka mag-asawa, no? Malipayon kag mainit nga pagigugmaanay, no? So kabay patani, no, sa malipot nga panahon nakata kami ni Gugmay Teo Pamin, pandyo tayo naman ni Balaan Party kayong lawas sabi na sa mental health disorder ini nga bulan sa October, no? And may we have a very fruitful week ahead of us. Starting tomorrow, sa liwat niyo abyan, Dr. Cesar Yap Jr., pangalan ni Gugmay Teo Pamin, no? Gatag niyo a very wonderful Sunday afternoon. Madamo ang salamat sa inyong pagpamati. Of course, sa radyo, Bumbo. So mo yan ito mga kabombo, no? Kadamo sa nga ito nahibaluan sa mga impormasyon about sa hypoactive sexual desire disorder halin kay Doc Cesar Yap. So ibalikan tala mga kabombo, ang siling ni Doc Yap, so sa kay Mr. Da, kag sa kay Mrs. 10 kisses and 10 hugs. So pulo ka kiss, kag pulo ka hug. So hindi na ko na maguya-huya because with that, dira basi kung dira pa lang magumpisa, kag magbalik ang gana, no? Magbalik ang gana ni Mrs. kag mambal. Kag syempre, ginanon niya ni Doc Cesar Yap, nga si Mr. siguro, pwede mo na dapat pangaluyag kayo, no? Kay Mrs. Pangaluyagan liwat ni Mr. si Mrs. para mambal si Mrs. niya. At bisan pa paano, no? Nagatinguha, gidya si Mr. Kay te, syempre, mabatsyagan, daya karon ni Mr. nga daw, wala na gana si Mrs. Imbes na lang yan si Mr. nga magambal, nga wala ka naman lang gana sa akin, wala mo ako gana si mo. So, hindi ko, no? Sila ni Doc Yap, mas mayo, pangaluyagan mo na lang liwat si Mrs. So, start with 10 kisses and 10 hugs. So, sige mga kabombo, amo yan to ang ato na impormasyon yan na dulong sa inyo subong nga Domingo. Makita na yun kita liwat sa masunod niya Domingo diri sa palatuntunan ang Dr. Bombo. Standby kita sa masunod niya programa ang Bombo Reports Sunday Edition, kaupod si Bombo Daniel Lecciones. Kag sa katapusan ang inyo nangintag alagad, Bombo Macy Ofamen. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, 9 minutos sa nagkaligad sa tagna nga alas 4. Welcome sa palatuntunan no Bombo Reports Sunday Edition. Pizza 15 kita sa bulan sa Oktubre, tuig 2023. Liwat kita pagpapangalagad sa pagdulong sa mga dalagko nga mga balita lokal, national kag international. Kag pagtalakay sa pila ka mga isyu kag topiko. Ang mga nagakalanabo sa aton nga palibot sang syudad sa Bacolod kag kabugusan sang pungsod Pilipinas. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa tagna nga alas 5:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong hapon, pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters. Kag subong man sa aton mga Bombo correspondents nga nasain sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan. Pinagi sa www.bomboradio.com kag sa aton na Bombo mobile app. Subong makita ang mabatayan kita pagi sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon Christmas countdown. Giving gifts for everyone.
This Christmas we share the love. This Christmas we share the love. This is how we share. Giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. 71 days na lang kag Christmas na. Kaliwat 71 days na lang kag Christmas na. Ato karon nagapanguna nga mga balita sa balita lokal, kita ang liwat nga nagatutok karon sa siring aktibidad nga napatigayon sa syudad sa Bacolod ang Mascara Festival. Kag ipa-checkyan naton karon ang sitwasyon no sa sitwasyon sa palibot no ilabi na gid sa bahin sa kriminalidad mailang kay daw nagaganhagan subong wala gid man sa mga dalagko nga mga insidente nga nagaluntad no kaangay sa mga nagliligad nga mga pag-celebrate sa Mascara Festival nga kadamo sa mga nagaklanabo nga krimen kag may mga pag minaoy pa no pero subong ang palibot sa syudad sa Bacolod ang Bacolod Public Plaza nangin malinong no samtang patigayon kita sa aton nga selebrasyon ang Mascara Festival. Di malo nato karon kun ano ang pila ka mga activity nga ginapatigayon. Si Senator Tulfo Arimandigagina naghatag sa statement. May kanta na sa sining gumuntang nga nagaluntad sa Israel. Kag may kanta na sa sining mga nadalahig nga mga Pinoy workers dito sa Israel. Mga nagkalamatay, lakip na diri ang taga Cadiz City si Lori Alacre. Kag subong man sa pinapig ka mga pagatutukan man naton karon mangin ko po naton karon na dugay-dugay ang PR sa Bacolod Youth Foundation si Ma'am Mate Espinay balo naton kun ano ang pila pa ka mga aktibidad sa sining mga tinion sa siniyang Domingo no samtang nagapasulod na kita sa highlights kay next week amo na ni ang highlights no Saturday and Sunday kag sa Sunday ring katapusan sang aton yang Mascara Festival ag sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita nasyonal mga leader kag nagkalain-lain nga partido sa Kamara gin kasubo ang banat ni anay Presidente Rodrigo Duterte kag ang hingyo nga likawan ng anay ang maghimo sa mga kunanuman nga mga pagpamahog kag sa ato nagapanguna nga mga balita international balita gikan sa luwas sang pungsod Pilipinas. Amo ning ginabantayan naton mga kabyanan ang sabahin sang nagaluntad karon nga kinagamo sa Israel kag ang balantayan ining pag padala na sang Estados Unidos sa ila sining aircraft carrier dito sa Mediterranean Sea malapit sa Israel ang second strike team USS Eisenhower gindeploy na sa Eastern Mediterranean no kag naka-deploy man dito gani ang USS Gerald R. Ford no pinakadako nga aircraft carrier sa pungsod Amerika pero ginpayag bagay kabiyan nga hindi niya magpatigayon sa agresibo nga pag-suporta agresibo nga patigayon sang pagsuporta sa Israel kundi sila sa kadagatan para nga malikawan ang kung anuman nga pag binalusay kapag inapinay sa mga pila ka mga Arab nation sa ginapatigayon man nga pag retaliate sa Israel sa ginhimo sa grupo nga Hamas
sila nga pungsod. Nakabi gini nga terroristic attack ang natabo nga pang-atake banwa. Amo ni ang aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Aton nga pangalagan karon sa kung sa palatuntunan Bumbo Reports Sunday edition. This time mga kabanan, kantuan natin ang report sa patrol upos kay Bumbo Gracelyn Lubaton. Ano lang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod sa sining pagpadulong na naton sa highlights, no? Sa Mascara Festival. Sa piyakilinya, Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Yes, Bombo Dan, mga kabombo, live kit diri subong sa may dalan, Gatuslaw naman kita, diri sa may public plaza malapit, at the same time sa San Sebastian Cathedral. Sini nga ika-9th day sang Mascara Festival 2020 survey. Bombo Dan, kay Domingo, wala sang ubra, wala sang klase, pinasulit sa aton sa nga mga kauturan ang paglagaw diri. Kundi lang mga kahagugma, kapamilya, kag kabarkada, kag diri sa may dalang Gatuslaw, ito sa likod ko, magahod-gahod, kaya may mga banda dito nga nagatokar subong sa praise and worship song, wala. Daton, yes, sa piyak naman niya Bombodan, dito sa Dalan San Juan, karon patuya matukar ang mga local bands nga invite man para nga magtukar dira sa karon sa gabi. Ang tao subong sari-sari, no? Palabanan, mabalaan mo ganyan, taga-pakolod kay makahapit, grabe. Makahapit. Basta ba, makahapit ka sa isa kabaligyan nga madugay ka dra. Hindi ka taga-bakulod, persakon. Nakadugayan ko sa isa kabaligyan. Kay taga-kadisya mo. Basta nang iba naman niya, taga-bakulod, di Bombodan, sabay-sabay lang, no? Labanan sa ila. Subong wala kita may makita ng mga kapulisan. Sambot din sila nagkadto. Ati kay way pa man magkagat ang kadulom? Yes, kay subong ang gabantay, mga itaw naton nga mga traffic enforcers pala. Kay ang bantayan nila ang traffic, tapos ang diri sa area naman niya sa public plaza. Usually kung gabi na mga alas 5, ara na pag-abot sa mga pulis naton at sa magkaagahon na. So subong wala mayo pulis Bombodan. Kag kami kay naga-behave man ang aton sini nga mga kauturan. Ang iban halin sa simbahan, bago lang tapos simba, kay galabanan nga makita mo naka-dilargo, nakapalda pala, kag nakapang-simba, good outfit. Ang iban naman niya, sexy, meron sa mga naka-tube, no? Meron sa mga naka-shorts, nga nubo, mahuya ako. Kaya naman sa mga kabataan man, may dala sila ng mga babies, kinahakot nila, and ang mga baligyan diri sa tupad ko, mga t-shirts, no? Dugay-dugay makadto mo na siya punta kung pila ang presyo sa souvenir nga t-shirt bala na may maskara nga print kag ang kalabanan di color puti wala Bombodan, wala ka ala di makita ito ang color with colorful nga designs and baligyan sa mga ukay-ukay and mga sapatos, no? Barato lang kuno ang presyo sa sapatos. Kag ang iban pampagwapa. Kung feeling mo kulang pa mo beauty, adto ka na lang di, no? Sorry, wawa ka to ka Bombodan sa Prince Eye Design. Nga musta kita diri. Good afternoon. Oo, happy Sunday. Live kita sa Bombo. Mga musta kami tani sa inyong business diri. Kamusta, sir? Ma'am, may na. Taga saan po kayo? Nagtatagalog sila? Pero ma'am, Mindanao. Kaya Sari-sari. Yung place nyo. Yung origin nyo. Oo. Pero grupo kayo, sir? Oo. Pwede ka pong lumapit, sir? Opo.
Parehas kami mamuda, no? Curly hair. Oh. Sir, good afternoon. Kamusta yung question natin ito? Okay lang, ma'am. Medyo mainit lang pag umaga. Anong pangalan mo, sir? Archie Sarumenes. Archie. Archie. Yes, ma'am. Okay, do? Sarumenes. Saromenes? Okay, si Sir Archie Saromenes. Taga Mindanao ka, sir. Hello. Okay. Every festival, Mascara Festival, nandito po kayo. Yes, ma'am. Last year, nandito rin kami, ma'am. Kamusta yung kita natin ngayon sa ika-9th day? Okay lang. May binta rin kahit paano. Pero hindi masyadong kalakihan. Masyado, ma'am. So, in-expect nyo, sir, next week, medyo makababawi na yun. Oh, sana nga, ma'am. Maraming binta next week. Ano yung mga kulay ng t-shirt? Puti lang, walang itim? Sa puti, light it. May itim din, ma'am. Iba yung print sa itim. May change print at saka DTF. Okay. So, magkano yung puti? Sa puti, large pababa, 250. Yung XL, 280. Yung XL, 300. Mas malaki sa XL? Yes, ma'am. 300. Tapos yung cotton, 300. Oh, ano yung pinaka, ano dito, best seller? 50. Yes, ma'am. Sa puti. Yan ang design na mo. Okay. Wow. Ano, may manggaliwa mo dan, no? Sang design. So, 250, okay na. Nagmahal? Same price lang nung next year, ma'am. 250. Last year? Oh, next year. Sorry. Wala pang next year. Hindi pa tayo tapos. Okay lang. Late ka siguro, pero okay lang yan. 250. Last year, same price lang. Bakit hindi kayo nagpataas ng presyo? Para yung mga customer namin dati, babalik namin. Balik pa? Yes, ma'am. Mayo pa, no? Mayo pang maligaya t-shirt na balikan. Okay. Next to 52 to 80, no? Yes, ma'am. May, depende kasi sa size, no? At sa design? Sa design, hindi kami nagbate, Pag may customize, yun, may madagdag ng presyo, ma'am. Marami yung nagpapakot. Sa ngayon, bunti lang. So, t-shirt lang yung binibenta nyo? T-shirt lang, ma'am. May souvenir tayo. Kayo talagang gumagawa? Yes, ma'am. Sa mga design na kumana. May taga-layout kami. Oo. For example, bibili ako, magpapagawa ako ng bago-bago talaga. Hindi yung mapapili ka dyan. Dito ka talaga magpapagawa? Pipili ka ng design. Hindi na pwedeng ready-made na? Pwede rin? Pwede rin, ma'am. Meron na, ma'am. Pero anong mas better? Yung pag bumili ako, dyan pala design o pipili ako? Pipili na. Tapos na? Yung tapos na, para hindi ka matagay ng tagal. Saka, ano pa yan papadry pa yan, no? Seconds lang. Seconds lang. 25 seconds. Ano yung design na pinaka maganda at pinaka mabili? Sa akin, ma'am. Ganyan design na mo yung finition. Yung may bakolod, ba mo dan sa Oo, sa right side ng t-shirt at saka Mascara Festival malapit sa chest at may City of Smiles sa ilalim. Yes, ma'am. Yun yung pinaka Ayun, ma'am. mabili. Ngayon. Okay, mga anong oras maraming bumibili? Mga ganitong oras, ma'am, at saka gabi. Kasi malamig na. Malamig na. Alas 7 hanggang 12 siguro. Sobrang init kasi dito, ma'am. Oo nga. Ayun, bumadan. Sobra ka init, dire subong, no? Mayo gani kay may ara ka mo sa ventilation. Oo. Walang mga kawatan dito? Dito sa pwesto namin, wala naman nawala. Pero may mga kawatan? Ay, one go. Wala namang nawala. Pero may mga bumibili na mga, halimbawa, couple sila. Sa ngayon, wala pa. Mga sawi. Marami. Mga sawi. Maraming sawi. Napo, mga bakal kasinggol. Mga broken-hearted. Ano yung mga ino-offer nyo pag maraming t-shirt na nabibili? Discount? May discount. Magkano yung discount? Pag
10 piraso, mag-discount ng 10 pesos. O, 10 pesos kada isa. Buti. Mabuti yun. So, maraming bumibili ng 10 pieces. Isang araw meron, sa ngayon wala pa. Yung araw na to wala pa. Sa mga naiwang araw, anong mensahe mo sa mga Bacolod, no? Tsaka mga namimili dito kahit taga saan sila, taga labas ng Bacolod. Maraming bumili. Salamat sa bumili sa amin. Sana next year, babalik ulit kayo. Next day? Next day. Meron pa tayong mga... Next year kasi babalik. Babalik ka dito next year? May asawa ka na? Wala pa, ma'am. Ilang taon ka na? 24. 24 pa lang. Wala ka plano ba asawa ngayon? Meron na. Bakit? May ano ka na? May girlfriend ka na? Meron sa amin. Sana all. Iniwan ko kasi nakakapagod pag may kasama. Maraming bawal. Maraming bawal? Ilang taon na ba siya? 24, 10 lang. 10. Nakakapagod pag ano? Oo. Maraming bawal. Katulad ng? Katulad ng bawal ka mag-takas paggabi kasi paggabi. Bawal kumindat sa ibang babae. May iba-iba ang pupuntahan, mga pagyalan. Bawal. 24 years old ka naman. Okay na rin yun. Oo. Pero... Strict yung parent? Hindi naman. Mabait mo naman. Wala ka bang napupusuan dito sa Bacolod? Meron, marami. Pero may kasintahan ka kasi. Duwa lang naman yun. Duwa lang. Ano mensahe mo sa jowa mo? Kasi nandito ka sa City of Smiles ngayon. Maraming magaganda dito. Ingat ka lang palagi dyan. Ingat ka din daw. At ako rin mag-ingat na ako dito sa aking trabaho. Yun lang. Thank you. Tupuli mo Dan, no? Madamo magkanto din sa ila para magwakas ang t-shirt ka namin. Basta sa ila design, no? Kung personaligan, mas namin subong? Same lang. Same lang. Okay, Ano pangalan ng store nyo? iPrints, iDesign. iPrints, iDesign? Yes, ma'am. Okay. Sinong owner nito? Wala dito, ma'am. Wala? Wala. Nasaan? Lakad bata. May girlfriend din siya? Hindi, may asawa na. May asawa. May anak. Ikaw pa lang wala yung asawa dito? Dalawa kami, ma'am. Sinong single to? Ay, mga single dyan. Ako po si Andrea Nipa from Cagayan de Oro. Baka magkagusto sa yung mga viewers natin. Yung nakita ko si ma'am, parang siya na eh. Thank you Thank you sir Okay, pumudan ka namin sila kay mga sweet sa ila, no? So, hopefully makabawi sila pumudan. Okay. Yes, so far kadamo diri sa mga tagabaligya sa mga t-shirt man, so kanya-kanya nga diskarte kaga ang tiyempo ta pamodan mga kabombo higid para nga ilagaw pula pa sa mga kapamilya o kun mga kabarkada bombodan. So halong lang gid ha kay para makalikaw ta sa mga disgrasya kag sa mga tao bala nga mahilig mangitaaway bombodan. So, pamadan, walang situational report nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace in Lubaton para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. Mabalikan ta kada kano dugay-dugay kay sa pahayag ni Senator Tulfo sa may kanta na sining pila ka mga Filipinos nga naipit dito sa Israel sa sining pag-atake sa Hamas kag subong ang Israel naman ang nag-retaliate. Ba't anong utok yang kalinong magpakagamo ginaw? Do pa rin mamla sa kung isa nagkatabo man sa pila ka mga individual mo lang nami naman si mga kabuhi nga daw kalinong do ngita kidya sang gadgad mag-recruit mo pa nga buhi. Ay banwa. Oy, anyway, by the way, tanan sino dang wala pa nakapaputulab. Bakod sa putulab daw naggwapo kay nagwapa ang mga tao, tanan nga tao sa kalibutan. Basi sa uli masumura na kita sa mga gwapa bla. Kay mga gwapo kay kada open naton sa aton nga social media daw amo na makita naton subong ang gwapa ka gwapo nga mga itsura.
Basi ba sumura na kita kag sa aktual nga makita nato ang gwapo kag gwapa daw hindi na makapakilig sa aton daw. Si Movie Bumbo Mike. Ha? Si Movie Bumbo Sald. Likado ni nga ang makita tanan nga gwapo kag gwapo gwapa. Nagahubin, no? Daw nagapakita ba nga ang tawo kung may mo palang magnabi itsura niya, hindi siya magtigulang, nga magapabili na siya nga hubin daw himuon gino, parang magapabili ng kahubin. Ahay. May taniya, may app-laya nga pagsulod mo ya sa kwarto, sa isang kwarto, pagwa mo, nagkinis si mukutis, nagagwapo or nagwapa, hindi lang niya sa litrato, sa aktual gidya, no? Maabot tayo ng chimpo nga muna. Sa subong picture lang nimo, ginahimo sang AI, artificial intelligence na naghihimo kasi na. Tanaw ng imong itsura, tapos iyan na nga ritukihon sa may arang nga ngirit ka, may arang nga daw pangilay, may arang nga daw nagabuna, may arang nga kurisong. Pwede na ubrahon niya. Ti galing kay parang ang nagpaubra malipay man, ti hindi yan niya pag-ubrahon nga nagakurisong ginaubra niya kakinis ang kutis, nagahubin, nagamaskulado, nagasiksi, way buyon, kumpleto sa bakuna, wala kang hidasma. Pero di mo, amuin na siya ang teknolohiya sa karon banwa. No? Sa una kung makakita ka sang litrato, kung ano nang litrato nakita mo, amo gina siya sa aktual. No? Kung makita mo sa litrato nga kinis ang iyang kutis, kinis gina siya. Kung makita mo sa litrato nga wala sang kurinot ang agtang, wala gina sang kurinot sa aktual, sa personal. Kung makita mo yang kissable lips gina siya. No? Wala sang filter sang una. Pagkatapos to sang kundi may mga filter na sa una mo nga tingala kung kilala ko yan, pirmi lang ka selfie, tapos ano nga daw niya nagatigulang siya man. Si kakinis, kung ano nang ginabutang niya siya nga kakinis. So, sang uli, galito ya, kay sang una, hindi pagin man ang tanan, may ara sa mga high-tech nga mga cellphone mo. Ti kun may ato tiya nga kilala mo yang nakauna ya kaput sa mga high-tech nga cellphone kag nakauna discovery sa mga apps bla na, mga applications. Ti mga face beauty, may mga kun ano ato sang una nga kung sa sige ka face beauty, una nga pag face beauty, doara pagyapon ng buho liwaton pagid, hasta nga kapila na i-filter sus, gakapanas man ang guya mo. O, kita nyo man mo? Gakapanas mo. Masig ko, grabe, mata na lang kag buo sa gilong kag ang kitaon ba? Pero tinigin niya sa kakinis-kinis. Amo na ang filter sa una. Pero ibalanong gidya nga filter. Kay napanas na ganing itsura sang guya. Do guya na lang, wala na itsura mo. Sang madula to banwa ang filter to. Do na kwan siya, do na anong tawag sinigan niya? Daw na outdated na siya, daw nagkuha na siya, daw hindi na siya applicable. Daw kay kung i-apply mo to, masyado ganyan kalata nga face beauty lang to mo. Hasta nga nag-amat-amat na nga kung ano na nga mga application, hasta ang pinaka-latest, subong mo na isang Photolab. Photolab. So, grabe nga. Imo ang kinalain si Dibanwa kay imo gidya itsura Imo gidya itsura ko ang gagwa. Kuan na galing gin-refine lang imong itsura. Kung gwapo ka or gwapa ka, mas labi ka nga pagwapa or pagwapo. Kung laway ka, nagwapo ka. Wala kung silo na nagwapo ka. Kag imo lang gyapon niya itsura, gin-modify siya. Ti alos tanan amo na nasubong ang ilang mga walls. Mga itsura nga nagahubin, tingko ba sana all. Hubin. Pero tinga paghubin mo. Kag daw ang tanan daw mga artistaho na pangitsurahon. Tingko ano abi kun sa actual ni amo nino.
nga marituking nga imong itsura. Magsulod ka sa maglakat ka sa dalan kada lingi mo sa wala kag to. Puro na gwapo kag gwapa. Grabe guro no. Sige. 34 minutos sa kaligid sa tagna nga alas 4 sapon. Magabalik kita banwa pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga panumdum. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sa marwa. Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa Palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. 40 minutos sa nakaligad sa tagnang ilas 4. Ano na ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Padulong na kita sa highlight sa Mascara Festival. Kay until next week na lang, next Sunday, ang aton nga celebration. Samtang nagailapit ang adlaw sang next nga Sunday, samtang magasulod ang sini nga semana, mas labi nga naga-exciting kag nagasadya ang Mascara Festival. Ano ang ekspektaro naton subong nga gabi kag buwas? Kay by the way, buwas sa gabi may coronation night na sa Mascara, Miss Mascara, no? Sige balo nato na bisa PR sa Bacolod Youth Foundation si Miss Mati Espina sa Pia Kalinya. Ma'am, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Daniel. Kag yes, no, at tomorrow na ang aton nga coronation night sang Miss Bacolod Mascara 2023. Alas 6 ang gabi dira sa University of St. LaSalle Coliseum. Aha. No, ang mga maayong ekspektaro naton diri, ma'am? Well, sa subong gid nga adlaw no kadamo nakita ta naman tula sang kagabi ang didto sa Bacolod City Government Center ging dagsa libo-libo ka tawo ang show ni Taylor Swift, no? Subong nga adlaw naman, subong nga gabi man, alas 6 man karon sa gabi, may ara na naman ta K-Fever, amo ning aton nga K-pop group nga dira sa aton Upper East Mega World, kung diin ang aton nga Mascanamit area. Well, ang sabuag siya, ti ang aton nga maserenade ang magakanta, no, sa aton nga mga kandidata sang Miss Bacolod Mascara. Ang actor kag ang singer nga si Carlo Aquino kag kaupod niya mag-host sang aton nga pageant. Paringo man mga artista si Marco Gumabaw kag si Janina Chan. Okay. Speaking of Miss Mascara, Bacolod Mascara, daw sa naglingan, daw may ara to nag-question about the costume la sang isa ka candidate nga nagasuksok sang San Sebastian kag San Agustin. Ano resolve na tong issue, ma'am? Actually sa organizers no ging istorya ko gid mismo ang aton nga director nga si Rodney Ascalon. Wala sang kontrobersya nga natabo kay ging follow up namon ang kuno nga pari nga naghambal sadto kag wala nagkomentar ging pausisa man sang organizer ang Diocese sang Bacolod kung may ara sina gimpadangat nga amo na reklamo halin sa isa ka pari ang diocese ga pangambot man. So kung diin man na halin nga balita ging ignore na lang na namon kay tungod nga siguro ang kung may ara gid man nagreklamo nga pari basi wala siya kalantaw sang amo to nga festival costume kay may istorya bahin sa tuno ko nga ang nagparada nga do wala man to do hindi ka man to magambal nga kontrobersya kay ginpakita ang pagparada balahalin sa
sang una nga pagsulod di sang aton nga Katoliko nga religion nga nagsugod gid bi sa kay Saint Augustine kag nagpadangat nagsaylo halin sa ang naging patron ta si San Sebastian. So may istorya na siya because ang tema sang aton nga festival costume suno sa mga organizer historical events nga nagkalatabo diri sa Bacolod. I was able to talk to Councilor Celia Florman, no? Ato na siya nga women's champion diri sa Bacolod. Wala man siya may nakita nga malain. So siguro may ara lang man nga mga komentar nga amo na ti sa amo niya Bombodan hindi mo gid man mahatag ang tanan sa isig katawo, no? But so far para sa amon nahatagan kasadyahan ang mga tawo kag wala sang mali siya nga natabo. Hello? Yes, Bombodan? Ako? Hello ma'am, bation ako na subong. Hello ma'am. Sige abi. Dahil lang daw nadula ko, daw na utod ang akon nga communication. Hello ma'am. Balikan lang natin abi si Ma'am Mate Espina. No? Wala lang to siguro kuano magiguro to ma-explicar, no? Kung nga ang amo to mga costume kay nag-represent gilito sa nga history, no? Sa siyudad sa Bacolod ang pag-introduce ng Catholicism diriya sa siyudad sa Bacolod. Ma'am, nautod kita? So, sorry, gid pasensya gid don Bombodan, no? Oo. Sa liwat na ang ginapalayag ko lang ang sentimento man sa organizers nga wala sang natabo nga mali siya kay tungod nga may backstory, may istorya, and it was based on historical events nga amo na ang tema sang aton nga Bacolod Miss Mascara Festival Costume Competition. Amo gani, oo. So bali why man to ya nagaportray sang pag disrespect or pag desecrate sa natungdan yang nga imahin. Yeah, so again non as ano nga may fact gin paganig what sa mga tao ano ang history sa Bacolod and think tao Pero ma'am, nag-utod-utod imo nga signal, nag-utod-utod liog ko da abi sige abi dali lang kay daw nag-utod-utod. Liog ko da na bi mic no kay hindi ko to maintindihan ang last to ginambal. No, nag-utod-utod ang aton nga communication. 47 minutos sa kaligid sa tagna nga alas 4. Okay. Sige kay daw may nagmuno to blang nga daw ano daw wala gin respeto o daw wala gin tahod ang pagka sagrado daw sang siring pagsuksok sang costume gitsura ni San Sebastian, no? Gali kay ato mga costume to banwa nga ginapresentar sa mga candidates sa Miss Bacolod Mascara 2023. Kabahin na to sang pag-portray sa kasaysayan sa siyudad sang Bacolod. Amo na siya ang natabo, no? Pero kung imo lang tahon sa litrato nga amo tong ginasuksok may arabi kita ma'am sang trauma sa natabo tong nadumduma mo tong kontrobersyal nga drag queen. Ato ba lang sino ganito ato lang gin deklarar nga persona non grata sa iban nga mga si Luca. Daw luka-luka. Daw nakakuan kita abi sila damo. Daw na traumatize kita sa yagini mo. That's why nga sa makita to gin parada ang itsura ya ni San Sebastian kang isa to San Agustin to. Nga gin costume sang candidate. Daw nagsulod dayon sa paminsaron sa iban nga basi pareho ini sa kay Luca bla Ma'am Mate.
Yes, so no. Naintindihan naman na ang balatsagon sa iba no. But again, sa nahambal ko na kung siguro kung atuto ang tawo no, kung atuto siguro si father man kung nagkomentar gid man siya tuod sina no. Kung atuto siya siguro nahibaluan niya kung ano ang buot silingon sang amuto nga costume kag definitely pagkadason nga adlaw nagkadtugid ang organizers kag namangkot sa diocese kung kinahanglan sila mag-esplika pero mismo ang diocese ng Bacolod nangambot no nga wala sila kabalo nga may amo na nga issue. So ging disregard na lang na kag ging ato na lang gid nga pakamaayo nga i-promote no kay buwas na ang aton nga coronation night kung sinugid man ang magdaog sa Miss Bacolod Mascara 2023. Sige, klaro nga ng tuliwat kay atong mga itsura tuway man to alter abi ang way man to sa may alter sa costume tong San Sebastian kag wala man sang may ginpang kwanto may ginpang modify abi nga nakatag sang negative impression. Yes, wala gid no, wala gid. Amo lang gid tuging tungtong to ang satwa sa isa ka kandidata kag naga background historical background mentras nga nagaparada siya kung anong buot silingon sa iyang costume. So I think ang artista were given creativity, freedom to be creative kung paano nila isaysay ang para sa ila ang mga importante nga historical event nga nagkalatabo diri sa aton sa Bacolod City. Ti batayan tadi buwas sa gabi no kung sino man ang i-declare nga Miss Mascara 2023 buwas diri sa gabi masaksihan naton kag amo man isa sa mga ginabantayan nga event mo. Magluwas sa abi sa street and arena dance competition ang Mascara Queen no ang pagdeklara sa Mascara Queen sa tagsa ka tuig nga nagapatigan kita sang Mascara Festival. Ma'am basi may ara ka pa idugang no lastly. Yes, so Odbombodan, thank you gid no. Asa sugod na buwas masulod na ta sa katapusan nga semana no nga ga-celebrar ta sang Mascara Festival. So nagadlag ko ang aton nga events. In fact damo ang mga tawo nga gainabot nga ang aton nga hotel and restaurant associations diri sa Negros Occidental naghambal nga wala na gid sang lugar no ang mga hotel na ubos na gid. So maybe may ara pa da Airbnb o maka-star sila sa ilang mga friends no kag family. But anyway, ang dagko nga mga aktibidades sa masunod nga semana ang aton nga PBA also no may ara ta PBA game between Meralco and Rain or Shine dira man gihapon sa USLS Coliseum sa 19 sang Oktubre tapos sa 18 may ara man kita ang Philippine Philharmonic Orchestra. Talagsa lang gid na nga makagwa na sila sa Manila no nga makahatag sang the whole orchestra 72 ni kabilog nga tawo dira sa SM City ina siya sa 18. And then of course ang aton nga Electric Mascara sa 21 dira man sa Mega World kag sa BCGC along with ang bag-o no ang aton nga mga electric divas kag sa sunod gid ang sa sunod nga Domingo ang aton gid nga street dance arena competition nga ginakilala na gid sa bilog nga Pilipinas nga isa sa pinaka masadya nga festival. Ma'am salamat gid sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Mayong hapon man kag madamo gid nga salamat. Si Miss Mate Espina ang PR sa Yuhom Bacolod Yuhom Foundation. Okay na to klaro na to ang sabayan sa costume sa isa sa mga candidate sa Mascara Queen 2023. Ang pagsuksok abi sang dagway ni San Sebastian. Di wala man to bastos ang dagway way man to maging alter dito sa iyang itsura or maging modify nga naga-create sang negative impression. Kaangay sa ginimo to ni pura loka no lain man to yang kay pura loka kay yatong itsura to kwanto lain na to siya do na to ya ka bastos na amo na lain to siya ang kaso ikumpara sa sining patigawin nga costume
presentation sa sining mga Mascara Queen candidate. 6 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tagda nga 5. Sa aton nga pagbalik, kuha naman naton na dugang nga report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mapanumdum. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalagad diri sa platuntunan na Bumbo Report Sunday Edition. Balikan ta si Bumbo Gracelyn Lubaton. Sa dugang pagid nga mga report sa mga patrol. Bumbo Grace, please come in. Bombo, tan, samtang nga naga-celebrate kita sa Mascara Festival, samtang nga nagadugay, damo pa ng aton nga mga bisita diri sa Bacolod City. I am referring mga VIPs na malabog mo dan, no? Kay gusto man nga maglantaw sa pila ka mga hitabo sa aton nga Mascara Festival 2023. Baka mo sa mga nag-hi sa aton, ka nag-smile, ka nag-picture sila. Nahuya ako. Picture ko nila mo na. Okay. So, amo na ambal ko nga kadamo sa atong bisita everyday. So, ito sa mga bisita naton diri sa Bacolod City, ang saka-senador o sampung sa Pilipinas, kag pinag number 1 siya kung sa Bacolod. Si Senator Raffy Tulfo. Wala, Secretary Masang SWD. Kag si kinanakuan, siya sa mensahe, ba't pinunayagid ay ang mga utod sa maara subong sa country, no, sa Israel, sa padayon na gera, pala, subong mabadan, sa Bacolod, masasabi sa Israel, kadamo sa mga udod natin nga dapat i-train natin. Mensahe ni Senator Raffy Tulfo nga i-train natin sa mabadan ang mga utod sa ato subong, hindi lang mga Pinoy, no? Pero aron sini nga mga Pinoy ang ginakabalakhan ni subong ni Senator Raffy Tulfo sa kamay pa nga matigayon nga makapuli sila nga safe and sound kahit tungod nga takokid sang halit sa lalabot sa ila sa nga seguridad pamudan sa ila man nga pangabuhian ng OFW. So amo na niyara siya sang mensahe kag aton nga pamatian subong pamudan mga kabawko. Festival, I'm so very happy na been invited to come here. Although talaga program na pumunta sana ako rito dahil ako po ay magpapasalamat sa inyo. Hindi po sapat ang mga salita para akin pong isalarawan ang aking papasalamat sa inyo. Dahil kung hindi matatandaan, noong senatorial election, national elections, ako po ginawa ng number 1 dito. Kaya, Bacolod, mahal po kayo. At sobrang thank you. Now, sa Mascara Festival, well, congratulations, another good year. And I'm looking forward to many more Mascara Festival na kasama po ninyo ako. At nalaman ko kay Mayor Albi ang
pinaka naging ugat ng Mascara Festival at napakaganda pala ng history no, yung pagsimula ng Mascara Festival. Kaya na talagang nabansagan kayong City of Smile. Walang ibang makakuha ng bansag na yan, kundi ang mga taga-Bacolod lamang dahil napansin ko, pagdating ko po ng airport hanggang kahit saan ako pumunta, nakasmile ang mga tao. Kahit na siguro may mga problema, nakasmile pa rin. So, nakasmile sila sa labas, sa loob. May mga problema sila, kinikip na nila, hindi na pinapakita. Kaya mga taga-Bacolod. Nakasmile. Iti simplicity of smile mo. Yes, Bumbudan. Oo, may harap pagkita sa isa ka mensahe sa mga autodta for Israel, ginuhatang Mascara Festival. No? So, mo to, isaya sa aton riya sa Bacolod, sa iya pagkadto diri Bumbudan. May isa pagkita sa mensahe ang aton senador Ratitod. Well, bagong lahat, nais ko sana humingi ng dasal sa inyong lahat para sa mga kababayan natin sa Israel, yung ating mga OFW sa ngayon. Meron po katuluhan doon. Siyempre, yung pagdasal ninyo ay magbibigay ng kahit paano yung bang tulong galing sa taas. So let's pray for our OFWs in Israel na sana tama na po yung nabalita natin mga nasulat at nasawi at huwag na po yung madagdagan na sila po yung pauwi lahat ng matiwasay dito sa ating bansa. Yes, so ang napamagan sa aton sila nga mga pangamuyo, especially may mga novenas kita pala sa diri sa Bacolod City, sa Mascara Festival. So we include ang aton sila nga brothers and sisters dito sa Israel. Kag isang nakariti si Senator Rafi Tulfo, iyaman minapasalamatan ng mga Bacolod no, Bacolod sa pagsusok sa iya kag pag-give back man so malagaw di siya ko no. Kag upod man nato sining alcalde sa Bacolod ni Aldi Benitez aton nga pagkanahon pagid ang excitement sa aton mga kulturan during this Mascara Festival 2023. Subong live ako diri sa may dalan Araneta sa likod ko mo ang replika sa public sa diri sa siyudad sa Bacolod Bamudan. Kag-ari na ato sila nga mga kapulisan. O, nagkapataman naman sila sa pagbantay sa kagatiya diri sa palibot sa area of responsibility sa Bacolod City Police Station 1 and samtang nagadugay padulong na nagadamo naman ang mga tao Bumbudan o diri sa palibot. So inilang ining festival site naton ha. Kaya po kita sa Bacolod City Old Airport, dito sa Barangay Singgang Airport, and then sa may Upper East, and sa Bacolod City Government Center, may mga mga activities, kag diri sa Public Plaza, Bumbudan. So, talong lang gid sa liwat, kagkada mo diri kayo sa mga palamahawan man, wala labot, sa mga inasalan nga nakapwesto sa kada kiosco. Sige lang ang paglakas ng mga ototo. Kagina may nakita ako bala nga nagpa-picture ang duwa ka mga bagong kasal. Bumbudan. So kanami sa ilang background kay malipayon sa palibot. No? So ang babae ito kanami kag-gown niya. And then ang lalaki naka-Amerikana pa to. So get sa masinadahon man mga festival ang hila sining kasalman. So dito sa sulod sa Public Plaza, sutay lang kuya tabo. Sutay lang dito. Kasi ang iba, sabahan ka pa picture na lang Bumbudan. So, kima na sa mga utod. Bago lang na kita eh. Hindi rin mo makita, mga wala mo makita sa nalikad. Mga barkada pala. Pulpi lang masapak sa imo. Then, mapapicture sa imo, Bumbudan. Nakalago ka na ba eh? Bumbudan. Okay. Bumbudan. So, tampang. Mga Bumbudan, no? Kay Bumbudan, ang area diri sa Araneta, pagkagwa mo, si Araneta na, no? The rest, sa lang ini, may arat ng pila ka mga balagyaan, sampung kag sa mga alampanganan, kag mga balloons. So, dito sa Punta Old City Hall, may ara dito nga relipan kag baligaan sa mga souvenir nga t-shirts, and then dito nagaaki ang mga salakyan going pabalik sa norte nga bahin sa Bacolod City. Kaya hindi na pwede ka lusot ang mga salakyan
humalin oras sa alas 2 o kung alas 3 hasta na magkaagahon naman sang alas 3. So subong ang gwa sa Bacolod City pertigid kasako kag heavy ang traffic both north and south, even ang east kag diriman ang halin sa mga port naton sa Bradco kag sa Banaco madamo sa mga nagapuli man subong Bomodan ako nagakadto diri sa Bacolod City. Bomodan? Okay. So, ang mga autos nga nagabaligya diri may ara sa mga beach sa bala. So, naman sa gihapon, candy, mostly mga kabataan, nagabakal sa ila. And man rin puto Bumbong, ato na ipakita ang mga baligyan, masi gusto nyo magkaon dira sa mga klaseng mga pagkaon maliban sa inasal kapit sa mga subong may ara sa puto bumbong na wala ginatim. And then may cotton candy para sa mga bata. Ang iban may ara sa mga shake. So kung gusto mo healthy ka, may ara sa puro nga fruit lang gid. Wala sang sugar, wala man sang added nga condensed milk, kundi puro lang gid fruit, no? So aton lang nga tangkalikon man ang ilang business para makabulig pa kita sa ila kasi okay man ang ila sa mga negosyo natin. So ang mga ay mga utan. Ang utan ito sa Libertad. May mga prutas diri nga nagbarato na ang presyo. Halimbawa sa lansunis, aligato, 50 ang half kilo. So 30 na lang half kilo. Niyara man kita. Hello! Ay, mga nurse. Oo. Niyara man kita mga 15 na lang. No, ang half kilo sa lansunis, kila mo daw, lansunis, lansunis, pasupong, no? Kagbuting na paan nila, sa mga konsepsyon sa Talisay City. So, minari-man rin iba na tutas nga subong gani ng mahal na kasi pa December na, no? Kaya, lalapot sa prutas, may araman sa mga baligyan, sa mga pampagwapa, no? Mga shades, mga earrings, olintas, sing-sing. Barato lang, hindi ko na maglubad. Kung paliguan mo. Sa tubig. Mayo pang mga gold nga singsing wala nagalubad. Oo. Pero ang nagalubad? Ang ano? Ang balatyagon? Ay, ara naman sa balatyagon. Ara naman kita sa balatyagon, Bomodan. Kung balatyagon nagalubad, ang imo, unta ti gamay lang dahil, may nga tayo mo, ladaw ka na lang diyo, kaya para mag-enjoy ka na. Kung wala ka pala pares, saramba ko ganito. Sa mga wala ka pares, hindi pala magkasubo. Kay tiari man ko di pala. Jesus. Why na to sa may mahambal pa? Ari ko gangirit-girit si Mike ko. Hi, Mike. Ano pa dala nyo? Galing kayo si Mike kasalan sa test. Mike test. Kaluwi lang sa kay Mike, ginatest lang siya. Gani. Sige lang, Mike, may mic nung kote. So, muna po mo lang yung pag-describe ko, sa palibot ko. So far, ang mga makita ko dito yung magbarkada, wala, ang mga nagalagaw, ngayon man na kasi, tulumul malaki sa ako, lumiga mo lang, migo mo lang, no? So, enjoy naman time tao po mga barkada, kay Kiga, kay kita sa mga istoryahanay, sa mga chismisanay, no? Kaya wala siya. So far, mamadaan sa oras ng alas 5, masanag ang kalangitan, kaglayo, na mag-ulan. Okay, salamat, Gid. Yes, Bombodaan na mo ng situation report na to. Iba pang mga balita doon sa Patol. Ini si Bombo Grace and Lubaton. Live diri sa may public plaza sa Bacolod. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat, Gid, Bombo Grace Lynn Lubaton. 14 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 5. Banuati amo to nag-abot diri si Senator Tulfo kag nagkahatag man mensahe may kantanan sa sining mga nagkalahalitan naton nga mga
mga Filipino OFWs dito mga kabayanan sa Israel. By the way, mga ang mga naghahanda nga mag-apin sa Hamas doon nagapang duwa-duwa subong matapos nga nakaplastar na dito sa Mediterranean Sea ang pinakadako nga aircraft carrier, ang warship sa Amerika, ang USS Gerald R. Ford nga nagaplastar dito. Hindi nga parang magpang-atake sa Hamas, kundi magplastar dito kag magpugong sa kunanuman nga mga dugang nga mga pagpang-atake nga himuon dito sa Israel. Ang ining aircraft carrier banwa pertini ka laba kag ang kataason sini mga 256 feet 78 meters. Kag sus imagine mo na ang kataason niya bumbumayag daw tower sang ang tower tadi gani sa likod ni pila gini ano gani kataas ni mga 200 plus man no. 250 feet ni mo. Imagine mo na nakataas. Sa pagkalapad-lapad kag kalaba sining Gerald R. Ford aircraft carrier. No? Kag kibalo kabuga may 4,500 ka crew ini. Sa pagdamo-damo no kag ining nuclear powered ini siya, no? Kag may kuan ini siya, may armament, may kapasidad ini siya, may armament ini siya nga surface to air missiles. Kaya ini mga nagalupad nga mga missiles no? Nga halimbawa magpalupad ang hinaliabi mga mapalupad luwat sa nga missile ang Hamas ay kaya niya nga pasundan sang surface to air missile sang sining aircraft carrier kag pang pulakon to yung mga missile to para hindi na makatupa sa duta, no? Kag ang mga armamento sini hindi basta-basta no ining aircraft carrier nya Gerald R. Ford kag ini siya ang may sa nasilingkod na surface to air missiles RIM -162 ESSM launchers kag RIM 116 RAM no kag may ari siya ini mga technical ni kayo no yambal tani budlay man gyapon insidyo ni mga armamento nila may phalanx CIWS may arasang MK 38 25mm machine gun systems, may M2.50 caliber machine guns, no? Kag ang yasining aircraft pila ni kadaw 75 plus. Kag ang aviation facilities niya 1,092 feet by 256 feet. Ang iyang flight deck mo sa pagkalapad-lapad no. Amo ni mga kabiyanan ang pila lang sa sining armamento no. May pila pa na ka mga sekreto ng mga armamento ang aircraft carrier nga ini. Mga laser pa niya nga kagatanan na pwede ma-refill nila mo, mapunggan ang anuman nga mga pagpang-atake, mga pag-launch mga kabiyanan sa mga missile attack. Amo ni nga ginapadala ni dito sa Mediterranean Sea. May ang ining USS Gerald Ford ang nag-possess niya sa capability to independently launch strikes on Lebanon, Syria, or Iran. No? Amo ginagiyang kapabilidad. May kagkuan ni siya, may independently maka-launch ini siya sa niya strike no? Sa Lebanon, Syria, and or Iran. Supported din siya by US Air Force refueling planes from the Emirates and
nagakuan ini siya, may battle group ini siya of 5 destroyers. Magalayag ini siya, may arat niya nagaupod ng mga 5 paghid ka mga destroyer. Hindi mo niya managlogan kay hindi niya siling nagaisahan na nagalayag sa kadagatan. Ang ining USS Gerald R. Ford. Hindi mo ni basta-basta mapalugdang kay hindi ni makapalapit ang kung ano man niya ng mga pang-atake sa nasambit niya aircraft carrier. Sige, 20 minutos manwa ang nagkaligad sa tagna nga alas 5. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Report Sunday edition. Oy kagiina gali may nagpadulong bala diri, no? May nagpadulong diri nga nagpadangat lang siya nga concern. No, may kang tanan sa iya nga hinablos bala nga kastigo do si anyos ni sa may Cadiz City. Kay nagpamupo sa ano to dalandan tong ginapupo niya to. Asuha ano to man? Dito sa ilaman nga lugar nga ang ginagani nga tanom na ara man sagwa sang compound sa nagkastigo. Ti mga kabataan bla basta makakita sa kung ano mga bunga da agakatinta rin magpamuksi. Ti kinastigo may ara pa to sang may ara pa to sang ano may tawag siri do may buho pa nakadaan may balatian ba may buho pa tong kilid niya to kag nagagawa ang iya nga higko sa lawas. Tinakastiguhan. Siguro pakantualan di ang ano or buwas no kay talakayo na to nila. Sa mga tagiya sa mga tanom kung daw nagpo lang isa ka bunga although nga daw kay linit giman nga gapang ginakawat ang kuano. Pero hindi man to sa sulod sa compound. Kina-check man to sa nga pulis sa nga Cadiz City. Ano way matuya sa compound ara man to sagwa. Kung pwede mo lang mapaiway na nga mangsakit ka, amo naman na siling lang hindi pa ibutang si mo kamot ang kasuguan. I-file lang sa complaint kag ipatawag tong ginikanan kay budlay lang makamiter kita. May lang natani kun way lang si Mayre Malasog matabo kun halimbawa nasubrahan ka kastigo. Kay wala ta nakapugong sa aton nga emotion. Kag nabirahan ta kag na rimalaso to bikaron kundi amo naman ang paginulusulan ta sa ulihi. No? Amo kung makaya man lang nga mata-tolerate kag madala sa diplomasiya nga pagi dalo ng anay. Tigay kun marimalaso ko na karon kundi nagyadako pa nga problema. Sigo pa buwasin na lang no sa buwas sa palatuntunan bumbuhanay isodto kaya talakayon tanang ginaiya nga reklamo. May ari pagiti nagapamangkot sa aton kun ang city engineer or ang nagatrabaho sa city engineer way man dinabutang kun sa dini nga city sa Bacolod o sa dini nga city kung pwede lang magkapangontrata sa proyekto. Definitely daw hindi pwede ka pangontrata pero kung kuan naman na given naman na nga kung engineer ka nagatrabaho ka kag may ara ka man lang sang ginatugyanan sa imong nga construction nagakatabo gid man na no galing kay amo na nagaling siya may ara sang ginatawag ba lang nga kung mag-ara ka sa konektado ka sa city engineer tapos city engineer's office tapos may ara kapag may negosyo kayang construction hindi madula ng Malaysia no mamalisyan ka hindi na pwede mo sa pagmatuod lang pero galing kay nagakatabo ang kaangay sina ang pila ka mga may kaangay sining trabaho nga may sideline man basiline man ang ginapamanage itanahon tani bikaron no may gin forward sa akon nga mensahe galing kay way man tuging butang kun sa diin nga city kag sino ini siya 24 minutos banwa ang naka ligad sa tag ng alas 5 diri sa ato na pagpangalagad
sa palatuntunan na Bombo Reports Sunday edition. Samtang sa pilaiya ka mga nagapangunang mga balita nasyonal, ang Department of Foreign Affairs ginpasakan na sa alert level 4 ang Gaza City. Mandatory repatriation ginaplastar na subong. Ginaplastar na subong ang mandatory repatriation. Kay gindeklarar na mga kabayanan sa Department of Foreign Affairs nga alert level 4 ang Gaza. May mga Pinoy paabi dito sa nagatrabaho sa Gaza. Ang pagpasaka sa alert level 4 sa Gaza City, kasunod din mga kabayanan sa pagpanghanda sa Israel sa pagpatigay na sa ground offensive batok sa mga militante ng Hamas sa Gaza. Kag isa ini ka blockaded kag militarisado nga teritoryo sang Palestinian ang Gaza, di sudlo ni lusubon sang Israel. Suro kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Viga, karon nga alert level 4 na ang Gaza, mandatory na ang pag-evacuate, pagkuha dito sa mga Filipino. Subong man, hindi apisar pa sini, hindi butsilingon nga sila ang panonggid guyudon pa gwa, pero mandatory ang repatriation. Dugang pa ni De Vega nga ara mangyapon sa aton nga mga kababayan ang desisyon kung magapabilin sila sa lugar bangod nga pagagirahon na sang Israel ang Gaza. Ginatag ni De Vega nga sa tion nga maglala ang sitwasyon, mabudlayan na ang gobyerno nga buligan ang ini nga mga OFW. Amo na ginapanawagan ang mandatory repatriation, ang paggaguluwa na kamudira kag magbalalik anay diri sa Pilipinas kay hindi mapatod ang sitwasyon. Ang tensyon nagapabilin nga mainit ini kag ang Israel hindi niya banwa palupig, mabalos gid na nag-retaliate ini kag magtimalo sa natabo nga pag-atake nga ginimo sang Hamas, That is why nga hindi man mapunggan ang persa karon sa Israel, malusob gini kaya mo ginapahayag sa Israeli government ang pagtimalos sa ginimo sang Hamas sini sa ila. Kung maglapuyot ang giyera kag ang ground troops sang Israel ato na dito sa Gaza, kag masinandukot namin pag-ilinaway dito, ang aton nga mga Pinoy nga maipit ka makaluluoy gid ini banwa, makaluluoy gid. Sa subong pa lang may tsansa pa nga makagwa, tinagtanyag na ang gobyerno, pwede na sila makabalik diri. Anyway, pagkatapos ang giyera, magtaway ng tanan, pwede man sila makabalik dito. Kay kinahanglan man ni sila sa ilang mga employer. Kay whether they like it or not, ang Pinoy kinahanglan gyapon nila dito. Pinoy lang yan kabalo magrubo-rubo trabaho mo sa Israel. Subong man dito sa area sang Gaza, may mga Pinoy dito. 28 minutos sa kilikat sa tagnang alas 5, ginakulabos kita banwa sa oras diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan na Bombo Reports Sunday edition, kag sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 31 dias na lang ang nabilin kag Christmas na. Sariwat 71 days more to go before Christmas. Pagda na makita karon sa palatuntunan na Bombo Harana kag iban pa upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa number 1 na most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin, sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Maayong hapon sa inyo tanan. Inigihapon na inyo abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul. Nga naga-welcome naman sa inyo tanan diri sa aton programa, Ang Pamilya Karon, nga nagabot sa inyo kada Domingo sang hapon. Kinatamyaw man naton sang isa kamayong hapon, kag malipayon nga pagpamati ang tanan naton nga mga suki sa kanginan, nga yara sa malayo kag malapit nga lugar nga malabutan sining aton programa. Ilabi na gid ang mga pamilya nga nagatipon subong hapon sa paghulat sa sining aton programa, Ang Pamilya Karon. Malipayon man nga pagpamati sa aton mga tagpadala sang sulat, sa mga nagpaabot sang ilang mensahe kag prayer intentions paagi sa text messages, kag sa mga kauturan naton nga nagasunod sa aton via live streaming. Kabay nga yara kamutanan sa maayong lawas, kag nagapadayon nga nagakabuhi sa bugana nga grasya gikan sa aton mahal nga Dios. Kag sa gihapon kaupod naman naton ang aton regular kag always available nga manuglay sa kahanginan, nga wala sing iban kundi si Reverend Father Francis Perez, ang Kora Paroko sang Santo Niño, Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Mayong hapon, Father Francis.
Maayong hapon, Sister Mercy. Ari naman kita sa aton nga programa ang pamilya karon. Sa masami aton gid nga tagaan sang importansya ang aton nga pamilya nga ginatawag naton nga the small units of our society. Nga sa sina nga pamilya, dira aton maupod ang nanay kag ang tatay kag subong man ang mga kabataan. Nga sa sini nga pamilya, masami nagatuhaw ang bokasyon sa nagkalain-lain nga patag sa pangabuhi. Upod man ang mga ginikanan diri nga religiously nagahatag sang example sa ila panimalay kag subong man sa mga kabataan. Si Father Francis, ini ang aton programa, ang pamilya karon. Espesyal ba naton yung ginatamyaw si Karing, ang aton tagsulat subong hapon, nga magasaysay sa aton sa iya nga problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Ginoo ang iya palaligban, kaupod man ang mga intensyon sa iya pamilya, kag ang tanan nga pamilya. Gani upod kay Karing, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intensyon sa ning amon utod nga si Karing. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakinahanglan sa sini nga tion. Ginoo tuburan sang himpit nga pagigugma. Ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya. Dugangan pa nimo nga ibuubo ang imo grasya. Agod maeksperinsahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bago nga kusog ang tagsa ka pamilya. Sa tion sa mga pagtilaw nga magaabot sa ila kabuhi. Agod ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo. Paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo. Paagi kay Jesucristo ang imo anak kag amon Ginoo. Nga nagakabuhi kag nagahari kaupod sa Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na pagsaysay ni Karing sa iya nga palaligban. Nahanungod sa iya mga kabataan nga nagasaligman gihapon sa ila. Paagi sa isa ka drama, kag ini pagasundan man sa pagpanugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawga lang ako sa ngalan Karing. Nagapanuigon sang 65 anyos. May bana, kag may 5 kakabataan, kag may mga pangabuhi na. Ang problema ko, Padre, sa kampo lang nagaobrang akon mga kabataan, kag amo man ang ila mga bana. Gani hindi mahimo nga hindi sila magpalapit sa amon sang bana ko para magpangayo sang bulig. Sobra 5,000 man lang ang pensyon namon sang bana ko, pero ginapartihan ko man ang akon mga apo. Kun kaisa, Padre, masurrender na ako. Tungod iloy ako, hindi ko man sila mabatas. Agod mahangpa ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Ay, Karing, ari galio. May lalaswahon ako nga dala. Abilo to ato, para nga may isudan ta sa panyaga. Ay, bag-o lang kita kakuha sang pensyon. Pero bisan isda, wala gid kita nakabakal ba? Tiyanhon ta na karon. Na ospital abing aputa mo. Di alang-alang man nga pabayaan ta na. Ang mabakal talang permi sa pensyon ta, asin, bitsin, habon, kag bugas. Bisan gatas ta, do hindi na kita makabakal. Wala sang kaso, ina. Basta may bugas lang kag buhi kita. Para nga makabulig pa kita gid. Para nga makabulig pagid kita sa aton mga anak kag apo. Nay, mayong hapon. Bah, gaan nagahibi ka? May natabo bala? Nay, si Lito. Gindala ko sa ospital. Ulupirahan siya.
Kay kadako na sang bato sa kidney niya. Ano? Oo, Nay. Wala gid kami sang kwarta. Ay, wala man kami sang ibulig ni tatay mo. Kiti, inipartida ko man to sa inyong pensyon namon. Nay, pwede. Iprinda ko lang anay ang pensyon mo. Ano? Ginprenda ko ang pensyon ko sa isa ka tuig, Padre, para igasto sa pagpabulong sang akon umagad. Kani para mabuhi kami, ka makabulig pa sa amon mga anak kag apo. Nagbalik sa pag-obra sa kampo si Dani. Sa pagpadayon ko pagid. Nay, si tatay. Ha? Ay, ano si tatay mo? Gindala siya sa ospital. Hinali lang siya nga natumba. Samtang nagatapas siya sang tubo. Ano? O Diyos ko! Dali! Kantuan nato na si tatay mo. Oo, Nay. Dani! Hindi ka mag-ibi, Karing. Okay na ako, Hindi ka magkabala ka. Pasayluha ako, ha? Hindi ako gusto nga may malain nga matabo sa imo. Anong buot mo, silingon? Ginprenda ko man ang ATM mo sa pensyon para mga may gasto diri sa ospital. Hindi na importante. Silinggani nila habang may buhay, may pag-asa. Yung isa pa, wala man matabo. Linsang una nga, wala kita makakaon o kunagot man. Buot silingon, wala kita ginababayan sang mahal nga Diyos. Tungod sang pagkapositibo ni Dani, Padre, wala niya ginpadalman ang mga problema nga nagaabot sa amon. Makita lang niya ang amon mga apo, malipayon na siya. Pero ako nga asawa niya, nagakahangawa sa mahimo nga madangtan niya. Padre, obligasyon pagidbala namon ang pagbulig sa amon kabataan kag apo sa piyak sang edad namon subong. Laygayiman ako. Ang tagpadala, Karing. Isubong, ato naman ginpili ang aton nga sinder, si Karing, sa 65 anyos, may 5 ka kabataan. Nagatrabaho sila sa kampo, kag subong man. Ang iya nga mga kabataan may pamilya na, kag sila man nga duwas ang iya nga bana ni Karing, okay, may ara man sila jutay nga ilang nga ginasaligan sa ila pangabuhi nga amo ang pensyon, no? So sa bukas sang aton nga sulat kag sa aton nga pagpamalandong diri, makita naton kung ano ang kapigaduhon nanday Chay Karing, no? Ti nami gidya kay ti nagapangabuhi ita iya sa aton iya nga inuma nga pangabuhi. Nga masiling ko ako iya Karing nga inuma kay ti nagdako man ko sa uma mo, no? Kagangi mo diri nga pagpresentar sa imo nga programa lalaswahon ang sudan kag iban pagid bag-o lang naka baton sang pensyon pero waay gid bisan isda kag ti amo na kon kisa bisan asin wala bisan bitsin bulig sa mga kabataan bisan ginamos wala nga ang masami naton ang ginahimo kang ekspresyon nga kalabanan sang aton nga sudan kama kag period. Kama ambot singanon ginamos period asin, no? Ti mo ina nga ang siling mo diri Karing nga bisan bitsin alang-alang kay ti bulig sa kabataan, bulig sa apo. Pilagid man ning 5,000 nga inihiya nga pensyon nimo sa sini nga panahon. Sa kamalahalon sang tanan.
ni even ang aton nga bugas nga ginpromesa sa aton nga 20 pesos ambot lang diin na ina ginapaabot pa nimo namon ina hasta ako nga nagadalawat man sang bugas hindi lang kay kamo sa inyo panimalay so dugay-dugay 60 sobra na diin na ang 20 pesos wow joke lang ang tamaan wag magalit pero sa sining aton nga sulat subong labing hinigugma nga tagpalamati kanami gid kay karing ginasakripisyo ang iya kaugalingon even bisan sudan bisan ano pa dira kung tani nga makadugang sang elemento sa iyang edad nga medyo maedad na kag sang iya nga bana uro tanan ini adjusta isa ka panghangkat pagidiri ang iya nga bata na ospital may bato sa kidney wala sing kwarta ano bala ini nga masakit sa kidney kag ano bala ini kung ipa-ospital nimo kag kung operahan ini pilaayhan ang balayran mo sa doktor say for instance sukton ikaw sang doktor sang bisan 50,000 pesos lang. Doktor lang na ha. Pinakanubo na iya. Balayran mo sa doktor. Halimbawa amo na. Lain pagid balayran mo sa anesthesiologist. Lain pagid ang balayran mo sa iban-iban pada nga insoon in support. Lain pagid yang ospital. Lain pagid ang bulong nga sa diin maoperahan ikaw kag mabulong ikaw. Tiwa ay sing kwarta. Ang ahaw nga 5,000 pesos ginprinda 1 year bangod sang umagad te kag suno sa imo nga sulat karing balik kampo naman ikaw kamo sang imo nga bana sa inyo nga edad nga ina kag pagkatapos te ano bala ang elemento sa nagaobra sa kampo karga tapas, panghilamon, pangabono, kag iban pagid. Sa akon nga pagkapari, expose ako sini no? Na-expose ako sa nagkalain-lain nga mga asyenda sa mga tao, lain-lain nga mga asindero, kag subong man ang pangabuhi sa mga sakada sa sulod sang kampo nga ginamensionar mo karing nga sa diin nagbalik liwat kamo sang bana mo ubra sa kampo bangod kay ti rimalaso ang tanan nga inyo na sumalang astang inyo kabataan bisan may mga bana na kag asawa ang inyo mga apo sa inyo man giapo nagadalagan ti ginasiling subo nga health is wealth no ang maayo naton nga lawas amo ang aton nga manggad ti ang masiling nakon bawal ang magkasakit ngayon no bawal nga kay hindi na kita iya makabayad sang aton nga ospital kag mga bulong how much more ang aton nga pagkaon dako pagidliwat nga sunlog karing siling nimo sa imo nga sulat kay ang imo mismo nga bana na ospital man Way ka na sang kamo nga duwa sang inyo nga sang inyo nga pensyon na prinda na ninyo bangod sa kaylito nga inyo umagad nga na ospital bangod man sang kidney karon kamo nagidaya kag ang imo nagidbana karing ang na ospital ti ano na ila karon ti hilibion ano pa Way naman sang iban nga solusyon kung ang problema mag-abot sa aton kundi ang hibi na gidlang ang aton nga mahimo nga ekspresyon sa aton nga palaligban sa aton nga pangabuhi no pero grabe gid ya karing ang pagsalig sang ibubana sa aton Ginoo natandog man ko abi mo karing sang imo nga sulat kag subong man sang
hambal sang imong bana. Habang may buhay, may pag-asa. Grabe, no? Samtang may kabuhi, may pag-asa. Nga ginalauman kita. Amo na gani nga isa ka bes may nasumalang man ko sinibala ka ring kay sa tanan nga tagpalamati naton sa sining problema nga ini. Ang kapigaduhon kag ang nasumalang sang iba naton nga mga kauturan nga haluson makakaon nagamasakit pa. Isa ka bes gin kadtuan ko ang isa ka masakiton, no? Ang bana nagahigda sa papagpapag sang ila gamay nga sang ila gamay nga kamalig. Ang asawa man nagamasakit. Ti duwa na lang sila sa ila nga balay. Kay ang ila man nga kabataan ti ara man sa asyenda nga obra. Ti samtang ginkadtuan ko kagin bisitaan sila nga duwa may dala-dala ko nga jutay nga pagkaon. Ti isling ko ti kamusta na ding inyo nga sitwasyon kay ti kamo naman lang nga duwa nya ti father gina duaw-duaw man kami di sang akon nga mga kabataan. Sus natandog it ako bala sa statement o sa ginhambal sang iyang asawa. Siling niya, Padre, may kaluoy gid ang Diyos. May awa din ang Diyos kung sa Tagalog pa. Kalain sang akon nga pamatyag bala sadto mo, labing hinigog mga utudo magurahab ko. May kaluoy gid ang Diyos. Ti inaakon gid nay biet ina nga bala nga mga tinaga ang siling nga may kaluoy gid ang Dios. Ti ang aton hurubaton nagasiling ang Dios magabulig sa tao kun ang tao nagabulig man sa iya kaugalingon. Ti ano pagbulig sining duwa ka tigulang sa ila kaugalingon kay sila man mismo nagamasakit kag ginaduaw-duaw lang sang ila nga mga kabataan kag ang ila kabataan mga pigado man. So labing hinigog mga utod, kasakit ka ring panumdumon sang imo nga sitwasyon nga pareho sini, nga sa inyo nga katigulangon, ang jutay ninyo nga pensyon na kuntani nga masalig-saligan ninyo, tinaurot na prinda pa, bangod sang inyo nga kabataan nga pigado man. Isa ka bes, sang huay sang pari, ang isa ka parokya, diri sa diocese sang Bacolod, nga sakop man sa southern part of Negros. Ako iya na assign ako to sa hinigaran sadto. Ti nagkadto ko to kay may misa, may schedule sila pero ay sang pare. Naglabay ako sa isa ka kampo. Kag nakita nakon nga nagatapas sila sang kampo, sang tubo. Kag pagkatapos may ginbilin sila nga mga tubo nga way agin tapas sa tunga sang ilang ginatapsan nga nga tubo. Kag didto sila nagapalasilong, no? So grabe nagatagiti ang init. Kag pagkatapos sa nagamisan ako sa amuto nga parokya, nagtudo ulan. Sus na ang akon nga paminsaron samtang nagamisa, kamusta na to mga tao nagatalapas ang tubo na nagapalasilong sa jutay nga tubo nga ilang nga gin patindog anay way gintapas agud nga makapasilong sa init, pero subong nagaulan hindi gid sila subong makasalbar sang ulan, basa gini sila. Bilog nga adlaw ang init. Kag pagkatapos nagtudo ulan to mga 2:00 ang hapon, kaya mo gitong paglabay ko dira, paglabay na akong liwat, basa gid sila. So karing kay ti amo ining imo nga sulat, damo gid sang akon eksperyensya sini sa mga pastoral nakon upod sa mga tao. May mga ara man nga mga asindero nga mga dalok, no? Kung may mga tanuman kung kisa, ang iban nga ini nga nagatrabaho sa ila kampo nga kamuti kahoy, o kung balinghoy dira o kung saging nga sa tupad sang kampo, hindi ni pwede. Ila nga ginapatapas ini. Kag one time to gani nagsuko kanugon nga ginpanapas nyo, ginpatapas ni Toto kay ti ang elemento sang duta masuyo pa ini sa mga kamuti kahoy kag sang saging. Siling ko abaw, do hindi man ni Kristiyano nga mga tao, do makita ko man ni pirmi sa simbahan, amo ni gali ang ila batasan. Tinaintindihan ko karing ang imo nga sitwasyon.
Nasindihan ko subong, kag subong man ang hambal sa imong nga bana, habang may buhay, may pag-asa. May awa din ang Diyos. May kaluoy gid ang Ginoo. Amo ini ang aton nga sitwasyon. Sa mga taga-syudad, sa way naka-eksperyensya sa mga tao naton, nga mga sakada, nagaobra sa kampo, nagakarga tapas, hindi ninyo maapresyar kung ano ang ila pangabuhi. Kung kisa nagakatabo pa sa una ambot kung daw ay nakatuod, may double payroll pa. No? May ara iya nga minimum wage ginahatag ang gobyerno kag amo man na ginapapirmahan sa ila. Kag pagkatapos ang ila ginabaton kulang sang sa ginapirmahan nila nga gina-required sang labor. Te amo ina ang ilang nga sitwasyon. So karing kabay pa nga ining imo nga eksperyensya kag subong man ang imo nga silinga sa pihak sang kapigaduhon kung makita mo lang ang imo nga mga apo lipay na ikaw pero hasta san-o ka rin. So mga utod amo ining sulat sang isa naton ka utod nga nagatrabaho sa kampo kag subong man ang kapigaduhon nga nagtulod sa ilang nga tanan nga hasta gani ang pinaka gamay pa nga pensyon na prinda mabuhi lang. So ano ang aton nga sara nga mahimo sini? Ano ang aton nga mabulig sini? Ilabi na gid sa aton nga mga kauturan nga naga kinahanglan. Sa inyo nga tagpalamati subong, pamalandungin ninyo ini, Kristiyano kita, kag nagapaabot sila sang aton nga bulig. Bisan pila lang. Si Father Francis sa gihapon nagapaalam sa inyo upod kay Sister Mercy, sa kay Ray, kag sa tanan nga katapo sini nga istasyon, kag nagatamyaw sa inyo sa gihapon. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo mga panugyan sa aton utod nga si Karing. Kagabay pa nga ini makabulig gid sa iya. Salamat man Karing sa imo nga sulat kag sa imo pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag ini sang kasanag sa imo panghunahuna kag katawahayan sang imo balatyagon. Aton dumdumon permi nga ang Dios maayo. Amo nga makadangop gid kita sa iya. Ilami na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios namatay kag nabanhaw. Amo nga may kabuhi kita sa iya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon. Bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton kas sa pagbalay sang amon pamilya ang puluy-an nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan, sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life
see when you look at me and you hold me in your arms, you fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Mga abyan, madamo gid nga salamat sa inyo pagpamati. Kapag sunod sa sining atong programa ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sa ila prayer request, amon gid ginadumdum sa amon pagpangamuyo ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nagka-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita liwat sa masunod nga Domingo sa sining aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna kag sa siniman nga istasyon. Aton man ginapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud ini nga programa mapalayag sa kanginan. Ilabi na gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako, magpabilin sa tagsa ka membro sang aton pamilya. Inigihapon ninyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi. Mayang gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng kalibutan. Welcome na sa pagpangalagan sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 15, sa bulan na sa Oktubre sa 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Kagsato naman niya Bombo Radio kag Star FM Christmas Countdown. 71 kadlaw na laman nabilinan tes ang adlaw sang Paskwa. We share the Kagkaroon kanto naman kita sa aton nga mga headlines. Sa aton nga balita lokal, Black Hawk kag UH-1 helicopter sang Philippine Air Force gin-display sa Old Bacolod Airport bilang kabahin sa Super City Runway Mascara 2023 event. Choreographers ang Mascara Dancers sa Barangay Granada nagalaom nga liwat mag-champion sa street and arena dance competition. Kansilay Dance Sports sang Silay City, daog sang gold medal sa World Dance Sports Federation competition sa Cebu. Syudad sang Sipalay nalakip sa top 100 green destination in the world. Miyembro sang Communist Terrorist Group nagsungka sa Talisay City Police Station sa balita national. House Speaker Martin Romualdez ginpanawagan ang pagpadasig sa pagpauli sang 3 ka OFW nga napatay sang mag-atake ang Hamas sa Israel. Foreign borrowings sang Pilipinas para sa third quarter subong nga 2023. Aprobado na sang Monetary Board sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Department of Labor and Employment nag-athag nga no work no pay ang pulisa sa Election Day sa Oktubre 30 apesar sa deklarasyon sang Special Non-Working Day. Sa balita international, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu personal nga nagbisita sa mga lugar sa border sa Gaza. Linibo nga Palestinians nagtipon sa sentro sa London agad nga ipanawagan nga mapahanugutan nga makagwa ang Gazan civilians antes ang pag-atake sang Israel. Sa balita sa hinampang, anay PBA star Jimmy Alapag nagumpisa na bilang assistant coach sang Sacramento Kings sa National Basketball Association. Balita sa entertainment, 40th anniversary celebration tour ni Madonna magabalik na matapos mauntat bango sa 3 ka bulan nga pagka-hospital sang singer. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi. Kagamay at makabubat niya mga headlines sa karon
Silent nakta sa detalye na sa ato nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Faith El Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second kagkaroon sa nakta sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Ginbuksan sa publiko ang static display sa pag-showcase ang Philippine Air Force ang Black Hawk kag UH-1 sa Old Bacolod Airport. Ginpangunahan ni Lieutenant Colonel Ramidentin Tolentino sa Philippine Air Force Tactical Operations Group 6 Group Commander ang pag-showcase sang S-70I Black Hawk kag UH-1 Philippine Air Force helicopters. Tinutuyo sang static display ang pagpadangat sang critical nga papel sang combat utility helicopters sa disaster response kag relief operations. Ini man ang nagapakita sa mga rescue equipment nga gin-deploy sa tion sang krisis kag pagpakita sang partisipasyon sang Philippine Air Force o Air Force Reserve nga ginalakipan sang trained civilians nga handa para magsuporta sa oras ng kinahanglanon. Ang static display ang nagumpisa sa Oktubre 13 kag nagtakop kaina alas 5 sang hapon. Ang static display ang kabahin sang Super City Runway Mascara 2023 event. Gala ang choreographers ng Mascara Dancers ng Barangay Granada nga makuha nilaliwat ang championship sa street and arena dance competition sa Mascara 2023. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Mark Philip Ramirez, duha na kabulan sila nagaprepara para sa Mascara street and arena dance competition. So kay Ramirez, yara na sila sa 80% ang ilang preparasyon para sa ilang performance. Sabi na naman ini nga may kabudlayan man sila sa preparasyon apon dako lamang ang pagpasalamat sila nga nagakooperar man ang mga dancers kawag wala man nagakulang sa pagbulig sa ilang punong barangay kag barangay council sang Barangay Granada. Dako man nga pagpanghangkat sa ila ang pagdepensa sang ila titulo. Aminado man sila Ramirez nga madamo sila sa adjustment ilabi na nga kalabanan sa ilang mga dancers ang estudyante, kasubuman ang mga propsmen nga hindi marikawan nga mayara sa mga pasaway. Ginkalipay man nila nga madamo ang nagdayaw sa ilang costume nga gin-display sa ila o kon sa isa ka mall sa syudad sa Bacolod. Ang team kami naman costume prepare na gid kay pila na lang ka days, 1 week na lang contest na, so kung galipot ang inadlaw nga siyempre naka-pressure na tapos ang stress ara naman, pero gina-manage namon nga grupo nga wala stress, play lang gid na enjoy ang ginahampang. Si Mark Philip Ramirez ang choreographer ng Mascara Dancers para makapaminsa pag isang Barangay Granada. Samtang dance like it's your last competition ang payag sang head coach sang Kansilay Dance Sport matapos nga sila magdaog sang 4 ka gold medal sa World Dance Sports Federation competition nga ginpatigan sa Cebu sang Setyembre 30. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Philip Lu Jocades, 1,400 tanan na nag-entra sa kompetisyon nga duha ka adlaw ginpatigayon kung sa diin. Ini ang ginpartisiparan sang Pilipinas, Spain, Cambodia kag Southeast Asian countries. Sunod diri sa dance sport, hindi lang ini pagsaot apang nalakip na diri ang training para sa ilang cardio, endurance kag strength sa pagsaot. Apang para kay Jocades, dapat nga balikan kag hanason pa ang kaugalingon sa basic sa Latin dance. Mayara man sila sang training para sa mga kabataan, especially sa mga elementarya nga matrain na sang temprano sa dance sport. Apang aminado man ini nga mabudlay man kun kaisa ang trabaho sinibang o hindi lamang ini coach sang team. Apang naga-intra man ini sa kompetisyon. Payag ni Jocades sang elementary pa lamang siya. Naga-intra na ini sa folk dance kag sang iya nga nakita ang video sang Latin dance didto na. Kaya nagumpasa ini nga magtuon kag sa karon 16 ka tuig na nga yara sa dance sport. Perform from the heart. Suno kay Jocades ang dapat nga tandaan kun yara na sa dance floor kag ihatag ang 200% nga effort bangod ang memories ang mas importante kumparar sa makuha nga medalya. The passion and commitment sa Cebu City because at the end of the day it's you man gyapon investment mo na sa self mo nga gintun-an mo gipangabudlayan mo kung diin ka man subong kung ano man ang na-attain mo sa ini nga craft or career. Always learn new things kag ang memories nga nakuha mo da kumaga more than the title and the medal na da. Ang kabayan sa pagbayag ni Philip Lu Jocades, ang head coach sang Kansilay Dance Sport. Destination in the world, kung sa diin ginpatigayon ang awarding sa Estonia sa bahin sa Northern Europe sa Oktubre 9. Sa interview sa Bombo Radio kay Jeric Lacson, tourism officer ng Sipalay City,
Tuig 2000, nagdesisyon ng mga kababainhan sa Sipalay nga mga residente malapit sa baybayon nga magpatigayon sa exercise kada aga samtang yara sa dagat ang ilang mga bana kag ini naginsundan sa ilaluyag nga magpatigayon sa pagpanglimpyo sa mga beaches sa syudad. So kay Dakson, ang Women Council sang Sipalay nga amon na sa karon ang nagapanguna sa paglimpyo, pagbantay kag pag-reserve sa palibot ang nagakoordinar sa local government unit sang syudad. Ilagin tingwaan nga makasulod ang syudad sa Green Destination International Organization kung sa din hindi mahapos ang pag-comply sa criteria. Husto ang ila trabaho tubtob nga nalakip ini sa top 100 green destination sa bugos ng kalibutan. Pahayag ni Lacson sa nadagaan sang syudad ini ang makadugang pagid sang pagsanyog sang turismo sa syudad sang Sipalay. Samtang nalakip man ang syudad sang bago sa top 100 nga makaduha na ka beses nga nagpasakop. Ginkilala man ang Sipalay City bilang top 3 sa most competitive local government units sa Western Visayas, top 3 sa infrastructure pillar, kag top 1 sa resiliency sa local government unit. Nagpangagda si Lacson sa tanan nga luyag magbisita sa Sipalay agud nga mag-enjoy ang ilang manami nga destinasyon kaangay sa mga beach, waterfalls, caves, kag mga aktibidades sa pag-promote hindi lamang sa turismo apang nalakip na diri ang pagprotekta sa palibot. Project lang tani nila mag-exercise sa mga kababainan amo na ni kumbaga may impact gali tungod sa ila tinloan ang baybay kag since tinlo ang baybay nagsulod si tourism to visit us diri sa Sipalay City to enjoy our beautiful destinations, our beaches, our dive sites kag soon to be ang mga i-offer namon nga mga activities including ang si Jerry Lacson ang tourism officer sang Sipalay City. Samtang ginahulat na lang ang reply sang isa sa 12 ka mga tag-iya sang duta nga ginalabayan sa Kabughan Dumanan Road antes umpisahan ang pag-construct sa dalan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Acting City Engineer Loben Ceballos, gina-process na mga dokumento sa mga landowners kay isa na lang gid katag-iyang ginahulat antes masuguran ang construction samtang nakahanda naman ang budget sunod diri. Mayara sang ibutang nga drainage, solar lights, markings kag sidewalk sa iga-construct nga dalan. 85 million pesos ang pondo nga napain sang city government para sa construction sang dalan nga nagalaba sang 1.3 kilometers kag magahalin ini sa 4.1 billion pesos nga loan sang syudad sa Development Bank of the Philippines o kon DBP. Isa ini sa mga gin-prioritize ang city government bangod diri man nagalabay ang mga dump truck nga nagaula sang basura sa Barangay Filisa. Mayara naman sang napermahan si Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez para sa Bacolod Sanitary Landfill Road nga pwede ma-process para sa bidding. May drainage na, may suga, solar lights, may solar studs, kag may mga markings na thermoplastic. So, parang showcase na siya kung kaso nga kay bag-o nga kalsada, then may mga solar lights and drainage na siya. So, gina siya kung mahuman. May sidewalk. So, I hope nga muna gusto ta na nga i-showcase mahuman na siya kay mga big, mga flagship projects na siya. Ang kabansog payag ni Acting Bacolod City Engineer Loben Ceballos. Nagsungka ang isa ka miyembro sa Communist Terrorist Group sa siyudad sa Talisay City Police Station. Gin-surrender man sini ang isa ka unit sa caliber 38 revolver nga may live ammunition kag duha ka explosive device. Kasunod sini ginapangagda sang Regional Director sa Police Regional Office 6, Police Brigadier General Sidney Villaflor sa katapos ang Communist Terrorist Group nga magbalik na sa sabak sang gobyerno. Mangod sila ang padayon nga magabato-batok sa terorismo. Kag sa tunang katapusan nga balita lokal, ang humiliya subong nga Domingo ang nagapahanumdum sang mensahe nga ang pag-agda sang Ginoo sa punsyon ini ang ipalabot man sa wala pa nakaabot. Sa humiliya ni Reverend Father Chris Gonzales, Parochial Vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish, nagpangagda ang Ginoo sa punsyon apang iba nang madamo sang rason nga hindi makakadto sunod diri. Manami nga yara sa sulod sang simbahan kay magpalapit sa Ginoo pang dapat nga dumdumon man ang wala nakaabot kag nagakagutman sa ilang balay. Pahayag ni Gonzales, tuman kagamay sang kalibutan sang isa ka tawo kun ang kaugalingon lang sini. Ang iya makita nga kun sa tion nga siya ang busog wala na ini sang labot pa sa iban nga gutom. Sunod diri dapat niya magpasalamat sa pagpangagda sang Ginoo sa punsyon apang dumdumon ang iban niya wala pa kag dapat labuton. Bangod ang pagtuo hindi dalo kag ini ang malapit sa Ginoo gani dumdumon ang iban nga mga kauturan. Dumdumon naton nga kita tanan inagda sa sining punsyon. Pasalamat kita nga ari kita diri. Pero dumdumon man naton nga may mga iban pangawala diri.
kag nagakinahanglan man nga lambuton naton. Ang pagtuo hindi dalok, kundi mas nagalapit ka sa Ginoo, dapat mas maging madinumdumon ka sa iban. Ang kabahin sa pagpahayag ni Reverend Father Chris Gonzalez, ang parokya vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi. Kagaron, salin na magta sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita national. Nagapanawagan si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez para sa gilayon niya pagpauli sa mga overseas Filipino workers o kuno OFWs nga naipit sa kinagamo sa tunga sang Israeli forces kag Palestinian militant group nga Hamas. Kadungan sinigin pag ni Speaker Romualdez nga magahatag man ini sang 500,000 pesos nga personal nga bulig sa pamilya sang ikatatlo nga Pilipino nga ginkumpirmar nga napatay sa kinagamo. Una nang ginpahayag ni Romualdez nga siya ang kaupod sa Tingog Party List Representative Yeda Marie Romualdez ang magahatag sang tag 500,000 pesos sa pamilya sa duwa ka Pilipino nga kumpirmado nga napatay sa kinagamo sa Israel. Nagpahayag sang pagkabalaka si Speaker Romualdez sa seguridad sa mga Pilipino nga naipat sa gyera. Gani nagapanawagan ini sa Department of Foreign Affairs kag Department of Migrant Workers nga gilayon niya iproseso ang pagpapauli sa mga OFW nga yara sa Israel kag Gaza Strip nga uyat sang Hamas. Suno sa leader sang Kamara nga mayara sa mga Pilipino nga nagpahayag nga luyag na sa mga ini nga makapauli sa pungsod, isa ka indikasyon kung paano ang sitwasyon sa nagakatabo sa Israel kag sa Gaza. Santo sa datos nagikan sa DFA sa 131 ka mga Pilipino sa Gaza, 92 ka individual ang nagpahayag sang tinutuyo nga makapauli na sa Pilipinas. Sa Israel naman hindi magnubo sa 22 ka mga Pilipino ang formal nga nag-request nga sila makapauli sa pungsod. Suno kay Congressman Romualdez sa mga mercy flight ang hindi naman kinahanglan niya maghugpa sa Israel bangod mahimo man ini nga himuon sa Egypt kag o Jordan agud niya masiguro ang safety sa mga OFW. Magluwas sa bulig pinansyal, nagapromisa man si Congressman Romualdez nga magpangita sang paagi agud niya madugangan ang income sang pamilya sa mga napatay kag pagasuportahan ang pagbangon sa mga ini nagikan sa trahedya. Samtang aprobado na sang Bangko Sentral ng Pilipinas Monetary Board ang plano sang nga foreign borrowings o kon pag-utang sa Pilipinas para sa ikatatlong quarter sang 2023 nga nagdangat sa $2.7 billion. Kalakip sa pag-autangon ang apat ka project loans nga yara sa $1.95 billion sa isa ka program loan nga nagabalor sang $750 million. So sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa pag-autangon sa Pilipinas ang gamiton agud nga mapondohan ang mga programa sang gobyerno sa pagbangon sa ekonomiya, proteksyon sa palibot kag climate resilience kag mga proyekto sa transportasyon kag agrikultura. Nakasaad sa Section 20, Article 7 sa 1987 Constitution nga ang kinahanglan aprobahan sa Bangko Sentral ng Pilipinas paagi sa Monetary Board ang tanan nga foreign borrowings na ginkontrata sang gobyerno sa Pilipinas. Suno pa sa ahensya, ginadusot nila ang paggamit sa mga resources nga santo sa layi kag ginasiguro nga ang mga international debt ang ma-monitor agud nga suportahan ang kapasidad sang gobyerno nga makabayad. Samtang ginpahayag sang Department of Labor and Employment o Condole nga ipatuman ang no work no pay policy sa maabot nga barangay ang sangguniang kabataan elections kon BSKE sa Oktubre 30. Naibaluan niya gin-remind sang DOLE ang mga employer nga sweldohan ang mga maga-duty nga empleyado sa nasambitan nga adlaw. Ang nasambit nga tikang sang ahensya ang kadungan sa Proclamation number 359 nga gin-issue ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga nagadeklarar sa Oktubre 30 bilang special non-working day agud mahatagan sang tion nga makaboto ang publiko. Suno sa DOLE ang empleyado nga magatrabaho sa nasambitan nga petsa ang kinahanglan nga bayaran sang dugang nga 30% sang iya nga basic pay para sa unang nga 8 ka oras. Kag sa katapusan nga balita national, nagpatigayon sang Super Green Lane Stakeholder Summit ang Bureau of Customs nga may katuyuan nga padasigon ng proseso sa pag-import sa mga produkto sa Pilipinas. Iniagod nga mahatag sang ligwa sa mga importer nga makaangkon sang access sa paperless transaction antes ang pagsumiter sa mga manumano nga kopya sa mga dokumento sa pag-import. Kalakip sa mga topiko nga gintalakay ang mga Authorized Economic Operator Program o kon AEO, isa ka trade facilitation program nga tinutuyo agud ipatuman ang mga secure nga international trade supply chain gamit ang risk management kag modern technologies. Sentro sa ang kahiwatan ang role sa Super Green Lane agud nga pagpakamaayo sa pagpadasig kag pagsunod sa mga nagapanguna nga stakeholders. Una na diri ang nasambit nga kahiwatan ang ipangunahan sa Bureau of Custom Assessment and Operations Coordinating Group nga may katuyuan nga pamagaan ang proseso sa importasyon sa pungsod.
Samtang kadto naman kita sa detalye nasa aton nga panguna nga balita sa luwas ang pungsod. Una kita sa Gaza. Personal nga ginbisita ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang Gaza envelope kung sa diin ginlibot sini ang kibbutz Be'eri kag kibbutz Kfar Aza. Sa paglibot ni Netanyahu nakita sini ang mga nagkalarumpag nga balay kung sa diin nagluntad ang makasilidhi nga pagpamatay. Ginistorya man ni Prime Minister Netanyahu ang mga Israeli Defense Force fighters kaya ginahibalo ang mga sitwasyon sa mga ini. Ginhambala ni Netanyahu ang iyang mga soldado nga mangin preparado sa kung anuman ang palaabuton. Samtang ginpahayag sang isa ka overseas Filipino worker sa pungsod Israel nga namaguhan siya sa sitwasyon sa karon sang Tel Aviv bangod una ini nga kahigayonan sa kadugay na sini nga pagtrabaho sa Israel nangin malinong ang mga dalan sa nasabitan nga syudad sa Israel. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Jerome Gutierrez, Bombo International News Correspondent sa Tel Aviv, Israel, lain na gid ang Tel Aviv sa karon bangod hindi na magahod. Tiyag masako, hindi ka nga isang nagligad niya kun weekends. Tama kasadya ang mga dalanon kag madamo ang nagagwa kag nagapadulong sa mga club sa good niya mag night out. Ginpahayag man sini nga mayara na sang Israeli forces nga nakasulod sa Gaza kag nagapreparar na sang operasyon batok sa Hamas. Nagpadala man ang Israel sang tangke sa naaminhan nga bahin sang pungsod kun sa diin mayara na sang nagluntad nga pagbayluhanay sang pagpangbomba sunod diri. Ang santo sa report mayara sang 21 ka mga gin-hostage sang Hamas militant group nga natigay niya makuha sang Israeli Defense Force nga buhi. Wala pa man gid kulang sa supply sang pagkaon na pang sa tubig ang paubos na ang supply sa ginabaklan nila kag nagamahal. Panugyan sang gobyerno sang Israel sa ilang nga mag-aligmat kag sa tion nga maghuni ang siren panago sa bomb shelter. Samtang ginpahayag naman sini nga kalabanan nga naga-evacuate nga mga Gazans sa nagpadulong sa border sang Egypt. Ginpasalamatan man sini ang gobyerno sang Pilipinas bangod sa 24 oras nga serbisyo kag pagpasugot nga sila ang ma-repatriate. Ang instruction lang dito is yung parang maging alerto ka lang, mapagmasid ka. At pagka may siren pa din, mag-cover pa rin sa bomb shelter. Electricity okay pa po. Pero yung sa tubig, halos nagkaubutan po sa mga store at medyo nagmahal po ng konti. Yung nabibili namin na tubig na 14 shekel, ngayon po naging 20. Ang kabayan sa pagpayag ni Jerome Gutierrez, ang Bombo International News Correspondent sa Tel Aviv, Israel. Samtang sa Israel, ginkumpirma ni United States Secretary of Defense Lloyd Austin ang pagpadala sa Amerika sa ikaduha nga strike team sa Eastern Mediterranean malapit sa Israel. Samtang nagaprepara naman ang Israel sa ilang halapnagon nga Gaza operations. Ang USS Eisenhower kag ang mga counterparts sini nga mga warships ang magaupod sa isa pa ka carrier group nga nakadeploy na sa rehiyon pagkatapos ang pag-atake sa Israel sa nakaligid nga semana kag ang padayon man nga pagresponde sa Israel. Gipahayag ni Secretary Austin nga ang deployment ang nagapabutyag sa pagtuman sang promisa sang Washington sa seguridad sang Israel kag sang ilang nga desisyon nga pamalabagan ang kun sinuman ang estado o kun hindi estado nga may tinutuyo nga padakuon na nasambit nga inaway. Nagabiyahe na sa karon ang USS Dwight D. Eisenhower strike group padulong na sa nasidlangan nga bahin sa Mediterranean. Ang fighter jets ang una na nga natalana nga magsaylo padulong sa US European Command apang ginpayag sa opisyal nga ini ang magapadulong na sa kadagatan malapit sa Israel. Hindi naman maatag sa karon kung tubtubsan o magatinir ang USS Ford sa rehiyon sa tion nga mag-aabot na ang Eisenhower Carrier Strike Group. So sa US Navy, ang Eisenhower amo ang chief vessel sang Carrier Strike Group nga updan sang isa ka guided missile cruiser kag duha ka guided missile destroyer. Ginathag naman sa administrasyon ni Biden nga ang carrier kag ang joint forces ini ang wala nagpadulong dito agod nga mag-intra sa mga aktibidad sa inaway sa Israel kundi nga punggan ang iban pa nga mag-intra sa giyera kalakip na ang Hezbollah group. Ginpanindugan naman ni US President Joe Biden ang suporta sini sa Israel. Una na nga ginpadala sa Amerika ang USS Gerald R. Ford nga may 160 attack aircraft, missile cruisers kag destroyers. Kag sa ato na katapusan nga balita sa luwasang pungsod kadto naman kita sa London. Linebo nga mga Palestinians kag mga nagasuporta sa ilang nagtipon sa sentro sang London, England agod nga ipanawagan nga mapahanugutan nga makahalin sa Gaza Strip ang mga inosente nga Palestinians antes ang natalana nga ground offensive sang Israel sa tinutuyo nga pulbuson ang militant group nga Hamas. Madumduman nga sang Oktubre 7 ginsulod sang Hamas militant sang pila ka mga syudad sa Israel nga malapit sa Gaza border kun sa diin madamo sa mga ginpamatay kag gin-abduct nga kalabanan mga sibilyan bilang balos ginpaluparan man sang Israel sang missile sang pila ka mga target sa Gaza Strip
kaya nag-deploy sa mga soldado kalakip na ang mga army reserves sagod nga magplastar sa dulunan sa Gaza para sa counter-offensive. Nagpagwa sang warning si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa mga Palestinians nga mag-evacuate sa sulod sang 24 oras nga nagtakop na kainat sang aga bangod plano nila nga pulbuson ng Hamas apang madamo sa mga nagakahangawa bangod wala sa mga palagyuhan ng mga sibilyan sa Gaza, ilabi na nga sarado ang border sang Israel kay sang Egypt. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International News Correspondent Victor Manijero, direkta sa London, gayon kakibot man sini nga sang makita nga tuman kadamo sa mga Palestinian nationals nga yara sa London kaya nagpatigayon sang peaceful rally. Sila ang ginhatagan naman sang permit sang syudad kung sa diin isa sa mga naghatag sang paunang speech among ambassador to the UK. Ginpanawagan sa mga reliyista sa mga lideres, partikular na sa Israel, nga pamatian ang ilang nga singgitan kaga pahanugutan nga makagwa ang mga Palestinian civilians antes mag-away batok sa Hamas. Sunod sa mga ini, nag-atake sa Israel mo ang Palestinian militants kag wala sang kahilabtanan ang kadam-an sa mga pumuluyo. Kalakip man sa panawagan sa mga ini nga ang Free Palestine, kasubong man nagahinyo sa Egypt nga buksan ang ilang nga border gud nga makatabok ang mga nag-evacuate nga Gazans. Nagapanawagan man ang mga ini nga mahatagan sang pagkaon ng mga pumuluyo sa Gaza, ilabi na nga ginakulang na ang mga ini sa supply kag wala man sang kuryente sa piyak kabahin. Naka-heightened alert naman ang mga kapulisan sa London in kaso nga mayara sa magluntad nga mga kinagamo may kangtanan sa kilos protesta. Suno kay Manijero, ginalakiwan man sa mga kapulisan ang posibilidad sang pag-atubangay sa mga supporters sang Palestine kag supporters sang Israel. Bangod ini ang mahimo magresulta sa kinagamo. Very peaceful ang ilang rally kag mismo ambassador to the UK naghambal man mismo no kag nagpanawagan man sa mga lideres ng pungsod kaya kung tani pamatian man ang ilang side bala kung nga ang amo na ginasinggitan nila sa mga dalanon dira especially sa London kay nagadulot sila ang mga Hamas group nga nagapakalain sa ilang nga pungsod. So ang ginapanawagan lang gid nila nga tani tagaan man sila sa liway nga makahalin anay sa lugar. Ang kabayan sa pagpayag ni Bombo International News Correspondent Victor Manijero, direkta sa London. Samtang sa atraman nga balita sa hinampang, nagsulod na sa court bilang NBA assistant coach ang basketball legend sang Pilipinas nga si Jimmy Alapag. Nagdako si Jimmy Alapag sa San Bernardino sa California antes ang iyang legendary basketball career diri sa Pilipinas nga 12 ka tuig. Sa karon nagbalik ini sa Southern California bilang bag-o nga assistant coach sang Sacramento Kings. Suno kay Alapag may dako nga pagbago para sa iya ini matapos nga malawig ang iyang pagtiner sa Manila antes ini nagbalik sa pamilya sa States. Sunod diri, isa ka dako nga blessing sa mangin kabahin sang Kings organization bilang isa sa mga staff ni Coach Mike Brown. Nangin assistant coach si Alapag sang Kings G League sa Stockton sa sulod sang 2 ka season kag siya ang ginhingadlan sang Sacramento nga player development coach. Sa tion sang hampang makit-an si Alapag sa sulod sang court antes ang tip-off kun sa diin nagabulig ini sa mga players antes ang game suno kay Alapag. Isa ka dako nga butang ang nahatag ni Coach Brown kag sang staff sini sa kadalagan sang Sacramento. Gana excited ini para sa new season kung sa diin isa na ini ka staff sang team. Nangin miyembro si Alapag sang Philippine National Basketball Team sang tuig 2007 kag nangin assistant coach sang team sang tuig 2016 tubtob nga nagsulod ini sa NBA G League. Samtang sa balita sa entertainment, balik na sa concert tour ang Queen of Pop nga si Madonna matapos iniinggin hospital sang kapintatlo ka bulan bangod sa bacterial infection nga nagpakansela sa iya 40th anniversary celebration tour. Ang sa 65 anyos nga singer kag songwriter mag-uumpisa na sang iya 6-month-long tour sa Europe kag North America. So sa musical director nga si Stuart Price, ang show magapakita sang 4 ka dekada sang singing career ni Madonna nga nag-umpisa sa single sini nga Holiday sang 1983. Madumduman sang Hunyo nagtinil sang pila ka adlaw si Madonna sa intense care sa New York matapos hindi makita nga wala sang animo sa sulod sang iya apartment. Tuig 2020 sa nagpaidalo man ini sa hip replacement surgery matapos nga mag-agom sang injury sa iya Madam X tour. Apang sa karon balik na sa concert tour ang singer kag sunod diri maga-focus na ini sa iya nga health. Ang Grammy-winning icon sa likod sang classics kaangay sang Like a Virgin kag Material Girl ang naghatag sang dako nga impluwensya sa music industry. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 37 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi kagamayad sa mga kabombo kabugsa naman niya pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Evening Edition adlaw kita sa Domingo petsa 15 sa bulan sa Oktubre sining 2023.
Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Santang sa naman niya Bombo Radio kay Star FM Christmas Countdown. 71 kaadlaw na lamang nabilinan tesang adlaw sang Paskwa. Christmas, we share the love. Kagantes kita magpakupaton danay panumbalikan ang aton nga mga headlines. Aton nga balita lokal, Black Hawk kag UH-1 helicopter sang Philippine Air Force gin-display sa Old Bacolod Airport bilang kabahin sa Sikyakon Super City Runway Mascara 2023 event. Choreographer sa Mascara Dancer sa Barangay Granada nagalaom nga liwat mag-champion sa street and arena dance competition. Kansilay Dance Sports sang Silay City, daog sang gold medal sa World Dance Sports Federation competition sa Cebu. Syudad sang Sipalay nalakip sa top 100 green destination in the world. Miyembro sang Communist Terrorist Group nagsungka sa Talisay City Police Station sa Balita National. House Speaker Martin Romualdez ginpanawagan ang pagpadasig sang pagpapauli sang 3 ka mga OFW nga napatay sa mag-atake ang Hamas sa Israel. Foreign borrowing sa Pilipinas para sa third quarter subong 2023 aprobado na sang Monetary Board sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Department of Labor and Employment nag-atag nga no work no pay ang pulis sa election day sa Oktubre 30 apisar sa deklarasyon sang special non-working day. Sa Balita International, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu personal nga nagbisita sa mga lugar sa borders ng Gaza. Linibo nga Palestinians nagtipon sa sentro sa London nagudi panawagan nga mapahanugutan nga makagwa ang Gazan civilians antes ang pag-atake sang Israel. Sa balita sa hinampang, anay PBA star Jimmy Alapag nagumpisa na bilang assistant coach sa Sacramento Kings sang National Basketball Association. Balita sa entertainment, 40th anniversary celebration tour ni Madonna magabalik na matapos mauntat bangod sa 3 ka bulan nga pagka-hospital sang singer. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na ang nakaligat sa taknang alas 6 sa gabi. Kagaroon standby na makasama masunod ng programang Bombo Harana kag iban pa makaupod natin si Bombo Daniel Lecciones kag sa katapusan. Kami na nyo nang intag balita. Bombo Glory Faith Alshario. Kag Bombo Zaldi Foro de Second number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Kagkaroon sa naman niya Bombo News Analysis king padala sa aton maukod niya tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, kabuhi isang inosente na utas. Hindi matakos ang sakit nga ginbatyag sa dughan sang pamilya ni Lori sa iya nadangatan sa kamot sang mapintas nga grupo sang Hamas naglusob sa Israel kabuhi sa mga inosente ginpang utas. Isa siya ka OFW nga sa Israel nagatrabaho. Breadwinner gani ginagwanta nga sa pamilya magpahilayo. Katuyuan buhion ang pamilya apang ang kapintas sang kapalaran wala siya nakasalba. Kita wala na sang may maghimo pa. Hindi na mabalik ang kabuhi nga nadula. Gobyerno nagpasalig sang bulig, pinansyal nga assistance, kag sa bangkay mapabalik. Sano pa yan matapos ang ini nga pag-ilinaway? Sano pa maangko ng kalinong kakatawhay? Hindi na maisip ang mga biktima, hilaw nga kamatayon sa ila nagsugata. Ang ini panghuna-huna pananawan ng ipadala ni Orly Eres sa Barangay Mandalagan, Bacolod. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masig May atong imbokada. Welcome sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Haranda kag iban papit sa 15 sa bulan sang Oktubre tuig 2023. Upod sa gapon sa inyo alagad sa kahanginan, ini si Bombo Daniel Lecciones magapagig-upod sa inyo nga kagabihon. Tubtub sa takna nga alas 9 sa gabi. Kita magalingaw sa inyo sa pagdulong sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana. Kag ang inyo nga mga request i-play man naton ina siya. Wala labot sa mga playlist nga na tigana nga daan naton sa inyo sa aton gid maukod nga taga Palamati. Sa subong sa aton nga Christmas countdown, Christmas is a time for sharing, giving gifts for 71 days more to go before Christmas. 71 days na lang kag Christmas na. Christmas is a time
Rina nga aton nga mga maukod nga mga tagpalamati, maukod nga gasunod sa sini nga pala tuntunan ang Bumbo Harana kag iban patamyawon ko kamo dugay-dugay pero ari anay ang aton nga pang-opening song, no, ang ambahanon nga usahay may lang kaya si Megan Tres na arada. Pakantaon tabi si Megan, siya man nagagitara kag siya man nagakanta sang ambahanon Bisayan song nga may tigulo usahay. Game. Kaya ba? Ayos lang? Usahay, nagadamgo ako, ikaw kako, nagkahigugmay. Ano, damguhon ko ikaw, damguhon sa kanunay, sa akong kamingaw. La da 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 dum da da dum. La da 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 da. La da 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 dum da da dum. La da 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 da. Usahay, nagamahay ako, nganong nabuhi ka, nining kalibutan. Nganong gitiaw-tiawan, ang gugma ko kanimo da. La da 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 da. La da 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 da. Nganong gitiaw-tiawan, ang gugma ko kanimo. Ang ambanon nga may tigulo usahay. Kanami lang man sini mga ambanon, no? Do kaswabi lang kun sa mga giniinom do dalhay lang sa tutudlan. May gabi po mo Daniel Lecciones, present, sila ni Sherwin Marco, kag hi to Shane Ruado. May gabi po mo Daniel Tamyo lang da paliog sa akong pamilya, Mama Nening, kag Papa Edwin Fabol, sa Barangay Carolan, Kabangkalan City, halin si Ila Onika Iha. Salamat gid po Daniel from Nicel. Good PM Bumbudan, please request Spanish Eyes. Thank you Bumbudan from lovely Longakit. Spanish Eyes na bi Mike. Kung wala dang migo mo, ang miga mo. Pangkanta sa Spanish Eyes. Maayong gabi Bumbudan Daniel. Kay Nicel, nabasahin ko na. Good evening Bumbudan. Greet ko kay Perla Gamboa, Beverly Nunes, Desiree Resco, Charis Paul Gamboa, Cloril, Rolando Danyuso. Kag request ko, it's hard to forget. O kung alaala ay ikaw. From Anisita Gamboa. Sige, alaala ay ikaw siguro. Kaya daw nagligad. It's hard to forget. Na plate na naman. Mayang gabi, Bumbudan, pwede mag-request Tunay na Pag-ibig by April Boys para ni sa tanan nga taga Purok Talutog, Barangay Dulao, Bago, Negros Occidental. Watching from Marikina, Zia Angel Maulas. Good evening, Bumbudan, listening from La Carlota City. Request, Once There Was a Love. Baon sa drama ba? Michael Simbrano. Sige, Once There Was a Love. Mayang gabi, Bumbudan, kitamiyo ko lang ako nubya nga si Susmita May Kibiti sang Sitio Bukalan, Barangay RSB, La Carlota City. Kaya ma-request ko tani sang ambanon nga Tamasak, God bless. From Blackjack Junjun Alpas Jr. Ang unang request na Bumbo Mike,
ano ganitong unang Spanish Eyes, no? Sige, Abing. Blue Spanish eyes, teardrops are falling from your Spanish eyes. Please, please don't cry. This is just adios and not goodbye. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Blue Spanish eyes, pretty as eyes in all of Mexico. True Spanish eyes, please smile for me once more before I go. Soon I will return, bringing you all the love your heart can hold. Please say you and your Spanish eyes will wait for me. I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Please say you and your Spanish eyes will wait for me. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Salamat gid sa pagkanta sang Spanish Eyes. Ang oras 2 minutos na nakaligad sa tagnang alas 7. Isunod naton Bumbo Mike ang kantang Alaala ay Ikaw. Pero si Alvin lang napakantada, no? Sige. Si Marvin galing si Marvin. Alaala ay Ikaw kino edit rig naman tingog diyan amo.
No? Sige. Din pag ito ang aton nga mga talamyawon, isa-isa ng basi may malipatan ko bla. Bumbudan good PM request si Nanay Elsa Buraw sang cruising pulpandan sang kanta nga Gulong ng Palad. Thanks and more power from Gima Filomeno. Good evening po sa lahat watching from Taiwan. Gusto ko yan pero ang gusto kong mga karaan nga kanta Bumbo Daniel. Sige, request lang sang karaan nga kanta. Elsa Lee, watching from Taiwan. Parintanan sila ni Bruce Lee. Annabel Solatra, good evening Bumbodan, Bangkap Iman. Ang galing mo day sila ni Elsa Lee. Mga gabi, din pagid. Annabel Solatra siya pa-request Bumbodan matud nila. Sige ko na nakarong bala da. Ang miga ni Mike. Din pagid. Ronnie Sobritodo, good evening Bumbodan niya. Shout out lang kami diri sa Puro Kawayanan, Barangay Vista Alegre Raso kag Sobritodo family, especially kay Joshua Yep Sobritodo from Ronnie Sobritodo. May gabi Bumbo Harana bakol liko sang Summer Love kag ginatamyaw ko si Mundo Flora kag sa Cane Town from Elroy Aragona. Good evening Harana sa Bumbo Radio Ruas. Bumbo Radio makulod na di. Patamyaw kong taga Barangay Fernandez Bang Mayon sa Family Besa from Glen Besa. Good PM Bumbodan, please request the Dear Ana. Thank you Bumbodan. From Tisoy Mariano. Good PM Bumbodan, ginatamyaw kong akon ugangan nga nagapamati subong si Harana si Nanay Birning kag si Tioy Carlos Pasco diri sa Barangay Miranda Puntivina kag si Tioy Ilok kag Tioy Pasing Sibugan sang Pampang Valladolid nga nagapamati man sila subong. Ma-request ko come to me. O kung okay nabuhi, madamong salamat Bumbodan. God bless ang nagatamyaw Alma Garcia sang Miranda Pontevedra Negros Occidental. Good evening Bumbodan, liog ko lang tamyaw sa tanan nga mga taga Mabini Plupandan nga pamati gid sa Rana, especially sa Season Family. Sulid gid sa bumbo kag liog na lang ko dayon. Matukar my favorite song Mundo Ko'y Parang Langit Na. Maraming salamat from me, Barciliano Season. Pwede magkapanamyaw sa mga pamilya ko sa Pilipinas, sa Cagayan Silyo, da sila ni Lubakan kag Nusa. Happy Sunday kag sa Sipalay chapter. Salamat gid Sipalay from Elsa Lee. Maayong gabi da Bumbodan, ginatamyaw ko lang dagali sa tanan nga mga chismusa. From Sarsi. Sarsi. Ang next song alaala ikaw si gabi, hindi pirigin namin. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw, ang ating suyuang walang kasing tamis, sa gunita pala ay ubod ng pait, ang nagtampong pag-ibig mo'y di ko batid, kung minsan pang magbabalik, kaya wala nang nalabi sa dibdib ko, kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunita. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala
alaala ay ikaw. Alaala ay ikaw. Sige, isunod na to na Bumbo Mike ang tunay na pag-ibig. Salamat sa kay Marvin sa pagkanta sa Alaala ay ikaw. Isunod na to na ang ambanon nga tunay na pag-ibig. Tunay na pag-ibig. Wala nagalubad, no? Tunay na pag-ibig. Sige. Di pagito ganing iban nga kwan daw may mga na wala ko na basa nga mga mensahe i-review ko na liwat kay kun sa mga plaka pa naglumpat ang dagom, no? Kag isunod naman dayon ang Once There Was a Love, Bumbo Mike, ipangtipunan na nga naman og kanta para nga isa-isahon dani diri tanay sa tunay na pag-ibig, no? Kag balikan ko dayon ang aton dugang nga mga talamyawon. Sige. May ari na mga ibang talamyawon. Sige, abi. Si basahan ko na ni, no? Si Ronnie, si Elroy Araguna, si Glenn Bisa. Good evening, harana sa Bumbo. Okay, na kuan ko na nabasa ko na ni. No? Ang katapusan ko nga ginbasa gina si Sarsito, no? Ang iyang gina-shoutout niya lang tanan nga mga chismusa. Ang tingog ni Marvin daw kuan man daw original man nga si Edie Peregrina. Daw hindi magkuan, daw si prahon pa nila ang tunay na pag-ibig. Kung daw lang alang tunay na pag-ibig, once there was, na. Sige, abe. Magmula na makilala ka, damdamin kong ito sa'yo ibang-iba. Paligid kong ito ay anong ganda. Ito ba ang tunay na pagsinta? Nangangarap ako kasama ka, makita't mahagana, mayakap ka, maging sa panaginip ay kasama ka. Ito ba ang tunay na pagsinta? Kay sarap dinggin, minamahal mo ako, minamahal kita. Sana'y lagi nang magkasama, iyong damhin, init ng aking halik, pagmamahal na kahit tamis. Ito ba ang tunay na pag-ibig? Magmula na makilala ka, damdamin kong ito sa'yo ibang-iba. Paligid kong ito ay anong ganda. Ito ba ang tunay na pagsinta? Nangangarap ako kasama ka, makita't mahagana, mayakap ka, maging sa panaginip
Sige. Nag-proud out sa kwan sa transmission. Na pagsinta kay sarap Facebook na lang mo. minamahal mo ako, minamahal kita, sana'y lagi nang magkasama, iyong damhin, init ng aking halik, pagmamahal na kay tamis, ito ba ang tunay na pag-ibig? Kay sarap dinggin, minamahal mo ako, minamahal kita, sana'y lagi nang magkasama, iyong damhin, init ng aking halik, pagmamahal na kay tamis, ito ba ang tunay na pag-ibig? Minamahal mo ako, minamahal kita, sana'y lagi nang magkasama, iyong damhin, init ng aking halik, pagmamahal na kay tamis, ito ba ang tunay na pag-ibig? Si Marvin Agnes sa amanon nga tunay na pag-ibig na dula kita sa radyo pero balik na ta subong okay na sige na dula kita sa radyo pero nagpadayon ng aton nga Facebook live no isunod na to ng Once There Was a Love Bumbo Mike kaliw ko da pa plastar sila. Good evening Bumbo Daniel Avilis kusang ya Bumbo pa shout out naman sa Tatay Orling sa Saravia. Ang nagpanamyaw si Nitz Pesquera. Good evening niya po from Bantayan, Cebu, Vicenta Layaw. Mayong gabi, bumbudan patamyaw kay Tatay Alfredo Fernandez sang Sitio Pawud, Valladolid. Nga nagpamatigid subong ma-request siya kuno Lorena. Maraming salamat from Joseph Fernandez. Mayang good morning diri sa England. Wow, sa England pa niyo. Musta Bumbo Bacolod kanabi sang tingog bag-ulang bugtaw may ngapon sa inyo tanan dira sa Negros. Gabi na di subong no. From Helen Mahandog Taylor, direct from England. Bumudan mayong gabi. Ga-live naman sa Facebook Bumbarana, Luis Present Juarez, Purok Malipayon, Barangay Sampinit. Request ni Bumbudan When I'm Gone by Albert Hammond. Kung may ara. May ara pero hindi lang si Albert Hammond pagkantahon ta. Edwin Ispindi Juarez. Good evening, watching here. RPGs Alhes. Lini Salim Baraga. Wow, galaraw. Ano ne? Wow daw galantaw lang ko concert. Siling ni Nitz Pesquera. Good evening, Bumbudan. Para request ikaw ang ligaya. Kung greet ko lang mga batch 74 sang BCNHS. Thank you and God bless. From Elvera Hilogo. Okay. Kaya mga gwapo sa nagatukara daw mawili man ako. Siling ni Hilin Mahandog Taylor. Uy. Sige.
Hello Bumbudan, good evening. Leog Patamyo kay Nanay Mersing sang mabini pulupanan kay sa solid listeners mi season. Kag kay Choi Tulindoy nga number 1 fan sang nga Bumbo. Salamat gid from Sara Barciliano season. Sige ara na ang Once There Was a Love. Sige abi. Nasa dama lang ba? Once there was a love, deeper than any ocean. Once there was a love filled with such devotion. It was yours and mine to hold and cherish and to keep for a lifetime. Then you went away on that lonely day. Once there was a love. Now I don't know how I can go on. Somehow I feel so alone, wondering where I've gone wrong. Once there was a love, that will never come again. So let's not pretend. Once there was a love, but that was long ago. Now I don't know how I can go on. Somehow I feel so all alone, wondering where I've gone wrong. Once there was a love, that will never come again. So let's not pretend. Once there was a love, but that was long ago. Salamat gid sa kay Dan Dizon sa iyang pagkanta sang ambanon nga may tigulo Once There Was a Love. Dan Dizon, salamat gid. 21 minutos sa kiligat sa tag ng alas 7. Bumbo Daniel, pwede ka request mapa para sa akong pilangga nga ginikanan Mama Nining kag Papa Edwin Fabol sa Barangay Karulan, Kabangkalan. From Naisel. Sige. Isunod natin may request din nga tamasak yan ni Berilio Pirot bla tamasak. Isunod natin nga tamasak nga kabayo. Hay lamang kuno siling ni Shinruado sa kay Sherwin. Din pagid. Good evening everyone watching from Bago City. Malinaw Reinhardt. Bumbo Daniel sang una sa radyo talang ka na mapamatian sa amon bukid subong makita ta naka live. Siling ni Naisel. Salamat gid. Good evening Sir Daniel from Mylin Ducto Prado. Din pagid to. Pa-request Perhaps Love, no? Mylin Ducto Prado. Perhaps Love, karon dugay-dugay, no? Ara na ang tamasak sige abi, ara na ang tamasak. Maninoy Music Library.
Hapon nga igapulong lang ko'y ang pagtalastas sang mga inagihan, banwasang barutan. Kabayo nga bukay, ang ngalan si Tamasak. Nangin baylo sang baryo sa tuan ay ginatawag minurusang malutak. Ang banwasang barutak sang timpo nga una, sakop sang dumanggas bilang kabisira. Diri nagapuyo, rotasyo nga pamilya. Kabayo nga bukay, ngalan si Tamasak, sila ang tagliya. Sang timpo nga una, hinigog mata nga duta. Ginsakop sang malain, nasyon nga malubha. Mata naton gintabunan, sang maitom nga dagka. Agun ang malain, nila nga ginahimo, hindi naton makita. Kabayong si Tamasak, ang madasig sa tanan. Sa kapin sa duwa, kagatos nga ilagin hugtan. Kalangoy sa tubigon, kag madalom nga lunang. Sa tanan nga kabayo, ni Simon Prutasyo, siya gid ang ginasaligan. Nag-abot sa tuanay, ginatawag pang embargo. Sa mga kabisas, sang tanan nga baryo. Nalakip ang kadutaan ni Simon Prutasyo. Iya ginatubang kay lingak at sila, ini nga asunto. Ginsakyan si Tamasak, pakadto sa irong iro. Sa gobernador Silio, siya ang nakighimbon. Kaisog ang naghari sa kaugalingon. Agod na luwas ang tinawo sa gahom sang katsila, sa pagkaulipon. Pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas, gobernador general nagpadala sing sulat. Himolagon ang minuro nga sadto malutak. Mangin barutak nibo, apang ang igabaylo, si Tamasak nga kabayo. Maninoy Music Library. Diri kag matapos ini nga kasaysayan, inagihan kag maragtas, duta kong nalulutan. Kabayo lang si Tamasak, apang nangin baganihan. Nga mangin palanobliyon sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Amo ito ba kabiyanan ang ambanon nga may tigulo Tamasak. Isunod naton ang request kay ginagulong ng palad Bumbo Mike. No, kag si Yabi ang gulong ng palad. Kag balikan ko anay ang aton pagid nga mga dugang nga mga talamyawon, no? O din pagito gani man. Si isa-isaon na ginik ibudlay blamay. Cheryl Linulan Villaflor, may gabi bumudan request ko sonata nga mas que nada. Didikit sa may one and only Billy nga to sa New York. Siling ni Cheryl Hinulan Villaflor. Maylin Dr. Prado, ang iyang request niya perhaps love. Sige. Si bilib man si Helen Mahandog Taylor nalingaw man siya sa dito sa din ka gani sa New York. Ano ito siya. Sige. Doy Arthur siya, good evening niya Bumbo Daniel, request ko bulak nga namutan. Good evening Bumbo Dan from Alin Sunurin.
Good evening nga bumudan, ginatamyo ko para gali taga Purok Limbo Barangay Tugis Sinigaran nga nagapamati subong. Kag request ko sang kuring ni Nining Zach Aguirre ang naga-request. Good evening nga bumudan, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba, Lopez, Flores family, Roland, Evelyn, Delson, Jufil, Jason, Rolin Caga, Lucio Aquino. Thanks. From Joseph Pacifico. Mayong gabi bumbudan, tamyaw ko na nawanita matunding kag sa family matunding galantaw. Di na to. Ay do naglumpat. Si galantaw gid kami subong sang live mo. God bless. From Jima matunding Graylos. Request ko Baliling bumbudan. Sige. Kag si JP Ahina, good evening, watching from Ermelinda Homes. Pa-request please, Campo Niladyo. Salamat, Rodel Doria Miraveles. Okay, sige, ara na ang gulong ng palad. Sige, ari naman ang aton isunod, ipabatisin nyo ang banon ng may tigulo, gulong ng palad. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manimtim, ang buhay ay gulong ng palad, gulong ng palad. Ang may kapal marunong tumingin sa taong naghirap at nasawi. Bawat isang gabi ay may hiling, isang umaga, isang umaga. Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad. Ang hantungan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim.
Okay, ang ambanon nga may tigulo gulong ng palad. 33 minutos na kiligid sa tagna ng alas 7. No, may damo pa kita di mga talamyawon daw na naton maubos ba. Ang isunod naton na Bumbu Mike, ang ambanon nga matud nila, no? Sige, ipa-preparar ang aton nga singer sa matud nila. No, bumudan, good evening, ma-request ko kabuhi sang kapispisan by Virgilio Pirot Pichelier. Rinaldo Ipaw, naga-request. Kag mayong kabida, bumbudan, shout out ko sa lola ko, si Zinaida, kag si tita ko, na si Tita Christy, mga non-stop workers sa Balaya. Thank you, bumbudan. From Siddhartha, Trinidad. Kag Bumbo Dan, pa-request ko dandansoy, salamat gid Jero Anthony Hermina. Good evening, Bumbo Dan, pwede patamyaw kay Badong Baysa kag Danilo Hilado, pa-request na balod sa kapalaran. Naga-request si Joy Perales. Good evening po, watching from Takuling kay Villa Esther. Good evening, please greet my mom-in-law, gapamatigid Erlinda Capillo sang Barangay Tabunan, Bago City. Thank you. From May Capillo. Good evening, Bumbudan, watching from Molo, Iloilo, Michelle Antonio. Good evening, Bumbudan. Shout out sa akon kay birthday ko. Kag sa akon family sa Tampalon, Kabangkalan City. Happy birthday lang da. Happy birthday gid sa kay Pedro Libuon Jr. Puras. Wow, galing gid kanabis ang tingog mayong gabi sa mga taga Purok Yuhom, Asinda, Taborda, La Castillana. Sa nanay ko, Herminia Mahandog. Love, nanay. Love you, nanay. From Hilin Mahandog, Taylor. Cheryl Hinulan Villaflor siya, great acoustic rendition of Usahay. Hilin Mahandog, daw mo si Hilin Mahandog sa message niya. Thank you, Gid Bumbudan from May Capillo. Zach Aguirre, good evening, Bumbudan daw, original lang ang kanta ba? Pa-request ko kanta, Bumbudan, ko ring ninining kag shoutout sa taga Limbo, sa Barangay Tugi, Sinigaran. Salamat, Bumbudan from Zach, Sask Aguirre. Request ko gali Alaala by Freddy Aguilar, Pedro Libuon Jr. Poras. Kanon tala na karon ha. Kay damo na gid ang request mas hindi makaigo ang oras na bla. Sige, kanang umudan kay damo na gali ang makanta intra kag kanami sa mga tiwog nila from Hilin Mandog Taylor. Ivan Wayne Sevilla. Good evening, Bumbudan, patamyo sa tatay ko nga si Hernani Sevilla, watching from Pontevedra. Request lang ang tatay ko Tuburan. Sige. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko lang akong lola Constancia sang Pontevedra sumungma nagapamati sa imo programa. Request ko lang Tearfield. Salamat gid Bumbudan from Jimwell Tanyo Pisa. Bumbudan, mayong gabi palig tamyaw sa akon Mama Mercy Siason kag Jaime Himino, kapawati sa subong. Request lang ko, please, dalawa kaming api. Wow, grabe ba? Salamat gid Bumbudan. Philip Jan Manalo. MSJ ginatamyaw takada. Sige. Si MSJ ginatamyaw niya ko ni Philip Jan Manalo. Good evening, Bumbudan. Maiba naman ako sa request kay Pirot naman ako. Ako ang namunit. Ginatamyaw ko lang sa Antiki, akong tanan nga cousins kita, kids naman kita sa fiesta sa Miagaw. Regards to Sunya Fortugana. Good evening sa tanan nga nagapamati sa Rana. From Rose Sario. Nang diding. Alams na. Why na bala? Why na? Ubus na. Alams na. No? Siya. Pero naka-play na kung ginaalaala ay ikaw No? Ako ang namunit ang request ni Rose Sario. Tarong ko makingagawa kay uli. Why ka naman magsulod temprano pa. Ario may pila pa ni 20 pa ni kakanta na kauna line up Shout out Bumbudan kay Nathaniel Andico.
Bon Ignacio siya, good evening Bumbudan, maayong gabi man sa kay Bon Ignacio dra sa EB Magaluna. Good evening Bumbudan, liog man, greet sa akon pamilya diri sa San Pablo Mandawon, mas bati kag kakilala ko kag sa mga kakilala ko kag sa tanan nga family Atazar, lalong-lalo na sa akon asawang na ongoing to Qatar. Salamat po liog lang sa kanta nga Miss na Miss Kita. Amo nang make niya, giliw ko, miss na miss kita. Amo na siya. Jojo Alatazar ang nag-request. Good evening, Bumbudan, watching from Talaptap, Castillana. Pa-request po ng Minamahal Kita by Freddy Aguilar from Joe Long. Okay, sige. Matud nila, okay na ang matud nila? Si amiga man ang kakanta na. Sige, abe. Matud nila ako dili angay nga magmanggad sa imong kuma. Matud nila ikaw dili malipay kawa ako'y bahandi nga kanimo igasa. Kugmang putli mauday pasali mauy bahanding labaw sa bulawan. Matud nila kaano gun lamang sa imong gugma ubaray dili maluwag kining pagpati bisan sa unsa nga katarungan kay unsa pabili ning kinabuhi kung sa gugma mo hinikawan. Ingna ko nga dili ka motuo sa mga pagdamay kong naangkon. Ingna ko nga dili mo gawangon danggo pasali sa gugma mo. Kay unsa pabili ning kinabuhi kung sa gugma mo hinikawan. Ingna ko nga dili ka motuo sa mga pagdamay kong naangkon. Ingna ko nga dili mo gawangon danggo pasali sa gugma mo. Danggo pasali sa gugma mo. Okay, all right. Salamat gid Alpha. Regards landa. Regards landa Mike sa kay Alpha. Do okay man ang iya nga pagkanta sang matud nila no. Kanami pagid siya magitara. 42 minutos kaligas nag ng alas 7 do malipatan ko man nga may ara pa kita mga obligasyon no.
Magabalik kita banwa pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang Pabalik na sa ato na pagpangalaga diri sa platuntunan na bumbuharana kag iban pa. 6 minutos na bilin kabagadangan kita sa tagnang alas 8 may gabi bumbudan kag mga kabumbuar lang kami diri pa Matis Talisay City, Rino, Bermudez. Good evening, Bumbudan. Watching from Binangunan, Rizal. Katawang gid sa mga music mo, Bumbudan. Shout out lang da sa Barangay Granada. Sa mga friends ko da mayang gabi from Jojo Fuerte. Good evening, Bumbudan. Ginatamiyaw ko lang ako Lola Constancia sang Pontevedra subong mga nagapamati. Basahan ko na ni. No, yang request here. Feel. Good evening, Bumbudan, pwede ka request Olivia nga song kung may ara. Shout out lang kay Junior Torres, Barangay Mansilingan. Salamat gid from Vanessa Torres. Okay. Si Lin Mandog sa England, New York, mayakon man. Kalayo-layo sa New York, England ba. Pasensya gidili na. Nalipat ko, pinsan ko New York. Sa Inglaterra, galing. Shout out, Bumbudan, nagapamati, subong diri sa Japan. Di paano ta ka ma-shoutout kay ang imo ngalan Japanese character hindi ko mabasahan. Ayo uban mo. Mailan nga pagpamati no? Kumbawa. Arigato gozaimasu. Sige. Hindi mabasahan yung ngalan kay Japanese character ng sulat. Good evening, Bumbudan. Please greet Richard Spencer Gazo of Lumangob Sian, Barangay Napolis, Bago City. Kantagid sa while watching your live program, pa-request Stuck on You. Stuck on You from DB Dicindario Gazo. Okay. Good evening, Bumbudan. Ginatamiyaw ko lang akong Lola Constancia. Ay, nabasa ko naman. Hindi nyo pagdubliya kay kay kabasahan ko liwat. Good evening, Bumbudan. Pwede ka request ang balod sa baybayon. Pwede gid Ezekiel Veloso. Bumbudan, good evening. Okay, Ivan Wayne Civilian, nabasa ko naman nagina. Nasubuan ko sang gulong ng palad ba? Silinilini Salim Braga. Good evening, Bumbudan. Yel, ma-request ko pwede mabugnaw ang talon. Noel Parcon. Sige, talang-talang karon kung malabutan. Greet lang sa taga-Asyenda Taborda, La Castellana. From Michelle Antonio. Okay. Nag-istorya na sila din ni Philip Jan Manalo kag ni M.S.J. Sa niya siya, si mama kag papa gani watch man di nag-brown out di gulpi. Hi. Nag-brown out gulpi. Good evening mo, Radyo Bacolod ng Bumbudan. Patamiyaw ko sa si Ging Hamilo Bangwanga. Sige.
dinatudo na ako nagtumbo. Nagtumbo nga ako niya ako. Good evening kag Happy Maskara Bacolod from Sherin Oro Javier. Sige. Kag subong man Sherin Oro Javier watching live. Good evening, bumudan ginatamyaw ko gali si Connie Pusitos and the family Pusitos pa request lang dayon sang asong Memories of Our Dreams from Vita Pusitos. Good evening, bumbudan from Erlin Estrabon Murillo. Okay. Kag din pagid si Junet Trasmontero Hilera. Good evening, bumbudan. Pa-shout out to family Galpo, kay Kura Galpo. Thank you. Maayong gabi, bumbudan. Liog lang ko. Great kay Mama Maria Fili Isperta Kimba kag Papa Muroy, nagapamati samtang kapanyapon. Request lang ko dandansoy ukon ko ring ninining. Salamat gid bumbudan. From Nini. Good evening, bumbudan. From BBB Tuda, sang Barangay Banago, Bimski Arib. Ang sunod nga kanta, ipabati natin daw, alang-alang ang Summer Love daw, hindi sila makakanta. Ang Dear Ana na lang, abi. Sige, bi, Mike. Dear Ana, kumusta ka na ba? Kay taga na nating di nakita. Kung ako ang tatanong mo ay okay lang. Alam mo naman dito ang buhay ay simple lang. Balita ko, mayroon ka ng ibang mahal at malapit na yatang ikasal. Sana ay lumigaya ka sa piling niya. Ngan ko sa tuwina kayo na dalawa. Sumulat ako para sabihin mahal ba rin kita. At hindi kita sinisisi sa iyong ginawang kasalanan ko ang lahat. Kapag laro ako noon at di nagtaman. Sana Ana, wag mo akong limutin, lalo na ang kahapon natin. Siguro talaga tayo para sa isa't isa. Salamat na lang sa ala-ala. Paalam na. Sumulat ako para sabihin mahal ba rin kita. At hindi kita sinisisi sa'yo ginawang kasalanan ko ang lahat. Kapag laro ako noon at di nagtaman. Dear Ana, wag mo akong limutin, lalo na ang kahapon natin. Siguro talaga di tayo para sa isa't isa. Salamat na lang sa ala-ala. Paalam na. Sumulat ako para sabihin mahal ba yung kita. At hindi
kong ginawa, kasalanan ko ang lahat. Paglaro ako noon ang di nagtama. Paalam Ana, mahal pa rin kita. Sayang Ana, sana tayo na. Paalam Ana, nagmamahal. Okay, dear Ana, 2 minutos sa kiligan sa tangnang alas 8. Pada ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, bumbuharana kagya iban pa. Mundo ko'y parang langit na ang isunod nato na Bumbu Mike. Good evening, Bumbudan. Pa-shout out sa from Don Salvador Benedicto, Marvin Murdin ang nagpa-shout out. Din pagid. Ano basahan ko na ng shoutout kay Galpo family no, Barangay San Juan Pontevedra. From Junit As Montero Hilera. Good evening, Bumudan. Request ko sang Kuyos pa si Dundunay. Nga pispis. Bano Nini Rani. Nag-request. Bumudan, good evening from from BB Tuda sang Barangay Banago. Request kami Turagsoy Bimski Arib. Bumbudan, request ko love story. Nina Arivalo, Katoliko. Ilin Bugot, siya good evening Bumbudan. Liog Patamyo kay Papa Eliseo Bugot nga gapamati si Musubong. Nga taga Asinda, Naga, Barangay Bagtik, Silay City. Kag Liog Bumbudan, pa-request si Papa, ikaw ang kalipay ko. Thank you, Bumbudan. From Ilin Bugot. Good evening, Bumbudan, nagapatamyaw. Gali akon Papa nga si Avelino Roldan Jr., kag sa akon nga mama nga si Maria Luisa Roldan, kag ginapatamyaw gali si Lola Anisita Gamboa, Perla Gamboa, Patricia Gamboa, gapamati subong diri sa Mambag-id, Silay City. From Nick in ICC. Shout out from Japan, Mary Tsutsumi. Sige. Shout out lang na from kay Mary Tsutsumi from Jian. Japan. Bumbudan, may gabi lang da. Liog ko big great sa tatay ko si Amando Baygar Jr. Blangigay Negros Occidental. Matapik ang beautiful Cebu. Bumbudan, madawag niya salamat Bumbudan. From Leo Baygar. Glicerio Ogatis, good evening. I'm watching Bumbudan. Sino pa gini? Si Vasily, si Rolf. Si Rolf ba? Flores, guro ni. Good evening, yung Bumbudan. Katami ko na amo nanay, si Nanay Marcel sa Prok Santol Mandalagan. Ang kapanami yung iapo si Bulatoy, kag bata ya si Iko sang Abkasa. Okay. Din pagid. Wala na. Sige. Tamyaw sa Himamaylan Tuyuman from Jian. Ang mundo ko'y parang langit, pero dahil lang kami ari pagigili di mo, dito tayo ko lang malipatan. Bumbudan, good evening, Liog ko Tamyaw, Nunoy, and Lani, Parulanan, sang Kaliling, Kawayan, kag Ma'am Mildred Dilardi, sang Bakyas Mansilingan. Ang nagapanamyaw si Leo Siralbo. Gapabati man diri si imo programa, sa Bumbarana, greet ko lang da ang Team Bambo. Greet ko lang si Stephen Garong, kag si Edwin Pugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasya, kag si Ayor Nirotsi, kag sumuman si Marlon Tagi, nga taga-Sagay, kag si Eagle sa Panaad, kag si Warlit de la Terna, kag si Edgar Dakipil sa Lumina, kag si Jun Maygilom sa Barangay Kabug, kag si M1, M1, sa taga Enrico, request ko bawal na gamot, from Tutongski, nga parinti ni Silinski. Okay, ari na ang mundo ko'y parang langit na. Kung mangyari man aking mahal, na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ang
puso ko'y iyong at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na. Nagdulong sa inyo sa oras, 12 minutos ang nakaligad sa tagnay ng alas 8. Good evening, bumudan idigidya magpauli si Taylok. Tamyawanay kay gusto niya gid magwa ang isa niya kangipon. Okay. Kay siya asawa nga si Maripusa, salamat gid. From Arian Sibugan. Di mayon nga gabi lang kay Taylok Ayos na Taylok. Si good evening Sir Dan, pa-request Provincial Jail, Gerald Sang Hinigaran. Si Gerard Ladrillo. Mayang gabi bumudan liog tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon. Kag chay magitla chika sa kalihis makulod subuman kay Tita Ismay Galbi Galyardi sang Giwanon. Nueva Valencia Gimaras kag Primavera Family sa Panukoy. Salamat gid from Francisco Sinaon. Din pagid. Galumpat-lumpat siya Kag ang aton isunod nga ipabati Lorena. Pagtulog ko sa kay Mike ko daw siya maning nagakanta sang Lorena. Basi karon ang sa video karon Mike. Lorena. Basi pwede ka request bumbudan ang payaw. Dandansoy na sigurong payaw. Salamat taga Carvic. Taga Carvic bation di tanana. Siling Livy Vinyas. Basi pwede na nakatulog sang sound yun sa Carvic kung sabagay temprano pa man, alas 8 pa man lang no? Sige. Birahi na sa Carvic. Ari pagid si Helen Mandog Taylor niya. Ay, nasunog. Nasunog ko nung yung linuto. Ay, nasunog ako yung ginaluto. Kalantaw si mo bumbudan. Siling ni Helen Mandog Taylor. May ginaluto pa siya kaliyaw. Ay, nagkalabatok ang giluto ni Helen Mandog. Salamat gid bumbudan sa pagbasa from Vasily Serolf Flores. Good evening bumbudan, shout out lang kay Gaspar kag Makoy kapamati si Gitagay Rodney Villanueva. Lorena, okay na? Nakita mo gid man si Lorena. Ari nang sunod nga igapamati namon ang ambanon nga may tigulo Lorena.
bakit ako'y iniwan? Sinaktan mo ang abang puso ko. Magbalik kahirap, hihintayin kita. Gabi, ikaw ang nasa isip ko. Larina ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Siling gali ni Livy Binyas kina siya di na to gani na may isang talaga pamati sa tulog-tunog nga sound dito sa Karbik no, hamuok man kuno ang tulog sa iya nga baby. Sige, ay sadya na sa Karbik gali kay katunog sang sound da. Si din pa gito si Don Havilina ang iyang request, lumayo ka man sa akin. Sige, tanon ta lang karon na kay damo pag hindi naka-line up po. May ari pa kita sunod nga kanta When I'm Gone. Hindi naman ang lain naman pakanta sang When I'm Gone na Bumbo Mike no. Papawayon ta si Teresa. Kaysa nagligat to si Teresa to nagkanta sang When I'm Gone no. Lain naman na pakanta ta sang When I'm Gone. Para makapulupaway man si Teresa sa iya nga tingog. Bumbudan, good evening. Patami lang sa akong misis, si Virginia Arib. Kapamati, gid siya subong. Sige, ang sunod nga kanta, muni ang ambanon nga ginpasikat ni Albert Hammond. No? Ang ambanon nga may tigulo When I'm Gone. Sige, abi. When I'm gone, will you take good care of everything? Will you keep wearing your wedding ring when I'm gone? And when I'm gone, will you take out all the photographs? Maybe spend the moments in your past when I'm gone. Will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep in your dreams, in your heart, in your life? Sometimes I wanna run to you like lovers do, lovers do, just for a moment be close to you, pretend that I'm still holding you. And even when I'm far away, dreams are
Dance Rhythm. No, ang mag-amay niya, kagaduan niya ka mga kabataan, ay isa ga acoustic, kay isa naga-drums, sa mo nagakanta, no, nag-lead sa When I'm Gone. Daw nagapulupasiplat na si Teresa, bumbo Mike. Ang sunod naton nga kantang ipabati, Ikaw ang Ligaya Ko, si Teresa na lang pakantada na siya. No, nagapulupangilay siya. Siya, ari ko di bala. Ara nagaling si Teresa. Oh. Ikaw ang ligaya ko, no? May request Ikaw ang Ligaya Ko din may RPG mapa kag Perhaps Love. Isa-isahon ta ni, no? Ara da i-plastar da na ibe. I-plastar na mayo si Teresa da sa kanta nga Ikaw ang Ligaya Ko. 24 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa gabi. May pila pa ka mga talamyawon, balikan naton ang aton nga mga talamyawon samtang ginaplastar pa di Bumbo Mike, no, ang pagkanta sang Ikaw ang Ligaya Ko ni si Teresa. Ara na siya. O si gabi, Ikaw ang Ligaya Ko.
ikaw ang ligaya ko, daw ni Teresa. Tido ka nami lang man, no, kaswabi mo lang sang tingog ni Teresa, no, daw man lang gaminyar bumbumay. Dahil man kalili ni bumbukim, gina. Yara si Teresa na. Sige. May-ari pigid song, next song, Mapa. Mga bago na yung mapa mo. Mapa lang, mapa. Pagkita si Kwan, ang migo tanablaw, di kaning isa da, no? Kung sino na available magkanta sang mapa. Basta mapa. Lumayo ka man, bumbudan, si Don Abilina. Daw medyo malayo pa siguro, kay may damo pa diriyo, may perhaps love pagidugay-dugay kag maskinada, no? Alas 8:29 na. Patamyawon ko na lang kamo, no? Kung hindi man ma-play ang inyong request, at least na tamyaw kamo, no? Ari pagid, dugang nga talamyawon. Good evening, mumbudan, nag-greet ko, pag-greet ko ang family, di na to, nagdula siya. Ari, pag-greet ko ang family Kizada, diri sa Pontevedra, kag family Arnaiz, dira sa Talisay. Happy, request ko song Kahoy nga Lawaan, Kizada Marites. Good evening, mumpunan. Pa-shoutout gali kay Lolo Ilyong nga pirmi ka pamati sa inyong programa bisan gabi ina kag sa amon lugar sa Purok Tumpok, Barangay Bubog. Salamat kid from Hazel Apuhin. Good evening, mumpunan, watching live Bumbuharana, Meadows of Camelot, Barangay Estefania. Request ko lang bakya ni Nining Sol Galvez. Siling ni Hilin Mahandog Taylor siya. Worth it man, bisan masunog ako linuto. Kay kanami man sang nagtukar. Sige, luto lang daliwat Hilin. Importante enjoy, no? Pamati kag lantaw sa Facebook Live. Mapa, okay na da ang mapa da bumbumay. Okay na ang gitara na bagay na, no? Way naman sang galibag da nga kwerdas. Sige, abi, mapa. Kamusta na di na tayong laging nakikita? Miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauna. Di ba pwedeng ikaw muna? Akin ang pangamba. Dahil ikaw ang aking mata, sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna. Ako nang bahala, bis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la. Papa, naaalala mo ba, abay? Nung ako'y bata pa, di ba? Aking puso yung hinanakit.
Mapa. Salamat gid Chloe Redondo. May gini si Mike kay ang mga tahom gid yung ginapakanta niya bla. Aral lang dahil si Chloe Redondo na sa kwanda tupad. Sige. Nami masang kwano do way mo ko kabatsag tuyo subong ba. Sa Chloe Redondo sa ambahanon nga Mapa. Amo ni nga program nga positive gid nga may ma-discover nga mga group or individual one day. Siling ni Helena Mandog Taylor. Tilo nakalutok na daliwat ang nabatok to di ano na to. Ala Bumbudan. Pedro Liboon Jr. Puras. Ala ari pa di sa ulihi pagido. Layo pa gid ang ala ni Freddy Aguilar to. Sige. Bumbudan may gabi, tamyaw man si Nanay Esther, pamatigid sa imo Bumbudan. Salamat from Idna Balseda. Isunod naton may kang Perhaps Love. No? I-plaster na ang sunod nga magkakanta sa Perhaps Love. Good evening Bumbudan, liog tamyaw kay Tatay Cardo Barsinal, Jeffrey Carpintero, Baby Matt Paul kag Paribuyet nga nagahigop linagpang sa irigasyon Gimoy San Enrique Liog ko request kami Boulevard ng Pag-ibig Hintulia Barsinal. Sige. Ang sunod nga igapabati lantaw na kamo rina. Ang ambanon nga may tiulo Perhaps Love. Perhaps love is like a resting place, a shelter from the storm. It exists to give you comfort. It is there to keep you warm. And in those times of trouble, when you are most alone, the memory of love will bring you home. Perhaps love is like a window, perhaps an open door. It invites you to come closer. Even if you lose yourself and don't know what to do, the memory of love will see you through. Oh, love to some is like a cloud, to some as strong as steel, to some a way of living, to some a way to feel. And some say love is holding on, and some say letting go. Some say love is everything, and some say they don't know. Perhaps love is like an ocean, full of conflict, full of change, like a fire when it's cold outside, thunder when it rains. And if I should live forever, and all my dreams come true, my memories of love will be of you. Some say love is holding on, and some say letting go. Some say love is everything, some say they don't know. Perhaps love is like a mountain, full of conflict, full of change, like a fire when it's cold outside, or thunder when it rains. And if I should live forever, and all my dreams come true, my memory of love will be of you. Salamat gid ba may imported ka pang manugkanta Bumbu Mike. Salamat Rosa, no? Inyo na batian mga kabiyanan ang rendition ni Rosa Lavin, no? Sa ambanon nga Perhaps Love nga gincompose ini kag ginpasikat ni John Denver. No, kag subong kadamo lang sa mga version sa pagkakanta sini kag isa na diri amo ang rendition ni Rosa Lavin, no? Pag-ulan niyo na batian Rosa Lavin
sa ambanon, perhaps love. 40 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 8. So may mga importante pa kita no, nga mga obligasyon, daligid lang. Balikan ko na ang aton nga mga talamyawon. Tanawon tabi kon may makanta na sang maskinada. No? Daw Spanish siguro ni. Good evening Dan lang. Good evening Dan. Daw gin ugyunan ang chimpo ta subong ang aton mga amigo sa barangay Dumana naga-monitor kag pamatigid subong sa Bombarana kag ibang pasla di Rogelio Jawo Gilim kag Gilbert Linda kag sa ila mga kabyanan ng ila song request mo ang Matud nila uloy ni Panggi ang na-play ko na loy no ang Matud nila sige ari na ang sige mabalikan naton ang maskinada pagkaligid lamang sa iya pila ka importante nga mapanumdum. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Pabalik mga kabina sa ato ng pagpangalagad sa platungtunan bumbuharana kang iban pa. Daw malang-alang na gita sa oras. Last song na lang ni Gurong Maskinada, Bumbu Mike. Ang Maskinada mo lang, upa, upa, upa. Doon pa matian ko doon, upa, upa, upa mo. Sige, Abing. Can I
dughan. Amoy ito ang upa. Mas kinada. Wala na kita mga kabinas na nagkakiyong oras sa aton na pagpangalagad. Di sa platuntunan, bumbuharana kag iban pa. Sa aton Christmas countdown. Giving gifts for everyone. 71 days na lang kag Christmas na. Christmas we share. Sa liwat, mga kabiyanan, 71 days na lang kag Christmas na. Abdan na magkitabuha sa platuntunan, bumbuhan ay isod po sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa number 1 na most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
patawara ang among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Nabinagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy.
Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santisima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya,
Amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw.
Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidyattong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maan. Para igalampo namon,
Ilingig mo sa amon ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the
truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are